Wara takon kinbunag nga manggaranon. Nahisa ko sa mga bata sa amon. Pagustusan na bisan ano pangayon, kasupo kay bigado tamon mo. Pero si tatay perteta nakapisan, kang paglaom wara ta na maduraan. Isa kadlaw tanan naglisensya, susunod bulan mapaabroad tanan. Tatay ko maghandam kaw, tatay ko palangga kaw, tatay ko paglaom kaw, kang aton pambilya. Kapikaduhon tapuson ron, tatay ko paalam ron sa imo nga pagbalik pamilya ta. Masulhay na. Siyam ka bulan ng anak kontrata, siyam ka bulan ta nang madura, pero mapaskuan na tay diin karon. Pabatsyag man abi sa amon. O Diyos ko, si tatay lang irigalo, presensya niya lang masadya na ako. Antes kang Paskwa, si tatay ginpauli mo, apang sulod ron kang kahoy nga rektangulo. Tatay ko sa diin karon, hay manug Paskwa na nagaginbayaan mo ang imo pamilya. Kay bisan bigado lang kita, basta kompleto kita. Kung mahagapot ang Paskwa, pero kang Diyos ginbawi ikaw ang Paskwa masubok. Ang tatay kami nawadaan, apang may rason ang tanan, may plano ang kahitaasan. Espiritu kang Paskwa magapabilin sa amon, bisan si tatay wala ron, may Pasko man sa gihapon. Oh, tatay ko sa diin karon, hay manong Paskwa na nagaginbayaan mo ang imo pamilya. Kay bisan bigado lang kita, basta kompleto kita. Kung magabot ang Paskwa, pero kang Diyos ginbawi ka.
Paskwa, pero kang Diyos ginbawi ka. Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitigil, ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng warangit pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace.
justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw sang Miyerkules sa ikatatlo nga simana sang Adbiento. Sang may kalipay kag kalangkag padayon kita nga nagaandam sa aton mga kaugalingon para sa pag-abot sa aton pinalangga nga manluluwas nga si Jesus. Ang Ginoo magakari kag magaabot sa indi madugay. Magapasanag siya sang tinago nga mga butang sa kadudulman kag magapahayag siya sa tanan nga mga kapungsuran. Mga muyo kita. O Dios nga makagagahom sang tanan, kabay pa nga ang palaabuton nga piyesta sang pagkatawo sang imo anak, magpabakod sa amon sining kabuhi, kag magpadangat sa amon sang padya nga wala sing katapusan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 7, versikulo 18, tubtub 23. Gintawag niya ang duha sang iya mga gintutunan, kag ginpakadto sa Ginoo, sa pagpamangkot sa iya, kung siya bala ang ginsiling ni Juan,
nga magaabot ukon magapaabot pa sila sing isa. Sa pagkadto nila kay Jesus nagsiling sila, ginapadala kami ni Juan sa pagpamangkot sa imo. Ikaw bala ang ginsiling niya nga magaabot ukon magapaabot pa kami sing isa. Sa sadto gid nga tion ginpang-ayo ni Jesus ang madamo nga mga tawo nga may masakit, balatian, kag malaot nga mga espiritu, kag ginayo man niya ang madamo nga mga bulag. Nagsabat siya sa mga ginpadala ni Juan, balik kamo kag sugiri si Juan sang inyo nakita kang nabatian. Ang mga bulag makakita na, ang mga piang makalakat na, ang mga aroon matinlo na, ang mga bungol makabati na, ang mga patay ginbanhaw, nagamayong balita ginwali sa mga imol. Bulahan ang wala nagapang duwa-duwa, nahanungod sa akon. Check. Mga utod para sa aton giya sa pagpamalandong, updan kita ni Brother Kyle Biliesa, active nga youth catechist sa parokya sang Our Lady of Candles, Bacolod City. Malipayon nga adlaw, kag welcome sa aton programa, Kyle. Maayong adlaw, Sister Ameline, kag sa aton mga tagpalamati. Abyan, nakaagi ka na bala sang kadulom sa imo kabuhi, kag nabudayan ikaw sa pagpangita sang kasanag? Nagahuna-huna ka bala nga imo talikdan ng Dios, kay tungod nga nawad-an ka sang paglaom. Mga kauturan, subong Miyerkules ay katatlo nga semana sang Adbyento. Ang aton subong nga ebanghelyo naghatag sang paglaom sa mga mensahero ni San Juan. Sang ginsabat ni Jesus ang ilang nga pamangkot, ginhabalan sila nga sugiran si San Juan Bautista nga ang mga bulag nakakita, ang mga piang nakalakat, ang mga may delikado nga balatian sa panit, nag-ayo kag nakabig na nga matinlo. Ang mga bungol na kabati, ang mga matay na banhaw, kag ang maayong balita ginwali sa mga imol. Bulahan ang mga tawo nga wala nagadoduwa sa Ginoo. Ini nga mga pulong sang Dios nagapamatuod nga siya ang Dios kag wala nasing iban pa. Sa aton kabuhi sa siningtiun sang pandemya, gakalimtan naton nga ang Dios amo ang labaw sa tanan, nga siya ang nagtuga sang kapawa kag kadulom, sang kaayuhan kag nagatugot man sa sang mga katalagman. Ang Dios amo ang nagplano sang nanligad, subong kag sa matabo sa dason nga mga inadlaw. Si Propeta Isaías nagsiling, pagilang gid sa Ginoo, makaangkon ang tawo sang kusog kag kadalagan nga may pagkamatarong. O gani mga kauturan magsalig kita sa Ginoo nga may milagro nga ginahimo sa adlaw-adlaw nga kinabuhi, kay paagi lang gid sa iya maangkon naton ang sa sining tinion sang pagtilaw ang kusog kag kadalagan nga may pagkamatarong. Ang Dios among tagtuga sang tanan nga mga butang. Siya ang naghimo sa tanan nga maayo kang nagatugot man sang katalagman. Gani mga kauturan, hindi kita mawad-an sang paglaom sa aton pang-adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Kung nagaagi kita sa pagtilaw, may ara ang Dios sang rason nga nagaagi kita sang amuman nga mga banas. God sent us challenges for us to purify our intentions and align our will to His will. Gani para mangin maayo ang aton nga pagpangabuhi, hindi kita magdula sang paglaom, kay ang iya grasya nagapadayon lang gid sa gihapon. Padayon naton nga huptan ang aton kalipay, ang espiritu sang atong gisaulog sa Gaudete Sunday. Ang aton salmo nagsiling, mag-amba kag magsinggit kamo sa kalipay, kay dako sa tunga ninyo ang balaan sang Israel. Oo, magkalipay kita, kay ang Ginoo amo ang rason sing sini nga kalipay. Amen. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon.
Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Pinares Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ini nga programa, inadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta Radio, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. May nga
Pilipinas, mayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa aton nga panatuntunan, digid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong sa aton nga mga kabombo, Miyerkules kita sa karon nga adlaw banwa, petsa 15 na kita sa bulan sang Disyembre 2021. Kag it's 10 days to go na lang mga kabyanan, no? 10 dias na lang kag magaselebrar na kita sa adlaw sang Pasko! So, kamusta mo dira sa aton iya nga mga suki, sa aton iya nga mga tagpalamati sa subong iya naman nga aga, no? Diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition, kamusta ang pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita, no? Aton iya naman nga tutukan subong iya nga aga, diri gid lamang sa sining Miyerkules naman nga edition sa aton iya nga palatuntunan, no? Grabe, kadasig lang sa mga inadlaw naton. 10 days to go na lang, kid, no? 10 days to go kag magaselebrar na kita iya sa adlaw sang Pasko. It's December 15 sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sige, so anong mga regapanguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan diri sa aton iya nga panatuntunan sa subong iya nga aga diri gid lamang sa Bombo Report sa first edition sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita nga aton iya nga diskusyonan, no? Una kita sa mga balita lokal, hibaloon nato, no? Si Bagyo Odette nakasulod na sa aton sa Philippine Area of Responsibility. Magachikyar gid kita karon sa pag-asa para sa aton nga pinakaulihing lakat sa panahon para may giya kita sa aton nga mga kauturan kahapon ang siyudad sa Bacolod, no? Ang CDR-RMO mayara sang ginpatigayon nga meeting agod nga preparahan man ining pagsulod iya ni Bagyo Odette. Kag subong man, no, sa aton nga mga kabombo mayara sang hepatitis C outbreak diriya sa aton sa siyudad sa Bacolod, no, harin sa Bacolod Queen of Mercy, no, hospital. So hibaloon naton, no, ang pinaka-cases kay imagine 76 ka mga dialysis patient ang nagkala-infect, no, sang hepatitis C kag subong man sa aton nga mga kauturan kag sa aton man iya nga mga kabombo, no, ang Bacolod kag Negros handa naman sa bayanihan bakunahan nga suguran sa pagpatigayon subong naman iya nga adlaw December 15 until December 17 kag subong man sa dugang pa nga mga balita pong sudnon si President Rodrigo Duterte nag-withdraw naman sang iya sa certificate of candidacy sa pagka-senador, no, sa pagpapili sang pagka-senador diriya sa aton sa may pungsod Pilipinas. Prior sila, nasa kahapon man nga adlaw, hours before sang withdrawal sa aton nga presidente, nag-withdraw man sang iya nga certificate of candidacy ang iya nga long-time aide, ang senador sang pungsod Pilipinas, pero ara ni siya permis tupad ni President Duterte, Senator Bongo. Nag-withdraw man sang iya sini nga certificate of candidacy, no, sa aton nga mga kabombo, no. Perte, no. So nila ay way pagli na tapos, no. May another pagid, no. Pahina pagid, no, nga ma-withdraw ni sila nga duha officially hasta si President Duterte sa iya nga certificate of candidacy. Sige, no? So, sa aton nga mga kabombo, ini ang aton iya nga diskusyonan diri sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition sa aton iya nga mga kauturan. No? Subong iya nga aga, kamustahon naton ang aton iyang sitwasyon diriya sa aton sa may palibot sa siyudad sa Bacolod, no, sa mga kabombo naton. So butang balon, no, sa aton iyang mga kauturan sa inyo sining tagsa iya ka mga
panimalay dira kung nakabugtaw na, no? Dapat aga pa rin magmalata, aga pa magbulugtaw, so bugtaw na, bango na, ha? Nagdangat kita sa oras, 35 minutos na nakaligad sa oras nga 4 sa aga. So, subong nga daan, although nga tido ay pamansang patunda sa aton ining si Bagyo Odette, no? Pero, no, ang sa aton nga mga kabombo, dapat ready kita. Especially, no, ang gin-announce, ginahambal bara sang CDRRMO, like diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, may mga lugar kita yang yapon sa danger zone, higad suba, higad baybay, sa dalom taytay. May mga nag-ilistar pa kita ng mga kauturan, no? So we have to be very careful lang gid, no? Extra careful lang gid. Kag aligmat, no? Mas manami may radyo ka mo dira, no? May radyo gid ka mga hulid kay subong di ta paktan. Dugay-dugay may mga power interruptions kita. So kung may radyo kaya, no? So anytime basta baklan mo battery, just pareho siya ako nga left. So on my left, no? Ining radyo nga mapag-on nga radyo sang bombo radyo. Ti subong ya, abi ko nga monitor ka mo sa Facebook kay nahatagan ka mo dira sang radyo, pero nakahatag sa inyo sang radyo, isa lang niya kay stasyon bala AM station. So hindi ka mo kapamati sa bombo. So abi dalaan diri sa bombo radyo kay islanta na sang radyo nga pwede mo ya maliso kag may 3,000 pesos ka pa. Mera pa da, no? Dal address bombo, no? Pero sa mga kauturan naton nga nag-enjoy na, nga nakapabaylo sila sang radyo dris bombo, kay iniya maliso-liso nga radyo, may flashlight, may LED light, masaligan mo gidya pag-on. Pwede battery, no? Kung wala kuryente, no? So, and then, syempre, may pamaskwa pa sa imong bombo. No? May mga pulo pa man kita kaadlaw sa pamaskwa sini, may 3,000 pesos ka pa. So, daladri mo radyo kay bayluhan ta. No, ang promo ya sang bombo radyo, wala niya ga untat sa aton nga mga kabombo, sa aton niya nga mga kauturan. Why niya untat ang aton iya nga promo diri sa bombo radyo, no? So, subong ang aton iya nga 1-2 panalo promo until man sa December 25, until man sa adlaw sang Pasko, kay on December 25, mayara gid sa ika-74 na ni nga mangin katapos ang Millionaires Club sa Bombo Radio Philippines. Ika-74th nga Bombo Milyonaryo kay mismo sa adlaw sang Pasko may magadaog sang 1 million pesos cash para sa aton nga grand prize, sa aton nga promo, ang 1-2 panalo promo. Okay? Kay man, 6 million pesos in total prizes ang ginapanagtag nato nationwide, na? So, and aside from Bombo Millionaire, kag mangin Bombo Milyonaryo naton, mayra pagita sang 4 ka mga winners para sa grand draw naton, ha? This coming December 25, may 4 pagita ka mga winners ang tag 50 mil pesos per regional winner para sa aton nga grand draw, Luzon, National Capital Region, Visayas, kag Mindanao. So, ang aton nga guaranteed prizes sa 24 ka mga areas. Ang aton nga first prize is 15,000 pesos. Ang aton nga second prize, 10,000 pesos. Kag ang aton nga third prize is 5,000 pesos. Sa kada estasyon sa Bombo Radio kag Star FM, 3 ka mga daily winners, 15 ka mga winners kada semana nga may 1,150 pesos in total prizes, no? Each, no? 500 pesos nga cash, kag 650 pesos nga gift pack. Lunes to Biyernes. So, ang promo naton magadugay ni sa sulod sang 7 ka semana. Araw-araw may cash siyahan sa 1-2 Panalo Part 20 sa Bombo Radio Philippines. Okay? So, sa mga kabombo naton, again, kung wala pa kamo kapasako, pingagaw na para sa aton nga grand draw para sa December 25, no? Sa inyo dira nga puti nga sobre, isulat ang masunod nga impormasyon, okay? Name, address, signature, contact number, proof of purchase, week number, sibutang nyo dira week number 7, title sang promo, kag ang pangalan sang Bombo Radio o kung Star FM station sa inyong lugar. So silihan nyo ha, siraduhan nyo sa mayong inyong envelopes, agod nga hindi madula o kung mahulog ang mga proofs of purchase nga yara sa sulod sini. So daw may chance ka mo nga magadaog sang mga dalagko nga mga papremyo Lunes, Tub-Tub, Biyernes.
So, ihulog ang inyo sa mga entries sa mga drop boxes sa Bombo Radio kag Star FM stations nga malapit sa inyo sa nga lugar. Bantayan kag pamatian sa mga programa sa Bombo Radio kag Star FM stations ang paglawag sa mga special designated drop boxes nga malapit sa inyong hapuluyan. Okay? So, halin Lunes, no, sa aton nga mga kabombo rather, until kitaya sa December 25 sa aton nga grand draw. Sa mga kauturan naton ti makabakal ka mo padayon lang dira sa pagbakal, pagkamit sa mga proofs of purchase, no, sa aton yung mga promo sponsors. Syempre, inigiri madula sa aton nga kusina, no, ang Silver Swan, sukang puti, sarap asim. Silver Swan, wow sarap, all-in-one seasoning, siguradong wow. Kag isa ka sa aton yung mga kabombo, isa lang ginaka-empty stand-up pouch o kon paper label, o kon label rather, sang Silver Swan vinegar plus 1 empty sachet sang Silver Swan. Wow sarap, 8 grams o 4 grams. Equivalent na sa isa ka-entry. Yara man ang Orocan. Siyempre, basta Orocan niya, muna ginambal, maayos ang buhay mo. No? Sa atin niya, proof of purchase, isa ka sticker kon coupon nga may nakapagkit sang tanan ng Bombo Radio promo titles. Isa na ka-entry. No? Kag subong man, inang subong, no? Siyempre, kinanglan natin hygiene, gidibla, tinlo, hamot. No? So, anong gamito naton? Rexona. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Sa isa ka proof of purchase, isa ka empty sachet sang Rexona Deo Lotion, sa bisan ano lang variant, or pwede man, isa ka empty regular sang Rexona o kon junior roll-on sa bisan ano lang variant. No? So, kabahin lang ni sa mga kabombo natin sa mga proof of purchase, no, nga tipunon mo kag ipakibahin diri kay hamalta na lapit na aton nga grand draw, 10 days more to go. So 6 million pesos in total prizes nationwide. Araw-araw, balde-baldeng pa premyo na, may cash, siyahan pa. So good luck gid sa aton iya nga mga loyal nga mga entry senders. Good luck sa aton iya nga mga participants. Okay? Sige, no? So, sa mga kabombo naton, no? Sa ato diya nga mga kauturan, amoning, ano naton, that is why nga, amoning, chance ta, no? Subong, yara kita sa pandemya, pamacheck to kapuraot, bala, no? Sang ato niya nga tiyempo, sang ato niya nga panahon, so base mo, no? Ikaw ya, sa adlaw sang Pasko mismo, no? Puwerte, no? Sa adlaw mismo sang Pasko, base ikaw gidya, no? Ang mangin bombo milyonaryo. Okay, sige. No? So sa ato niya nga mga kauturan, kag sa ato niya nga mga kabombo, subong yang aga. Kamusta ho nato ng ato niya nga palibot sa syudad sa Bacolod? Mabagyuhon nga tiyempo, mabagyuhon nga panahon. Sir Rex Barabangco, kamusta dira sir sa Kwan, sa Spain? No, kamusta ka mo dira sa Spain sa aton yung mga kauturan? Kabalo ka sa mga kauturan naton bla mga OFWs, no? Sa din man kamo yung nga bahin sang kalibutan. Damo yung mga OFW. So that's why kita nyo from time to time nag-check kita sa aton iya nga mga bombo correspondents, sa aton yung mga kauturan OFWs na nga naga-tener na or naga-ista na sining mga lugar bala, no? Damo kita nga mga utod ng mga overseas Filipino workers. Sa din man nga bahin sang kalibutan, mayara gidya Pinoy, no? No? So good morning dira sa inyo, no? So mayo lang nga pagpamati, no? Mayo lang nga pag upod sa aton diri sa Bombo radyo, no? So sa Rex kay di check sang imo sining inbox, no? Okay, sige, kamusta darang COVID? Mga utod naton sa di man kamo nga bahin sang kalibutan, naga-monitor kamo sa aton sa Facebook or sa YouTube. O nagadamo rin ka subscriber sa YouTube. So, padayon lang mga kabombo. Please like, subscribe,
and share no sa aton iyang YouTube no sa YouTube account naton kay pwede gid kamo dira maka-monitor no, comment kamo dira, pwede kamo ka-monitor sa aton sa YouTube account naton sa Bombo Radyo Bacolod. Okay? Sige no. Sa aton iyang mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo no, sumong yang aga para hindi makamo hidlawon no. Sa aton sa palibot sa siyudad sa Bacolod dira Sir Tide sa Tide Irrigation dira sa ni gani New Zealand no. So sa din man kamo yang bahin hambal ko na sang kalibutan kabalo ka mga utod taniho ngara sa luwas sang pungsod no, lipay na sila makita na yung Bacolod amo na namin subong makitaan pag nila mo kung mag-monitor sila sa YouTube or sa Facebook naton no. So subong ya puno na diri sang Christmas lights ang Bacolod kay ang Negros kay amo man ning ginapangatubang nato ng pandemya nga ini. Pero sa aton nga mga kabombo at least no kita mo ang kaso hindi shadow ni gani pagtawag ang aton yang sitwasyon diri sa aton subong ni masyadong COVID-19 no. Hindi masyado ya ang sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo hindi masyado ya ang kaso tana. In fairness, Bacolod subong as of this time ang mga nabakunahan ta mga 410,000 sus lapit na lang gid kita bombo Kim no sa herd immunity ang naka-booster shot gani sa aton yung mga 300 na mo no. So subong nga adlaw may bayinihan bakunahan sa 410 individuals nga mga nabakunahan dira na sa aton. Mga fully vaccinated. So meaning 424 no. Jutay na lang gid. So pagbayanihan bakunahan ni subong tubtob sa Friday ni impas giding herd immunity and we're happy no. Syempre malipayon kita no nga ni gani nga amuning aton iya nga sitwasyon no. Sir Rex Barabangco, please check sa imo sa inbox no kay mga musta kami dira sa Spain sir kamusta kamo dira no sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo no sa kag sa din makamo nga bahin sang kalibutan sa mga utod ta bala nga mga OFW no hambal ni Sir Rex so manya back to normal na dere. Diyan lang sa Pilipinas problema, hindi kami makauwi. May limit lang ang pagsulod sa Pilipinas. Okay, no? Because sa sining Omicron naman nimo, no? So, kindly check, Abi, sa imo sining inbox. O basi sa outbox mo, Sir Rex, na may mensahe ako dira, no? So, parang basi maano mo man kami, mapakitaan mo man kami sa Spain, no? Kamusta dira subong? Anong inyong sitwasyon ng mga tao yan nagalagaw na gid dyan, no? So at least kita sa din man yang kabahin sa kalibutan may access kita kay mga utod daton yung mga Filipino. So very active man nga magdulong sa aton sang pinakaulhing nga sitwasyon, no? Anyway, sa aton nga mga kautulan sa mula na sa OFWs naton or sa mga kautulan naton nga dira nagirigay sa sarwasang pungsod, di halong lang gid no. Kita diri sa kalibutan ining ni gid worldwide na gid niya naton yang problema no, di bla ang ining COVID. Pero sige lang, matapos gid ni kay ti lapit na lang naton tanan malabot ining ginatawag nga herd immunity. 49 minutos na nakaligid sa oras nga alas 4 sa aga. This time, kamusta ang aton nga palibot sa siyudad sa Bacolod? Ano na mabatsyagan ta subong kayara na sa diriya sa aton sa Pilipinas si Bagyo Odette baw pangamuyuan tagid todo man no nga hindi man dako ang halit ni Bagyo Odette. Kay may bayanihan bakunan actually yung mga area sige cancel na gani bangod lang gid sa kay Bagyo Odette. No? So, kamusta ang aton nga palibot sa siyudad sa Bacolod? Chikero naton, una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo, Liani, Zil, Minardo. Bombo Zil, maayong aga.
Bomboan, maayong aga, especially sa aton nga mga taga-Palamati. Live kita diri subong, Bomboan, sa may Luzuriaga Street, sa may downtown area, ini Bomboan, no? So, nagligad Bomboan, ini ang akon mga sa likuran diri, no? Ginakayo na di siya sa nga nagligad nga pagbisita diri namon ni Bombo Dennis. So, sa subong nga Bomboan, no, na kayo na ini akon humana ang dalan diri, no? So, wala na pilahan ka si Mana, gid, sa nga pagbisita diri namon na Bomboan. So, sa subong, sa pag-checkyan naton diri sa dalanon sa syudad sa nga Bacolod, sa Bomboan katawhay lang gid galing awala ni subong ang tempo is medyo mabugnaw gid katama diri sa Bomboan ang uyop sang hangin, no, kung ikumpara nato no pariho sa nga kagapon bala sang kaagahon na Bomboan na makatupa sa imo nga panit na manindog imo nga balahibo sini. So subong ang kalangitan is medyo magalumon agid ang Bomboan, no? So itom subong ang aton nga kalangitan kung ikumpara naton kagapon nga may makita pa kita nga bituon subong wala na gid Bomboan. So sa diri nga area no madamon ang mga kauturan naton nga mga tricycle driver ang nagabiyahe sini kag damo naman ang makit-an naton nga naga-walking kag naga-jogging Bomboan. No, mga pipila naman di ka mga jeepney drivers ang may mga sakay na nga pasahero kag may mga private vehicles naman nga nagadilabay-labay diri sa may downtown area Bomboan. So ang sitwasyon diri subong no matawhay pero madamo ta kita makita diri nga mga pumuluyo o kon mga kauturan naton diri sa may syudad sang Bacolod Bomboan. So mga abri naman ang pipila sinika establishments no mga convenience store diri ayon nga area sa may downtown na Bomboan pero kalabanan is sirado pag kay mga alas 8 pa man sini sila gapangabre na ang makita din naton nga madamo gid subong is ining mga kauturan naton nga tricycle driver kahit kung mag-adlaw-adlaw na Bomboan no, hindi naman ni sila allowed gid nga diri magbiyahe. So kung kaagahon medyo madamo-damo na diri sila Bomboan. So dira sa may kilid sa nagligad sa nga Bacolod City Hall sini Bomboan ang dalan dira no is medyo malapad na Bomboan no, matawhay na amo na ganing ginahambal namo nagliligad Bomboan nga kanami na diri sang flow sang traffic kung hindi ini pag-parkingan dira sang mga salakyan balang no nga naga may mga transaksyon kung adlaw Bomboan kay ang ini nga downtown nga area nadawala gid sang specific nga parkingan. So ang ginahimo nga parkingan sini ang mga higad sang dalan which is kung kakisa amo ni ang gakos sang traffic Bomboan. Amo gani man no subong pangaya nga daan nga basta gani Christmas ba kung magulo adlaw tulo traffic nga to. Damo gid ang nagapamalaklon no Bombozil amo gid na. So that's why nga sa mga dalanon nato as much as possible nga dasig ang pagkayo dapat dasig gid. Yes, amo gid Bomboan no. So ginapasalamatan tagi diri ang nagakayo man diri ako nag-obra sa dalan kay medyo madasig-dasig inidiya ang ila di nga pag-obra Bomboan which is wala na nalabutan sini sang holiday season no, especially sa 25 o 31 pa kay medyo hectic na ako na busy na di ang dalanon na Bomboan kay ang mga nagaruta no kay one way lang man diri ang ginagyan ako nang ruta sini balasang Alihis home site nga diri naga-inagi nga mga jeep kung kakisa Bomboan may kabudlayan sini sa pag pasaka o kung sa pagpanaog sini sang pasahero kung may nagaparking diri sa may higad no sa both sides sini sa nga dalan kay kung may nagaparking na hindi na makapahigad sini ang jeep so sa tunga na lang sila nagapapanaog sang pasahero which is kadelikado gid Bomboan kung may nagasunod man nga salakyan sa isa ka di pasahe nga jeep Bomboan. Amo gani man no subong kaluyan man tayo duway pakapulo pa batsyag si Bagyo Odette. Amo gid Bomboan so wala pa man nagapanalit higid no pero ang amo na Bomboan ang hangin subong is makusog gid kag kung magatupa si imong panit no kabugnaw katama Bomboan so kung sa kagapon niya do naka sound gito ang hangin na Bomboan no kung mabatian na mo nga akong ari ka diri ako na ma-experiencehan sa may sagwa gid no nga walking bi ka ako naga-jogging so kabugnaw gid sang hangin sa subong nga Bomboan so kabay pa nga hindi gid man atudo ini kung magtupa diri sa aton sa Visayas ini ang bagyong Odette Bomboan. So siguro makabatsyag kita sa nga hinay nga pag-ulan Bomboan. So kabay pa hindi lang gid siling balang
madamo pa ang masangtan diri Bambuan kag ginapahanugyan gid sa ato no nga dapat mangin alerto gid no, mangin preparado labi na gid arang sa mga coastal area bala Bambuan, mga malapit sa suba o kon sa mga sapa ano kay kung kakisabis kan sapa lang ni nagatuga gid nisang pagbaha kung medyo matudo-tudo ang ulan sini Bambuan. Amugid. So that's why nga alerto gid kag aligmat gid sa aton nga mga kauturan no sining pag nakasulod na si Bagyo Odette diriya sa aton sa may Philippine Area of Responsibility. Amo lang magid siyang ginapanumdum naton sa subong yang adlaw Bombozil. Yes, correct Bambuan. Kag ang aton nga mga kauturan nga yara sa rescue team Bambuan no sa nalain-lain nga ahensya is naka-ready naman ni o na preparado na sila in kaso Bambuan nga magtupa na gid ini ang bagyo no kag sa parte naman ni o na sa Philippine Coast Guard gani kagapon sa pahayag ni Captain Ludovico Librilla Bambuan nga naka-red alert status pero alerto na gid sila kaga preparado naman na Bambuan no nagaka-coordinate naman sini ang mga substation sa kada CDRRMO Bambuan no in kaso nga magatupa gid inang bagyo diri sa may parte sa nga Visayas Bambuan pero sa parte sini sa nga biyahe wala pa man sang memorandum nga may cancellation sang biyahe sang fast craft kag Aruro Bambuan kay ginapahanugyanan man ini ang mga nagabiyahe bala Bambuan o kung nagapangisda nga mga bangka nga mga magagmay nga kung pwede ipaiway lang gid Bambuan in kaso nga magsulod na gid ang bagyo kay medyo mabalod ini ang tubig Bambuan so para man sa safety sang kada pumuluyo o kon sa mga mangingisda Bambuan. Subong niya Bombozil, klaro na wala pa cancellation sang sang biyahe. Yes, so wala pa may nabaton sininong guidelines o kon memorandum ini ang sa Philippine Coast Guard nga may cancellation sang biyahe. So subong padayon pa ang biyahe Bambuan sang Roro kag fast craft Iloilo to Bacolod kag vice versa. Yes ma'am, So amo gani man no. So importante no sa mga kauturan naton aligmat lang kita kay syempre may cancellation lang na iya sang biyahe kun na gani pagtawag kumayara na kita storm signal, di ba? Yes, correct ko Bambuan. So sa subong wala pa man padayon pa ang biyahe sini so kung may nagahingagang nga magapauli pa Bambuan no samtang wala pa ni sang memo nga iuntaton ang biyahe so pwede gid sila ka amat-amat na Bambuan no kon maka preparar na in kaso man ni Bambuan nga mag-cancel na ini ang biyahe. So klaro naman sa mga kauturan ta pero subong yang agayat way pa man kita may batsagan nga ulan no way pa man ga ulan. Yes, sa Bambuan, no? Rain or shine na Bambuan, diri sa may downtown area, gani. Madamo na gid ang makita naton nga nagapakadto pa kare so kabisi na subong sang dalan no ikumpara naton sang nagliligad nga wala pa kita na paidalom sini sa alert level 2 bala Bambuan no sang nagabisita kami dio ka naga-check area Bambuan so hindi amo ni kadamo pa ang tao no kung amo ni oras sa subong nga Bambuan so madamo sang naga panindahan nga mga kauturan nato naganilabay-labay nga nang motorsiklo so siguro padulong na ni sa ila man nga mga ulubrahan Bambuan. Amo gani no mga kauturan ta especially subong nga nga December mal ko na gani kay na manotice ta gid na no gakadto sa malls kag tanan so damo na gid. Yes, correct kita Bambuan ilabi na gid kong mga gapangadlaw na Bambuan kag kung may brown out pag iniwala nga gusto nila magpabugna-bugnaw so kadamo na gid sa may mga malls no sa mga kauturan naton nga naganilagaw kag may mga kabataan na kagapon gani paglabay namon sa may lagun damo na Bambuan sa mga tag 2 years old nga mga kabataan pataas na nga edad no nagahampang dira kay may playground na dira sa may lagun Bambuan so naga-enjoy man ini ang mga kabataan so hopefully wala lang Bambuan no sang o kun hindi na magtaas sini ang kaso pero sa dira sa may lagun kagapon na Bambuan no so ga social distancing man ini sila kay kung makita naton laka-laka man ini ang mga tao dira kag ang mga kabataan mas mismo mga nagahinampang Bambuan. Oo, amo man, no? Because nga may mga lights na abi, Christmas lights na. So, ang tendency, ilagaw ang mga kabataan. Yes,
Kaga diri sa may parte balasang Lacson o Bambuan ang mga street lights ini is may nakakabit ng mga star Bambuan nga ginapalibutan man isa nga lights kay daw may ribbon siya nga palaba Bambuan halin gid mismo sa may dalan sa Lacson hasta diri sa may downtown area Bambuan kag may ara nga upod sini no sa nga hambalan naton nga lights is may angel man na Bambuan ang may pakpak sini kay naka-address siya bala Bambuan ang masamin na naton nga makita. So amon ang nakasabit sa mga kada street lights sa Bambuan. Amo gani. So malingaw na gid ya subong ya. Do ina balang at least no subong nga December ya. Ma-notice mo gid nga makauturan tahidlaw gid sa Cebu. Subong lang nga sitwasyon. Although hindi way pa man gid balik sa normal. Pero kay ti last December ya mo gasa gid ang kaso sa COVID at least subong ya. Lapit na lang gid ma-herd immunity kasi that is why pwede naman kagwa medyo halog-halog ng restrictions that is why makauturan ta tiga ginawa man. Yes, correct gid Bambuan no. So biskan ano pa ni kahalog subong kag lagaw man bala nila Bambuan so dapat ibutang nang gid gyapon sa mind no nga ang ginapatuman Bambuan so dapat sundon lang gid sa gihapon so hindi kita magapakampante nga naganubo ang kaso ta sa COVID-19 kay ti sa subong Bambuan no gamay ta lang niya nga sala-sala ako natikang naton no may posibilidad nga magtaas naman liwat ang aton diri nga cases Bambuan kay ti magpa-check up nga daan kung kakisa gamay lang ni nga hilanat ubos sipon so madagdag na nga sa kaso sinisa nga COVID-19 na Bambuan o kung amo na ang simptoma sa nga ginatawag naton nga COVID-19 na Bambuan nga nagadugang no sa kaso naton subong diri sa may Burgos Pilipinas Bambuan pero kaluyan subong na nagdumudubo man gid ang cases diri sang COVID-19 sa Philippines Bambuan. Yes, that's right no. Subong mo ni ang bagyo Odette kinatan-aw naton diri ho ang probability of at least tropical storm winds no halin sa kay Odette. Ang Bacolod, kundi mayroon din low chance, high chance, no? Ginambal sang pag-asa. Ang Bacolod, high chance, sang, tropical storm winds from Odette. Diba loon tani karon no? Kung ano, check kita dugay-dugay bombosil sa pag-asa. Pero so, as of this time, why ga ulan, klaro na yang kalangitan, why man niya why man niya sanggalom. Yes, sa Bambuan, sa subong Bambuan medyo may galom no, gamay ang kalangitan naton. Nagsubong may nakita na ko nga bituon na Bambuan so may gamay nga tsansa no nga sa subong aga is hindi pa gid mag-ulan pero tan-awon naton na Bambuan no kay hindi taman mabalaan sini ang lakat gid sa nga panahon na Bambuan pero kay amo naton nga palatandaan basta subong may bituon pa so do hindi pa gid magtupa Bambuan. So amo na di Bambuan medyo magalom lang diri ang sa may north gid nga side na Bambuan kung tan-awon ko diri sa may south so medyo masanag-sanag pa pero ang diri sa aton gid sa may north so medyo magalum-galumo na Bambuan. Okay, sige. Anyway, Bombozil, no, sa iba no pa mga balita, balikan ko lang ikaw, pero at least, subong yung aga, way gaulan, pero sa mga kauturan tayo hindi ta magsalig, kung magwa, may kita sa panimalay, tati, siyempre, dapat may dalas lapayong. Yes, maganda Bambuan. So ang permit nga ginahabilin ini sa ila no nga magdalagid sang panaming nila Bambuan no amoy ni ang payong o kon raincoat mandira jacket kaga kalo in kaso nga magatalithi o kon mag-inulan na subong nga aga o kon susubong nga adlaw Bambuan. Okay, sige. Anyway, sige Bombozil, salamat gid. Yes, sa Bambuan para sa pagpangalagad sa Bumbo Reports First Edition, ini si Bombo ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Okay, sige. Salamat gid kay Bombo Liani Zil Minardo sa unang hugnat sa Balita Gindulong sa aton subong yang aga. Diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa First Edition. Sige, Bombo Kim, nag-okay na si Sir Rex, no? Brabangko. Kay man pa kadto siya sa work ya. Manami makitaan naton no ang sitwasyon naton. Pagbalik sa aton nga pagpangalagada kadto ta anay sa Spain no hibalawan naton ang sitwasyon naton dito especially no sa mga kauturan naton dito sa Spain anong ila sa nga sitwasyon no sa aton lang nga pagpanumbalik. Delang gida, standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash,
nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Eastham 6, Mansilingan. Kagdala ko subong nga akon nga radyo nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita
padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Basta Radio Bombo! Okay, sige. Balik kita sa aton iyang paratuntunan dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. This time, pa-Spain taanay, no? Kadto kita anay sa Southwestern Europe, no? Particular sa pungsod Spain. Subong iyang aga sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, we will be having our bombo correspondent direkta sa Spain, Sir Rex Brabanco. Sir Rex Brabanco. He is from Silay City, Negros Occidental. Taga Silay, taga syudad sang Silay si Sir Rex. Dito siya subong sa Spain, nagatrabaho, las 10 subong dito sa gabi. Mas marami manino, ma-share niya sa aton. Kamustang Spain subong? Especially no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo nga amo ini ang ni pagtawag sa aton iya nga sitwasyon subong dito. Ambal niya gani, ambal niya dito okay naman diriya sa amon bomboan ni pagtawag. Why naman niya sang problema? Gusto man namon tayo magpauli sa Pilipinas. No? Pero do medyo alang-alang gid subong. So, chikero naton sa subong iyang aga. Sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabukay. Kapakadto ni siya sa iyang ni pagtawag, trabaho, no? Bombo Kim. So, 10 p.m. pero nagatrabaho siya dito mismo mga kabiran sa Spain, no? Sige, no? Actually naga-monitor siya di sa aton sa Bombo. Mga listeners na naton sa Bombo Radio, no? Nga makitaan mo gid mga OFWs tabla nga mga kauturan, no? Para nga somehow mabulong man ang kapungaw, especially subong Disyembre, no? Sa aton December. So, para nga mabulong man ang kulokahidlaw diriya sa aton sa Pilipinas sa monitor na sa Bombo, mamati anong mga balita, no? Kay happy na ng mga OFWs naton nga makita, okay? Hamuning sitwasyon sa Bacolod, hamuning sitwasyon sa Negros, hamuning sitwasyon sa Pilipinas, no? Kag that's why gina-check tani sila unsa diin man nga daan nga bahin sang kalibutan. May mga kauturan kita nga mga OFWs, no? Mga overseas Filipino workers or iban gani naga-stay na dito, no? Nga mga utod naton iya nga mga OFW. Sige, gina-fix naton ang signal sa Rex, no? Ginapa-stable naton ang iya sininga signal kay kabalo ka hambal niya going nako sa trabaho bomboan, no? Pero he is willing to share gid, no, kung ano ang sitwasyon nila dito sa Spain o mga utod taho hambal ko na gani kina watching from nagatanaw ni sila subong sa aton gaupod sa Facebook or nagaupod sa aton sa YouTube, alin sa New Zealand, sa Riyadh, or sa diin pa mga bahin sang kaributan, no? Pwede gid kamo makapariser diriya sa aton para mahibaluan taman dira ang inyo sining sitwasyon, no? Dira iya sa luwas sang pungsod. Amo ning mga utod naton nga mga OFWs. Sila ning mga ginakabiglan naton yung mga modern day heroes. Grabe, no? Nagasakripisyo, makadto sa lawasang pungsod, dito magtrabaho, mabili ng pamilya diri sa Pilipinas, para lang may may bulo bastante ngay pakaon sa pamilya, may ara sa ipaskwela sa mga kabataan, di ba? Muni mga OFWs naton, and then sila man nagabuhi man, isa sa mga dako nga rason sa pagbuhi man sa ekonomiya naton sa Pilipinas, no? So that is why sila ning aton iya nga mga modern day heroes. So nagasaludar gid kita sa utod naton nga mga OFWs o mga overseas Filipino workers, no? Imaginable, syempre lain man gid kun yaray kaya sa upod mo pamilya mo sa Pilipinas, no? Kumparar makadto ka sa lawasang pungsod, pero ginanto sina ang tanan para sa ilang pamilya, no? Para nga may pakaon sa pamilya, no? Sa aton nga mga kauturan may ipa-eskwela hambal ko na sa mga kabataan, amo ning aton nga mga utod nga mga
OFWs, no? Germany. Gapariser man sa aton mga uto naton. Si Ma'am Christina Waikam kamusta drang Germany, no? This time. Subong, no? Medyo nagbuhi ang selebrasyon naton sa Desyembre, no? Dibla? Kumpararya sa mga tinikdan maski sa aton sa Pilipinas, manotice na naton kita mo. Why untat naman ang mga lights on ceremonies, no? Sa mga nagkalain-lain iya mga kabinan nga bahin man sa aton diri sa Bacolod, sa Negros, and mga kauturan tasos naga-enjoy man, debla? Naga-enjoy sa sining mga lights on ni kiti white and experience last Christmas, no? Subong ya, do medyo balik na kita, hindi pa man gid yan normal, amo na yung paramdumon naton kay may COVID pa, pero at least nag-okay na ya ang aton iyang sitwasyon, no? Amo na ang sitwasyon naton subong, no? So along lang gid kita sa gihapon, amo na pinaka-importante, kagang pinaka-importante sa tanan basi way pa may nakapa-vaccine, mapa-vaccine gid kita ya. That is amo na yung pinaka-importante nga bagay nga himuon naton subong, nga bakunado kita tanan, nga vaccinated kita tanan. Ang vaccine, amo ni blang ginabalta, amo ning first layer of protection naton, debla? No? Amo ning first layer of protection naton. So very very important gid ni ang pabakuna o kon ang pagpavaccine naton. Okay, sige. Now, 15 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 5 sa aga. So, sa mga kauturan naton. Dira ba may mga obligasyon pa kita aga pa, temprano pa, no? So, mas mayo gid nga aga pa kita iya malata, no? Aga pa kita iya nga magbulug tao, no? So, alas 5:15 na, ma-check do kadulom pa or katugnaw, no? Amo gini kung December ba do hindi kita magbalangon tanan, no? Basta bulan sang Disyembre, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga okay, sige lang Bombo Kim, ipatay ota samtang naga-on siya, no? Sige. Si Sir kay naga-drag kita. Si Sir Rex Brabangco. Okay, sir, ka na namo na, i-welcome ko na ikaw, no? Ang imo nga video, ipaano naton ipa-fix naton sa imong nga video para makasugod na kita sang aton iyang interview sa imo, no? Sige, no? Sa subong iyang aga. No, diri sa aton iyang pagpangalagad sa Bombo Reports sa first edition sa aton iyang mga kauturan. Sige, kamusta ho naton ang Spain para maka-ano man kita dito, no? Ma-share sa aton, especially subong habal ko na gani December. So, kamusta to yung celebration? Paano ga-celebrate ang Spain man sang ila siniiya mga kabinan sang Christmas, no? Okay. Okay, sige, no? Ipaano lang gorong iya phone. Hindi gid siya. Okay, budlayan siya, no? Sa iyang cellphone, Bombo Kim. Okay, sige. Mabudlayan si Sir Rex, no? Sa pag-fix ang, ipabaliskad, ipa-turn lang sa iya para magtadlong. Okay. Sir, ipa-auto-rotate mo gorong imo camera para makitaan ka namon kay so far subong. Gina-fix na niya sa mga kauturan naton. Ang aton iyang correspondent direkta iya sa Spain, no? Sa aton nga mga kabombo, no? Para ma-check nato ang sitwasyon dito. Anyway, karon mag-update man kita para sa aton nga pinakauling lakat sa panahon. Importante man si Bagyo Odette kay man base diri sa pinaka-latest nga forecasts nga as of 4 a.m. nga gin-issue iya sang Pag-asa, no? Ang severe tropical storm nga si Odette based on available at sa sa 755 kilometer east of Hinatuan, Surigao del Sur. So amo ni siya subong iya sa nga posisyon, no? 100 kilometer per hour sa aton nga mga kabombo west-northwestward kag 25 km per hour northeast monsoon nga nag-apekto subong sa Luzon. So ang Western Visayas diri sa aton including Negros Occidental kag Bacolod City,
partly cloudy skies, no? Nga may isolated kita nga rain showers, kag thunderstorms due to localized thunderstorms. Man, meaning moderate to strong winds nga nagahuyop sa northeast. Amo ni siya. Adrias aton ha, sa Negros Island, kag sa coastal waters, moderate man, so hindi pagidyado ang epekto man sa aton. No? So wala pagidya ang kay Bagyo Odette, like diri sa aton sa Bacolod, sa Negros. Pero hindi lang gid kita. Ang high tide ta subong alas 9 sa gabi, no? And ang low tide naton alas 12 sa hapon. So dugay-dugay butlak naman si haring araw kay 5:53 AM, no? So meaning ang aton niya nga sunset 5:25 PM. Okay, sige. Good morning, Bomboan, no? Live watching diri sa Canada. Hello dira, no? Sa Canada, hidlaw kami mag-Christmas sa Negros, gani man. Amo gini mga balatyago, no? Sa mga utod nato niya nga mga OFWs, hidlaw ginaya diri sa selebrasyon sang Christmas, kung taga diri sa Bacolod, taga diri sa Negros Occidental. That is why nga ma-monitor ginaya sa aton permi. Basta makatsyempo lang maka-monitor ginaya sa aton permi sa Bombo Radyo. Okay. Sige, we're fixing our line sa aton nga Bombo correspondent direct sa Spain. So, if not, gidban, budlayan si Sir Subong kay medyo ang connection niya kag ang iyang pag-upod sa aton, no, through a live video. Siguro makuan kita. I-reschedule na aton na Bombo Kim para mas plastado kita. Naway naman siya, Bombo Kim, si Sir. Pero ano ka Subong? Anong status siya? Okay, sige. Ginabalan mo siya, Abe, check naton siya. Si Sir Rex, no? Sir, maayong aga, halin diri sa Pilipinas. Maayong gabi, dira sa imo, sa Spain. Sir Rex? Maayong aga man, mama. Okay, sige. Kamusta ka mo dira sa Spain, sir? Maayong man, ma'am. Ano man, okay naman din, kay back to normal naman eh. Back to normal. Butang balon niya, magamad kita back to normal. Inang, why na restrictions. Maski madiin makakadto na kamo, makalagaw na. Oo, ma'am. Bukas na yung mga mall. Oo. Maliit na store. Saan open ni nag-back to normal ang sitwasyon niya dira sa Spain, Sir Rex? Mga isa na kabulan, ma'am. Wow. So, gina-impose gyapon, magamit ka mo face mask or wala na? Face mask, ma'am, obligado ka talaga din. Obligado? Ano ka talaga ng face mask. Pero sila din ng face mask. Oo. So, sa mga malls, magsulod ka mo, dapat, do pareho man sa Pilipinas, nga naga-face mask, amo na. Oo, ma'am. Alabot nyo na ang herd, nabakunahan na tanan halos dira sa Spain, sir? Oo, ma'am, nabakuna. Hindi pa man, ma'am, ng iba, pero kami nga Pilipino nabakunahan na tanan. So, vaccinated na kamutanan. So, Opo, ma'am. mga Filipinos, pero dira sa Spain, nalabot ng herd immunity. Kag kamusta ang response ng tawo sa vaccination dira ya? Ang mga taga-Spain gidya, ang mga locals da? Ano man, ma'am, mayo man ang gamit nila dito sa, Pfizer man, saka mga Oo. So, ang mga Spaniards nagapabakuna? Oo, ma'am. Mahaba nga yung pila kanina eh. Yung isa ko kaupod kanina, nagpabakuna. Haba nga ng pila. Oo. Damo ka mo dira, sir, no? Subong, sino na mga kaupod mo, Subong, sir? Ang mga Pilipino naman, ma'am. Day Alan, Junmar. Gadiin na sila? Taga Mindanao, ma'am. Taga Manila. Taga Quezon. Ay, tood. Alas 10. Yes. Alas 10 dira Subong sa gabi. Anong inyong trabaho, Subong, sir? Kami sa ma'am, sa Karel. Tawag ito sa Reles. Installation. Reles sang? Reles ang trendy, ma'am. Okay. So, dira ka mo ka trabaho? Oo, ma'am. Bali, anong ginahimo nyo dira, sir? I mean, kay-ogid ka mo, miss? Kayo sa bagong nga Reles, repair sang Reles, palit sang Reles, Reles Trapisa. Oo. Okay. So sir, inang ni gani, dugay ka na dira sa Spain? Sa Mayo ni mamang sakto kami katuig di. Pila ka tuig?
tatlo. Tatlo. Sa Mayo. Oh, okay. Tiway ka pa kapauli diri sa Pilipinas. Sir, wala ka pa kapauli diri sa ano, sir? Wala ka pa kapauli diri sa Negros, sa Silay? Doon ako kami. Sa Silay, ma'am, wala pa. Sa Manila lang. Dito imo pamilya? Dapat hindi dapat na diretso ko na sa Negros. Kaso lang nag-lockdown naman. Hindi na kami pwede makasunod. Oh. Okay. So ang pamilya mo sa Manila. Oo, ma'am. Pero may family, ang roots nyo gidya, ang family mo gidya, ari di sa Silay. Ginikanan. Silay yung ginikanan ko. Okay. Sir, kamusta man ang Christmas celebration dira sa dira sa Spain? Hindi ko ma'am, kay ngayon ko lang dito yung Christmas. Last Christmas, kamusta da? Sang last previous, ang pag-abot mo gid? Nagbakasyon kami, ma'am. Nagbakasyon ka mo. Pero paano dira subong? Like subong, di ba, December? So, ang mga tawo, ang mga tawo, do ka buhi man dira ang ginatawag nga Pasko, ang Christmas. Oo, ma'am. Ayaw bala sa aton, diri sa Pilipinas. Adri, ma'am, parang normal lang ang Christmas sa kanila, di. So, ano siya? Wala lang. Normal lang. Wala lang. Like sa aton. Ano lang. Hindi ka tuloy sa aton nga preparar todo. Kaya parang normal lang. Wala nga din. May mga Christmas decors man, sir? Ara na, namin. Ma'am, may ara man. Oo, so kanami na kayo nagatadlong ng imo nga camera, sir. Oo, ano ni subong, sir? Ka-drive ka? Oo, ma'am. Ay, okay. Kami tuod. So balik ka mo, may mga kaupdanan ka dira ho. Oo. Sino ni gani ay liwat ang upod mo, Sir Rex? Ni? Alan, Edmond, Junmar, Gino. Okay. Taga diin ni sila, Mindanao. Oo, ma'am. Ara naman mo yung street light nila. Oo. Abi, sir. Patanawa kami, kay ka-drive ni si Sir Rex eh. Matanaw man kami sa Spain. Diin ka mo particular sa Spain. Depende, ma'am, kung saan kami na-assign. Depende, lugar nga Spain na puntahan namin na nandi. Ay, tuod. Pero this time, diin ka mo, sir? Sa Bigo, ma'am. Ano na siya? Banwa? Probinsya. Probinsya. Okay. So, din na tong video ni sir. Ga-drive ka subong, din ka mo makadto, sir? Sa Olobrahan namon, ma'am. Oo. Di na siya ganing inyo yung Olobrahan? Sa Bigo. Sa Riles, ma'am. Oo, Riles. Amo na maubra ka mo dira. So, ano ka mo, sir? Naga-stay out? Kami, Stay out ka mo? Hindi, ma'am, kung Stay out. Pero kung saan ang site, ang opisina, may hotel. Kung saan hotel malapit, doon kami dinadala. Tuod. Okay. Sige. So, ano na ning dalan ang ginabaybay nyo? Sir, may mga kwan man? May mga Christmas decorations man sa palibot? Oo. Ang May ara Christmas decoration, sir, sa palibot? Sir Rex? May ara man naman. Oo. Pwede mo namon matanaw ang dalan? Layo na sa inyo, sir, ang Barcelona, sir? 7 oras. 7 oras. Kay namin, nadra sa Barcelona, sa church, bala, sir, no? Nakadto ka mo da? Yung Oo. Among ginang do isa. Nanaligad nga si Mana. Ato kami to. Ay to. Di ano katahom, sir? Among ginang isa sa mga tourist sa spot man dira, no? Ginakantuan? Okay. So, this time ko na mo ni Tiyempo, wala ka mo yung mga curfew dira ya, sir, sa Spain. Damo mga utod ta nga tanaw sa imo ho. Subong sa aton nga Facebook Live, nagdamo viewers ta kay curious sila pero matanaw man kami sang Spain. So, kung gabi, wala ka mo curfew, sir? Wala di ma'am curfew, kaya ang oras namon. Kung sa di ka mo wala nang problema eh. Pero wala di curfew ng Spain.
Tuod. So, wala ya curfew ya sa Spain. Pwede lang ya Pero mga kabataan, sa mga kabataan. Okay. Ano na diri? Mga kabataan. Oo. Ang mga kabataan, pwede lang ya kagwa. Anong manotice mo dira, sir? Pwede man sila makakuha man, pero sa tugnaw ni siguro, wala man nagkalago mga bata. May tugnaw din. Perting tugnaw dira, subong? Ay, subong daw mayo-mayo, magay daw hindi nagulan eh. Tawhay-tawhay ang dalan. Matugnaw man. Sir Rex, tawhay-tawhay ang dalan, subong, no? Kay alas 10 sa gabi. Maski adlaw ma'am, amo mo Japon. Why da iya? Why da iya traffic? Wala ma'am. Oo, katawhay sang dalan. So, ano ni sir? Subong sir, pwede sir mapahinay-hinay ang imo dalagan para may makitaan pagid kami. Ano ning both sides ang ginaagyan nyo, sir? Mga Dalan ni ma'am na na pakadusog na namon, yung parang lang to, service road. Oo. Ano ni ang sa kilid kag kilid sang dalan? Mga ano ning mga tanom or mga ano da? Mga sari-sari, mga tanong mga kansela di ma'am sa aton, mga hilamon lang na. Hilamon lang na? Oo. Sa aton ya, kundri ka sa Negros ya, wala to. May mga tuboya mo, may mga humay. Dira ya, ano na iya, sir? Wala di, ma'am, dipindi, walang Ano lang ya? Upo sa karamihan pa rin dito. Ara na ma'am, kain na sa sentro. Di na ta. Sa sentro ka na? Malapit sa sentro ng sa anak. Okay. Ako na din may Christmas light diya. Oo, may Christmas light. Ano na ni ganing nga lugar, sir? Bigo. Bigo. Okay. So, amo ni no, at least nakitaan taman sa mga kabombo naton kung anong Spain. Amo na to sa Spain. Dulom lang, kay alas 10 sa gabi, di may mga Christmas lights man sila, pero do ka normal lang man sang ilang celebration. May mga ano man kamo, may mga period sa aton, may mga kantuan kamo nga tido puno ni sang mga Christmas lights, amo ni, may mga amo man na dira sa Spain, sir? Ma'am, yaraman ma'am. Dugay magyang ko na pag dito ka nagyang ko na dugay. Pila ka ka-oras kag makalabot sa imo ulubrahan, sir? Pila ka mo ka-oras? Mga lang ma'am, 30 minutos. 30 minutes. So bago lang gid ka mo gali kahalin, no? Bago lang kami kahalin ng COVID. So paano ang pag-start dila sa Spain, sir? Dira ya do kalinong do wala traffic kumparar bala sa aton sa Pilipinas? Di mataway di ma'am yung wala ka di problema. Tapos yung traffic niya, batas talaga nila yan. Oo. Tikitan ka talaga. Oo, stricto. Stricto, sir. Stricto talaga sila. Paano ka mo ang trabaho bala? Ang mga kaupdanyo bala, ang mga kaupdanan nyo, ang mga taga-Spain, gidya, paano ang inyong relationship? Anong ilaya nga okay man o why man problema? Ano ila pa mapasan? Oo. So doon nag-enjoy gid ka mo dira sa Spain. Oo. Ano lang gid kapoy lang trabaho, sir, no? Sariles? Maano lang sariles. Madalian mag-umpisa kami magtigil yung biyahe ng tren. Oo. Kailangan matapos namin hanggang alas 4, ay ang tren maagi naman. Amo na? Tapos nyo, hasta alas, sir, no? Gabi gid inyo trabaho, no? Kay amo na ang wala biyahe ang tren? Oo, ma'am. Amo na wala biyahe. Pulaw-pulaw. Kamuti kun adlaw. Kun adlaw, sir, may trabaho man kamo gihapon? Tulog gihapon. Tulog lang kun adlaw. Way-way. Okay. So kun gabi ang trabaho. Depende sa schedule, mama. Kasunod na semana, kung gawin kami lang ng adlaw naman kami. Okay. Sige Sir, gusto pa namon nga mag-tour dira sa Spain. Salamat gid sa paglibot sa amon. Kaya doon nalingaw gid ang mga viewers na subong nga aga. Pero until next time, Sir Rex, thank you so much for sharing. Halong ka mo dira, sir, ha? Halong gid dira sa Spain. Salamat gid.
Sige ma'am, salamat. Okay, sige. So there you have it. Ang aton nga Bombo correspondent, direkta sa Spain, Bombo Bombo International correspondent naton si Rex Burbanco. Grabe, amo to yung Spain. Anyway, wala traffic adlaw gabi. Yari na nga aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas, no, para sa aton nga patigayon sang region-wide tie-up naton subong nga aga, no. Ang Bombo Radio Iloilo subong naton mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo, no? So, okay. Good morning, Mamboan. Kapamatig ko, kagamonitor ko subong, no? As lang kung may biyahe pa Iloilo, subong kami bakasyon akong bata, kagapo. Okay. As of this time, ma'am, wala pa kita cancellation sa biyahe. Okay? So, gambalan Coast Guard, wala pa kay wala man kita storm signal. Basta wala gale warning, wala storm signal, wala na siya cancellation of biyahe pa. No? As of this time, ha, ma'am, Dantia, no, sa nagawa monitor sa aton subong. So, wala pa man nakapagwa sa cancellation of trips. So, we'll update, no, dugay-dugay para mas updated pagad ka mo. Basta sa kahapon, kagabi, may biyahe pa. Okay? Sige, no, hambal na yari ng aton mga sister stations sa Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga pagpatigayan sa region-wide tie-up. Subong yang aga. Bombo Radio Iloilo. Welcome and good morning! Okay. Bombo Kim. Okay, sige. Gina-fix na to ng aton nga signal sa aton yung mga sister stations, no? Bombo Radio Iloilo sa subong yang aga. Ibaloon naton kamusta man dito, no? Anong sitwasyon sa Iloilo sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, no? Kay hambal ta na gani sa aton nga mga tagpalamati, no? Sa aton nga mga kauturan sa subong amo man ibantayan naton si Bagyo Odette. So aligmat lang gid kita. Pero as much as possible nga kung pwede na balang lang gid kita alerto kita, no, sa subong kay kabudlay kinanglan kita monitor gid kita kamo dres bombo kay from time to time mag-update kita sa inyo kung ano nang aton nga sitwasyon. Importante na siya, no, basta yung mga bagyo bala, no, so importante gid na nga naka-alerto kita, no, especially sa mga kauturan ta nga ara sa lugar nga do medyo bulubudlay bala kay kung may ara pa kita gyapon mga kauturan, no, nagat-lista dalom taytay or sa mga higad suba, higad baybay, so do ka delikado gid, no, so that's why nga we have to be very careful gid, no, halong gid kita especially sa subong niya sa aton do okay pa man ang sitwasyon ta. Pero hindi na mapaktan, that is why nga kinanglan updated lang kita iya mga kaibigan sa siniya nga mga balita. 36 minutos na nakaligid sa oras nga, 5:00 sa aga. Welcome tariwata ang aton iya nga mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Sa subong iyang aga, no, para sa aton nga pagpatigayon sa region-wide tie-up subong iyang aga. Okay, South Korea, Sir Celestino, sige, no? Kamusta ang South Korea? Subong, no? Sa aton yung mga kauturan, no? Gina-check ko ng mga nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Yari na, sa liwat, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Okay. Bombo Kim. Sige. Bombo Lindsay? Yes, Bomboan. Okay. Good morning. Nagsukat anay kita. Anyway, welcome gid kag maayong aga Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon driya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, syempre ang ginahindaan aton tanan ang si Bagyo Odette, no. Diri sa amon tighapon nagmeeting naman, no, sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga nagkalain-lain nga hensya diri sa gobyerno diri sa Bacolod, din sa mga punong barangays hasta sa mga tanan nga mga utilities bala ning Seneco, Basiwa, ang
ang City Disaster Risk Reduction and Management Office, no, kag iban pa nga ahensya para handaan ni si Bagyo Odette, no, nga pagsulod man sa amon diri sa Bacolod, diri sa Negros, kay may mga areas kami diri, especially coastal bala, harin Banago, pagto punta Taytay, Higad Suba, no, may ara man gani may mga kauturan pa kami dira sa may barangay diri man sa barangay Alihis nga nag-ilistras dalom Taytay. So amo na nga ginapa-alerto gid. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, may ara kami diri sang hepatitis C outbreak. Ini sa mga dialysis patients sang Bacolod Queen of Mercy Hospital. Tiyamakon mo bombolinsi, 76 kabilog nga mga nagapadialysis dira nga mga patient nagkala-infect sang hepatitis C. So, ang mga patient, naglibog ang paminsarong, kay dira man lang sila sa Queen of Mercy, nagpa-dialysis, no? Amuna na nga ng ila sitwasyon, na ginadialysis ka na, magpositibo ka pa sa hepatitis. So, kahapon sa Sangguniang Panunsod sa Bacolod, may hearing ni siya sa Committee on Health ni Councilor Cindy Rojas. So, dito, tinagambal man ang Bacolod Queen of Mercy nga. Sabto nilang pagpabulong ni sa hepatitis. Abi sining mga patient nga ini, ang tanan nila nga mga gasto, so do nag-settle to sila, pero ang hambal rin sa mga pasyente tanawon pa nila kung anong masunod nila nga mangin tikang kay kabudlay gid kaayo sa ila man nga bahin nga amuna ning ila sitwasyon nagkala-infect pa sila sang hepatitis C. Kag sa bayanihan bakunahan today, tidriya sa amon sila sa Bacolod. Mga nabakunahan, mga 410 naman mga fully vaccinated. So 424 naman kang mga individuals diri kag malabot ng herd immunity. May mga naka-300 naman gani nga mga naka-booster shot. So hopefully, pagsugod ni sang bayanihan bakunahan today until sa Friday, ate labot na gid namon diri ang ginatawag nga herd immunity. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bomboan. Checkeron man naton ang linya sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombo Lindsay, kang maayong aga, Bombo Radio Western Visayas, ang amon diri mga trelopang diri mga balita sa syudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz, preparar kami diri, no, ang amon diri nga city government, kagamon nga provincial government, ang nagapreparar na sa siningganin, no, nga nagsulod na as of 7 p.m. kagabi diri sa aton nga Philippine Area of Responsibility nga si Bagyong Odette, kag mayarang international name nga Ray. Kag sa subong gani, no, sandig saging pagwasang pag-asa, dito na siya sa may bahin sa Surigao del Sur as of 4 a.m. Kag diri sa amon nga syudad sang Rojas sa probinsya sang Capiz, nag-evacuate na, madamo na kami diri Bombo Radio Western Visayas ang mga evacuees sa syudad sang Rojas. As of 12 a.m., sandig diri sa datos nagikan sa City Disaster Risk Reduction Management Office o CDRRMO, may siyam ka mga barangay diri sa 47 ka mga kabarangayan sa syudad sang Rojas, siyam ang mga may ara na sang evacuees. Kag sa kada barangay may isa tubtob duha tatlo, no, nga mga evacuation center kag ginatos na gani. All in all may ara na kami diri sang hundreds of evacuees sa amon nga syudad. Kagadamaan diri sa mga barangay nga nag-evacuate ang ara bala sa mga coastal areas kung sa diinti namadla na sila Bombo Radio Western Visayas tadtong nagpanalasa man nga bagyong Ursula, una gito ni Yolanda tapos ang damlag lang ni Ursula. Kag subong kay Odette na ano naman na good thing naman sa amon diri nga pamatasan sa amon nga mga kauturan sa syudad kay man wai na nila bala ginahulat nga ara na magtupa kag mag-evacuate sila. Kag inaman ti base man kag bangod man sa pagpanawagan sing amon diri nga mga mga katapo sa nga rescuers namon ang amon da alkalde sa syudad kapon nagpanawagan naman nga tikon na kinahanglan kag kun mas matemprano mag-evacuate na lang ang mga taga-syudad sang Rojas sa evacuation center. Amo man ang panawagan kahapon ni Governor Esteban Evanoy Contreras nga mag-evacuate naman sa mga kabanwahanan kay man preparado ang aton nga mga rescuers sa nagkalain-lain diri namon nga kabanwahanan agod nga magbaton sang evacuees. Di may ara man na syempre hindi man na sila pagpagutuman sa amon diri nga lokal nga gobyerno kun ara na sila sa evacuation center. At sa amon diri dugang nga mga balita, no, ginbaha man diri ang pinanamon ka mga
kabanwahanan antes pa man niya magsulod sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Odette. Sang damlag lang sa itong nagligad nga adlaw, ginbaha diring pila namon ka mga kabanwahanan and nasubuan gid kami Bombo Radio Western Visayas nga kada buo sang ulan bisan wala pa ya kami diri sang signal or wala sang bagyo, wala sang gale warning, nagataas na dayon ang tubig baha diri sa amon nga mga kabanwahanan. Kag ini posible tuga naman niya gani no sang hindi maayo no nga paghaboy sang basura, kag pag-utod sang kahoy, nga kami man mismo, kita man mismo ang nagahimo agod nga maka-eksperyensya kita sang kaangay sini nga pagpanalasa ginasukot na kita sang aton iya nga palibot. So far wala man diri sa mga dalagkuhan nga mga balita nga kahinabo diri sa among probinsya kay man nakatutok kita diri sa karon sa bagyo nga dala ni Odette. Balik simo Bombo Lindsay. Madamo gid salamat Bombo Rita, Bombo Radyo Rojas sa aton man siya karon ang linya sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome man kag good morning Bombo Radyo Western Visayas, Bombo Lindsay. Ang mga nagapanguna namon diri nga mga balita sa Kalibo no kag bilog nga probinsya sang Aklan daw labot di sa amon ang nagakanabo ng evacuation dara sa may part sang Rojas. Pero kung ang tao na to daw nag-evacuate kay ang amon nga Kalibo PNP may ara nga nangin aksyon nga nagabot sa halos 20 tanan ka mga katutubo blangate nga nagalibot diri sa amon sa banwa sang Kalibo. Naobserbara namon siguro mga second week, last week no. Abot diri sa amon sa Kalibo, nagalagaw-lagaw di kag balaan man naton ang ilang usually nga ginapanghimo. So natingala ang amon nga motoridad tapos nagkandak sila sa ginatawag tipon si ila no. Ang taga Kalibo PNP, Municipal Social Welfare and Development Office ang Kalibo, kag Barangay Poblasyon Kalibo, ng inupunahan ni Kapitan Neil Canilario. Siging pang tipo ni inatanan sila sa covered court sang Kalibo Pastrana Park, kagin paidalom sa profiling ang mga nasambitan nga mga atin, no? Kag posible ini nga pagapabalikon dira sa may part sang Kapis, kung sa diin original sila nga naga-star. Wala pa sang bagyo nga Odette, nagakadto na sila dik. I don't know kung ano gid ang ilang tinutuyo dire. Siguro mas mas damo ding mapangayuan guro sila compared dira sa may part sang Kapis. Samtang sa dugang namon nga mga balita pagid, speaking sang ini nga si bagyo nga si Odette, ti kagapon amo man no nagkapatigayon man sang meeting ang amon nga taga PDRRMC nga ginapangunahan ni Sergalo Ibardolasa ang amon nga action man no kung sasabihin nakamonitor na sila no ang ilang opisina anytime kung ano ang kanman mabatsagan kag ano ang sarang nga manabo man diri sa amon sa probinsya sang Aklan ti upod nila ang taga AFP Armed Forces of the Philippines PNP Philippine Coast Guard pati ang taga social or may mismo nga PSWDO no para sa mga food packs tanan may mga taga PEO no ang ilang mga dump truck ginpang standby na diri sa opisina sang PDRMC if in case may mga massive evacuation ti haon man na sila all set and ready na kung ano giman ang sarang mabatsagan namon diri sa ini nga hagupit no nga si Odette. Kag bangon sila may mga yara nga prepara na pero so far wala kami sang mga evacuees no. Ang kalanggid ginpang higtan nila to ang ilang nga mga panimalay, ang iban nga mga dira nagapuyo sa mga area sa may lapit sa Subas, Aklan River na dito na sa iba nilang nga pamilya, membro sang ilang pamilya nga daw dito sarang hindi malabot sang baha if in case nga may baha na naman nga magluntad. Kag ang amon to nga Christmas tree sang taga provincial capital no ang natawag na Paskwahan sa Kapitolyo ti may ara nga Christmas tree tumana kataas so ginputos to kagapon sang hapon no sang ginatawag trapal para at least kamana nila in preparation man nila sa ini nga hagupit sang bagyo nga si Odette. Amo lang ni anay so far mga nagapuna namon diri man nga mga balita sa Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Lindsay.
Madamo gid ka salamat Bombo Leonard Bombo Radyo Kalibo diriya sa amon sa may syudad sang Iloilo. Nagpahayag ang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office nga nagmando naman kuno si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga ihanda o kon i-activate ang mga response units. Ini ang ginalakipan sa Philippine National Police, ang Bureau of Fire Protection kag ang Philippine Coast Guard kag naka-standby man ang City Social Welfare and Development Office o kon ang CSWDO agod nga mag-provide sa emergency food pack sa mga pumuluyo. Nagpaanda man ang mga otoridad sa mga pumuluyo nga magsunod sa mga advisories nga ginapagwa ilabi na ang yara sa mga coastal areas kag flood-prone areas. Sa bahin gani isang Iloilo City Government, may ara kami sa ginakabig nga 5 ka mga barangay nga ara sa high-risk areas. Kag may ara man sang 22 ka mga barangay nga prone niya sa storm surge. Tina-interview man rin namon ang Office of the Civil Defense ang spokesperson nilang si Cindy Ferreira nga natumod na ang 1,011 ka mga flood-prone kag landslide-prone areas sa bilog nga Western Visayas. Tinagpanawagan man ang spokesperson nga dapat nga mag-cooperate cooperate ang mga pumuluyo sa tagsa ka mga local government unit kag hindi na magpakatigas ang ila nga mga ulo nga maghalin sa ila tagsa ka panimalaya kung sila mismo manutaran manila nga delikado na ang ila nga sitwasyon. Bastante man dariya ang pagpanghanda o kung bastante pagpanghanda diri sa amon sang Civil Defense o kung Office of the Civil Defense nga mag-provide man sa nagkalain-laing nga response equipment kung kinahanglanon. Sa bahin naman niya, Bombo Radyo Western Visayas ang pagpabakuna sa ikaduhang hugnat sang bayanihan bakunahan sa ginpospone niya o kung ginpaiway anay sang Iloilo Provincial Government ang ikaduhang hugnat ang pahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang tikang iniya agod nga hatagan anay sang ligwa o kung hatagan sang pagtatap anay ang mga pumuluyo. Posible nga isulon o kung ipatigayo na lang ang bayanihan bakunahan sa Desyembre 20 pero hindi pa niya mapatod bangod base pa lang nga sige-sige sa gihapon ang pag-ulan-ulan. Nakigangot man kita sa pag-asa sa kaina pahayag Mumukim. Okay na. Bomboan may ara dira sa nagaulan na bala sa inyo subong nga mga tinion bomboan. Okay, subong Bombo Lindsay do okay amon tiyempo subong. Medyo may kitaan lang gid kami subong gulugalom pero wala gaulan ang dapyas ang hangin at ikon Desyembre do amon naman gid ni no. Pero hindi pa namo nabatyagan si Bagyo Odette diri sa amon sa subong nga adlaw diri sa Bacolod, Bombo Lindsay. Diri sa amon amuman makanay man ang tiyempo pero daraya sa may bahin sa may Rojas sa Bombo Rita kay sandam lang dugin baha darayang pila ka mga lugar dira sa inyo. Sa subong yang mga tinion kun gid man maglaslas gid man abi ang bagyo Bagyo Odette, ano ba lang pagpanghanda dira sa inyo sa local government unit? Preparado na kami diri Bombo Lindsay, no? Kahapon pa man nag-meeting na diri ang amon nga city and provincial government, no? Sa nga dapat manhimuon sa amon nga mga rescuers na mga kapulisan namon, bombero, coast guard tanan na, no? Nga kung ano ang paghimuon pag-abot nga last na gani si Bagyong Odette nga wala man namon or ginapangamuyo man naton tanan nga hindi naman siya diri maghahapit na sa Western Visayas pero diri sa amon sa Capiz nag-evacuate niya sang temprano ang amon nga mga kauturan kay nadudla na sila Bombo Lindsay sa manauna nga mga bagyo nga kalabanan gid diri wasak ang mga panimalay kag amo na grabe ang panalasa diri sa amon nga probinsya pero sa karon bangod man nga sa amon nga kauturan nga nagasunod man sa paandam, no? Pag sa amon nga mga diri amon nga city kag provincial government tinagsunod man sila Bombo Lindsay. Diriya sa amon may arayas ng 22 ka mga barangay nga prone sa storm surge. Diriya sa may bahin sang Kalibo may mga natumod naman bala nga mga barangay dira sa inyo Bombo Leonard nga prone sa landslide kag sa baha.
So padre samon may mga yara no nga mga musina nga mga banwa nga kung sa diin prone sa landslide kag sa mga pagba pero so far kagapon ang ginpanghimo na samon nga taga PRMC kag siyempre augment ang lokal to nga NDRMO may mga kwan na sila igapatigayon pagid nga mga rekurida bala to inform the public nga muna no sa mga tumod bala nga malugar kung sa diin usually may mga nagaluntan nga landslide much better nga as soon as possible mag-evacuate na para maiwasan ang mga casualties sa Bombolinsi. Sige. Alang-alang na gid ang ako nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo, madamo gid. Sige, salamat kid Bombo Radio Western Visayas. Wani kita yung mga kabe naman nabilin nga tiyempo. Standby naman sa pagpangaragan sa Bombo News and Views Morning Edition. Mga kaupod ninyo, si Bombo Mary Divine Grace Quelio, kag Bombo Zalde Foro II. Sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo! Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka istasyon. Hindi ko kapamati sa iba nga istasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iba, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka istasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng Sambalay. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard
Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Merry Christmas! Ito ang nakaligad sa Takna, Kalasi, Saga. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition isang DYWB Bombo Radio Bacolod adlaw sa Miyerkules, Desyembre 15, tuig 2021. Kagkaroon sa tanang mga pangulong dinalaan sa top story of the day. Bagyo Det labi nga nagbaskog kag malapit na lang sa typhoon category suno sa pag-asa. DSWD sa Central kag Eastern Visayas nakahanda na sang relief goods para sa mga pamilya nga maapektuhan sang bagyong Odette. Sa mga nagapanguno nga balita lokal, Western Visayas nagasunod sa Charlie Protocol ukon high risk kadungan sa pagsunod sa bagyo Odette sa Philippine Area of Responsibility. Mga opisyalis ang Negros Occidental nagapanawagan sa mga pumuluyo nga mag-aligmat kadungan sang bagyo. Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office handa naman sa anumanya epekto sang malain nga lakat sang panahon. Philippine Coast Guard nagpanawagan sa mga mangingisda nga ipaiway lang anay ang pagpalawod bangod sa bagyo. Mayor Isko Moreno nakapakikita na gidman sa mga himatasang iyamay sa Iloilo. Naghatag man sang pagdayaw sa iya ginikanan. Sa mga nagapangunang nga balita national, preemptive evacuation sa mga lugar nga labayan sang bagyo Det, ginekomendar sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Rason ni Presidente Duterte sa pag-withdraw sang senatorial bid, ginabantayan pa sa mga Pilipino. COVID vaccinations magapadayon gihapon sa adlaw mismo sang eleksyon. Sa mga nagapangunang nga balita international, 12 kabataan lakip na nagaedad sang 2 ka bulan, talakip sa mga napatay sa paglabay sang buhawi sa Kentucky, USA. Numero sang patay sa candle factory nga naghaplak sa Kentucky kadungan sang buhawi, ginalauman niya magapabilin sa 8. Balita sa negosyo, Bangko Sentral ng Pilipinas nagdepensa angon sa pagkakasang 3 kabaganihan sa 1,000 peso bill kag pag-ilis sang Philippine Eagle. Sa balita sa hinampang, hampang sang Chicago Bulls suspendido matapos magpositibo sa COVID ang napulo ka players kag iban nga staff. Balita sa entertainment, Marian Rivera tuman ang pasalamat sa mga pareho nga judges sa Miss Universe Philippines 2021 o kon sa Miss Universe 2021 sa Israel. Sa balita espesyal, lalaki sa New Zealand nagpatublok sang COVID vaccine sang napulo ka beses sa sulod sang isa ka adlaw bangod siya ang ginbayaran. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa Taknang Lisi sa aga. Nga mo na pag-abi-abi sa inyo, di man ka mga bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisuan sang inyong mga radyo kag subong man sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kagaron sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa detalye na sa aton nga top story of the day. Nagbaskog pa ang bagyo Det kag malapit na lang sa typhoon category ang iya nga kabaskugon suno sa pag-asa. Alas 4 kay na sang kagahon ang sentro sang severe tropical storm Odette ang ginabanta base sa tanan nga available data nga yara sa 735 kilometros sa nasidlangan sang Hinatuan, Surigao del Sur. Dara sini ang kabasugon sang hangin nga nagadangat sang 110 kilometros malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagadangat sa 135 kilometros kada oras. Sining nagahulag padulong sa nakatungdan na minha nakatungdan sa kada sigon nga 25 kilometros kada oras. Mabatsa ka naman ang mamadlos nga hangin tubtub sa 330 kilometros nagikan sa sentro. Ginpaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 ang Northern Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Bohol, kag ang northern kag central portion sang Cebu, nga ginalakipan sang Daan Bantayan, Medellin, City of Bogo, San Remigio, Tabugon, Borbon, Sugod, Catmon, Carmen, Danau City, Compostela, Liluan, Tabuelan, Tuburan, Asturias, City of Carcar,
Pinamunggahan, San Fernando, Toledo City, City of Naga, Balamban, Minglanilla, Cebu City, City of Talisay, Consolacion, Mandawi City, Lapu-Lapu City, kag Cordova. Lakip man ang Bantayan kag Camotes Islands. Sa Mindanao naman, yara naman sa signal number 1 ang Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Camiguin, kag sa eastern portion sa Misamis Oriental nga ginalakipan sa mga masunod, Magsaysay, Gingoog City, Medina, Talisayan, Bilanguan, Kinugitan, Sugbongkogon, Salay, Hasaan, Balingasag, Lagonglong, Binuwangan, Claveria, Villanueva, kag Taguluan. Ang nasabit ka mga lugar maka-eksperyensya sa mamadlos nga hangin sa sulod sang 36 oras. Ang Bagyo Odette ang gina-forecast nga magahulag padulong sa nakatungdan na minha nakatungdan tubtob karon sa hapon kag padulong na sa nakatungdan. Santo sa forecast track ang sentro sang tropical cyclone ang ginalantaw nga magalandfall sa visinidad sang Caraga ukon Eastern Visayas karon sa hapon ukon karon sa gabi. Ini ang magatabok sa pila ka mga probinsya sa Central kag Western Visayas region na antes magpadulong sa Sulusi sa Biyernes sang aga ukon Biyernes sang hapon. Nakahanda na ang Department of Social Welfare and Development o DSWD offices sa Central kag Eastern Visayas sang mga relief goods nga ipanagtag sa mga pamilya nga maapektuhan sang bagyong Odette nga nagsulod sa Philippine Area of Responsibility kagabi. Suna sa DSWD Region 7 o Central Visayas, nagtiga na sila sang 23,642 family food packs, 6,658 ang para sa Bohol, 14,911 ang para sa Cebu, kag 2,073 ang para sa Negros Oriental. Mayaraman ang DSWD Region 7 sang 752 pesos akon 752,250 pesos nga emergency standby funds. Ang non-food items ng DSWD 7 ang ginalakipan sang 2,434 packs sang hygiene kits, 14,647 malongs, 958 packs sang family clothing kits, 500 ka peraso sang modular tents, kag 126 ka mga banig. Naka-standby naman ang 3 ka regional quick response team nga ginabugusan sang 150 ka miyembro. Kada isa agod nga maghatag sang disaster relief o humanitarian services kung kinahanglan. Samtang ginpahayag naman sang DSWD Eastern Visayas nga mayara sila sa nakahanda nga 20,600 family food packs nga nagabalor sang 10,385,473 pesos nga nabutang sa nagkalain-lain nga strategic warehouses sa bilog nga rehiyon. Sa kabugusan niya mga food packs, 4,626 ang para sa Regional Resource Operations Section, 1,200 ang para sa Eastern Samar, 3,694 ang para sa Northern Samar, 980 ang para sa Samar, kag isa kagatos ang para sa Biliran. Gina-activate naman sa DSWD Eastern Visayas ang ilang quick response team agad nga ma-monitor ang lakat sang panahon kag makaresponde gilayon sa mga kinahanglanon sa mga LGUs. Nagpasalig naman ang Department of Social Welfare and Development o DSWD Western Visayas nga may napreparar na nga 24,672,192 pesos and 14 centavos nga balor sang relief goods bilang preparasyon sa Tropical Storm Odette. Suno kay Therese Feli Ligaste, Information Officer sa Disaster Response Division sang DSWD Western Visayas, nga hinali magabot ang worst case scenario. Sa karon mayara na sang 90,433 ka mga family food packs nga yara sa warehouses kag mga pre-positioned areas nga nagabalor sang 9.9 million pesos. Kalakipan sa nakapreparar para sa relief operations ang balor 14,706,749 ka mga non-food items. Ini ang ginalakipan sang hygiene kits, medicine kits, family kits, kitchen kits kag mga tents. Magluwas na preparar nga pondo ang DSWD Western Visayas ang may napartiniserman nga 18,548.41 pesos nga quick response fund nga mahimo magamit in kaso nga kinahanglan pa sa dugang nga family food pack. Sa pasalig ni Ligaste nga preparado ang DSWD Western Visayas kay nakahanda nga magresponder dugang pa sini nga may 40 ka mga trained pa quick response team nga nakahanda nga i-deploy kag on standby na. Ginapanugyan naman ni Ligaste sa mga pumuluyo sa Western Visayas nga magbantay, mag-aligbat, mangin alerto, maghalong kag hindi pagkalimtan nga magpangamuyo agud hindi mahalitan sang magasulod nga bagyo. DSWD
Western Visayas may ara nga total nga 24,672,192.48. Ini compose ang aton nga family food packs nga may ara kita available 19,433 na ka family food packs available sa aton nga warehouse at sa aton nga mga prepositioned areas. Si Therese Ofelia Ligaste ang Information Officer sa Disaster Response Division sang DSWD Western Visayas. Kagkaroon kadto naman kita sa diri sa Bacolod kag sa Negros Occidental. Ginpaidalom na sa red alert status kag naka-Charlie protocol kon high risk ang Western Visayas kadungan sa pagsulod sang bagyong Odette sa Philippine Area of Responsibility kagabi. Sa interview sa Bombo Radio kay Office of the Civil Defense Region 6 spokesperson Cindy Ferrer, ginpayag sini nga sang tinalikdan sang Sabado. Nagpatigan sila sa meeting agud preparahan ang pagsulod sang bagyo. Suno kay Ferrer, dako ang mga epekto sang bagyo sa Region 6 gani dapat nagakaigo man ang mga preparasyon nga himuon. Sunod sa iya, Desyembre 17 sang aga, ginalauman niya maglabay si Typhoon Odette sa Banwa sang Kawayan, Negros Occidental kag northern parts sang Iloilo kag Antique. Sunod diri sang Lunes, nagpatigay naman sila sang pre-disaster risk assessment. Agud ipreparar ang mga cluster kay nagkalain-lain nga ahensya. Nag-disseminate naman sila sa mga landslide kag flood-prone area. Sunod diri sa idalom sang Charlie Protocol, ginainganyo naman ang forced evacuation. Nagpanugyan maniningal likawan ang paglapta sa mga fake news kag unverified nga mga impormasyon kag dapat magkuha sa impormasyon sa reliable nga mga sources kang isang pag-asa kay giban pa nga Weather Bureau. As early as last Saturday, December 11, nagakandak na kita actually sa mga meetings and nagapagwa kita sa mga RDMC memorandum naton para sa pagpanghanda diri sa bagyo nga ginapaabot naton. Yara kita sa subong sa Charlie Protocol kahapon nagpagwa kami sang RDMC Memo 112 para ma-raise ang aton nga status into red alert. Kag tanan naton nga mga local DRMCs ginmando man sang aton nga chairperson sang RDMC 6 nga mag-raise sang red alert status o kon Charlie Protocol. So, classified kita as high risk. Ang kabayan sa pagpahayag ni Office of the Civil Defense Region 6 spokesperson Cindy Ferrer. Ginpaidalom sa red alert status ang probinsya sa Negros Occidental sa pagsulod sa Bagyo Odette sa Pilipinas. Suka Provincial Disaster Management Program Division PDM-PD Head Dr. Zifar Gerhard Kailian santo sa projection na ginpagwasang pag-asa kalakip sa malabayan sang bagyo ang Negros Occidental. Patag ni Kailian nga plano ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson ginpaidalom sa red alert status ang probinsya kasulod sa pre-assessment sang region. Sunod diri ang Negros Occidental ang nalakip sa high-risk area kung sa santo sa track sang bagyo. Maapekton sini ang bilog ng Negros Island. Si dalam sang red alert status tanan ng mga national agencies ang mag-report sa command center kalakip ng Philippine Army, Philippine Coast Guard, Philippine National Police o PNP, kagiban pa ang mga ahensya. Ang mga ahensya mangin 24 oras man nga bukas. Dugang panikalian nga paidalo man sa red alert ang Emergency Operations Center sa mga Disaster Risk Reduction and Management Offices o DRRMO. Naka-standby man ang mga rescue teams kay nagapabilin nga alerto. Sa karon, magapanigayan sang meeting ang PDRRMO kag pagatunan pa ang advisory sa pag-asa kalagip ng storm surge kag level sang tubig sa dagat. Ginalantaw man sining ipatuman ang mandatory evacuation sa mga low-lying areas in kaso ka makita nga mapasko ang dalagan sang bagyo. Suno kay Kailian, dapat nga ipangamuyo nga hindi madayon ang pag-igo ni Bagyo Odette sa Negros Occidental. Patag sini nga ang mataas nga pressure sa kawan sa bayan sang China nagapabas kung ba sa bagyo. Ginpanumduman ni Kailian ang panugyan ni Governor Lacson nga hindi dapat magkampante bagod ang tuman nga kampante ang masami rason sa mas malala nga kahalitan. May mga trucks na nakita sa pag-asa nga it will traverse the island. So the whole island will be put on red alert. Bilog magyapon nga island ang maigo sang bagyo. So the whole province will be put on red alert. So kung lang red alert nakita, all the national agencies will be reporting to our command center. Si PDM-PD Head Dr. Zifar Gerhard Kailian. Nagsapol ang Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO upod sa iba niya mga ahensya sa gobyerno kalakip ng punong barangay may kaangtanan sa preparasyon sa pagsulod sang bagyong Odette sa Philippine Area of Responsibility. Patag ng Executive Assistant to the Mayor Jo Marie Vargas, Cluster Head sang DRRMO, mayara na ang mga inisang preparasyon kag kinahanglan na lang mag-implementar. Isa sa ginasiguro sa mga ini amo ang magamit nga evacuation sites in kaso nga kinahanglan ang pagpa-evacuate sa mga
pumuluyo, madumduman nga sang tinalikdan, mabudlay ang paggamit sa mga eskwelahan bilang evacuation center, bangod ginagamit ang mga buluthuan bilang quarantine facilities, apang sa karon nga gamay na lang ang COVID-19 cases sa syudad, makigangot man ang mga ini sa Department of Education o kon DepEd, agud niya magamit ang eskwelahan sa emerhensya, ginabanta nga ang bagyong mag-aapekto sa syudad sa Bacolod sa maabot nga Huwebes o kon Biyernes, kung hindi magliwat ang hulag sini. Aminado si Vargas nga sa karon nyara pa sa kadagatan ng bagyo kag wala pa nakasulod hindi inituman kabaskog apang pahanumdong sa executive assistant nga dapat magpreparar bangod mahimo nga nagatipon pa ini isang kusog. Kalakip sa mga ginsapol sang CDRR mong Philippine National Police o PNP, Bureau of Fire Protection, Central Negros Electric Cooperative ko ng Seneco, Bacolod City Water District ko ng Basiwa, City Health Office, Department of Education, Transport Sector kag mga punong barangay. Ginapa-alerto naman sa karon ang mga yara sa coastal area sila ilabi na sa bahin sa barangay Banago, tubtob sa barangay Punta Taytay. Kalakip man sa masami nga mga nagaatubang sa problema ang mga barangay Alihis sa barangay Mansilingan kung sa diin mayara sa mga naga-istar sa idalom sang Taytay, kabahin man sa barangay 40 sa mga ginabantayan bangod masami nga nagataas ang tubig baha. Panugyan ni Vargas nga dapat magpamati sa mga anunsyo sa mga yara sa otoridad nga mabatian sa mga radyo kag hindi lang magpamati sa lunsay mga kutso-kutso. Perfection naman ara naman ang daan instrumenta namon. Well, isas na dang evacuation sites namon kaso may mga evacuation. Ang iba nga school sa kauna pwede mo kahit kung sa may quarantine facility. Now, subukong pwede na iba. May update sa DepEd, pero i-prepare na mo ang advancing na mo responsive yara naman ang daan. Ang kabayan sa pagpahayag ng Executive Assistant to the Mayor, Jo Marie Vargas, ang cluster head sa Bacolod DRRMO. Yara na sa full alert status ang Coast Guard Station Negros Occidental bilang preparasyon sa paglabay sang Bagyo Odette. So kay Coast Guard Commander Captain Ludovico Librilla, nagapabilin paghihapon ng biyahe sang fast craft kag Roro, pagod wala pa manginisang nabaton nga direktiba nga mayera sang kanselasyon, pagod wala pa sang storm signal sa Negros Island. Sa karon naka-standby kay nakahanda na sa deployment ang response teams ang Coast Guard Western Visayas in kaso nga may kinahanglan nga respondihan. Nagmando naman si Librilla sa mga substation commanders nga magkoordinar sa mga disaster risk reduction and management offices sa lugar nga ilan nasakupan. Duga pa sinagin mando naman sa niya mga substation commander nga magpanigayon sa information drive sa mga magagmay nga mga mangingisda nga likawan anay ang pagpalawod kon mayara sang bagyo. Patag ni Librilla nga paandamang para man sa kaayo sa mga manugpangisda ilabi na nga mabalod ang baybayon. Coast Guard Station Negros Occidental, kita mo naka-full alert status makita. So, naka-standby na mga ating deployable response team. In case na may mga dapat respondihan, nilatagan naman natin advice sa ating mga substation commander na mag-coordinate sa mga DRM officers sa respective AOR. Si Coast Guard Negros Occidental Commander Captain Ludovico Librilla. Ginkumpirmar ng Negros Occidental Provincial Disaster Management Program Division o PDMPD Head Dr. Zefard Gerhardt Kailian nga nakabato na mga inisang advance copy sang Interagency Task Force o IATF Memorandum Resolution. May kangtanan sa pagkanselar sang National Vaccination Day. Patag ni Kailian niya ini ang agod mapreparahan ang pagsulod ni Bagyong Odette. Agod hindi mabutang sa ital-ital ang kabuhi sa mga pumuluyo, ilabi na ang mga yara sa flood-prone areas. Sa karon ang pinakabaskog nga dala sang hangin sang bagyo ang yara sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3. Apang ginalantaw sa PDMPD head nga sa pagsulod sini sa Pilipinas mahimo pa ini nga maglapaw sa nasambit nga wind signal. Karon nga may COVID-19 pandemic pahanumduman ni Kailian nga dapat sundon gihapon ang minimum health protocol kunyara sa mga evacuation centers. Ginapalista naman sa karon sa kada LGU mga barangay nga nahaamtang sa 15 kilometers threshold o 15 kilometers threshold gikan sa mga coastal areas. Panumdum ni Kailian nga dapat ipangamuyo nga manginhilway ang probinsya ka magpreparar hindi lang para sa kaugalingon kasubong man sa ang pamilya kag komunidad. Tinutuyo sa Negros Occidental Government nga maagom ang safe Christmas kag zero casualties. May advance copy na kami sa IATF Memorandum or Resolution. Ang diri sa tanan nga maigo sang bagyo, daw canceled ang aton nga National Vaccination Day. O nakagigkabalo sini kaya ginapreparahan ang aton nga bagyo nga si Odette. Kinanglan nato ni nga preparahan because this is a life-threatening event. Kadamo ka sa atin nga mga umuluyo nga para ga-start sa mga flood-prone area.
Ang kabayan sa pagpahayag ni PDM-PD Head Dr. Zipar Gerhardt, kailian. Yara na sa 51% sang 70% sa ang target sa Negros Occidental ang nabakunahan batok sa COVID-19. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Provincial Administrator Atty. Refrando Diaz, ginpaigsining nga as of December 10, nagdangat na sa 945,499 ang natublukan sa first dose ng COVID-19, samtang 504,213 naman ang fully vaccinated. Sulod rin, nagpadala man ang Regional Office ng Department of Health sa 11 ka mga vaccination team nga mag-reinforce sa vaccination program, partikular na sa kaduang nga hugnat sa National Vaccination Day sa pungsod nga patigayon subong adlaw tubtob sa Disyembre 17. Ang nasambit nga vaccination team ay ga-deploy sa mga local government units nga may manubong ang numero sang vaccinees kangay sang Kabankalan, San Carlos, Bagos City, Kawayan, Hiligaran, Tuboso, Sipalay kag Bueses Padilla. Sa karon nag-focus sa probinsya sa pagpasanyog sang kampanya sa vaccination paagi sa radio kag social media. Subong ara natal na baw sa 51% no ang aton nga target ang naubratan na first dose kag second dose no. Ang regional office sa DOH has also sent us I think to 11 ka vaccination team composed of 3 nurses kag saka IT. Ang kabahin sang pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Naistoryahan kay naplastar ng problema sa Queen of Mercy Hospital kaysa mga dialysis patients tuoy sa pagpositibo sa mga ini sa hepatitis C. Naibaluan nga sa 368 ka mga dialysis patients sa Bacolod Queen of Mercy Hospital sa 76 diri ang nagpositibo sa hepatitis C. Gani nagpadangat sang reklamo mga pasyente sa sangguniang panglungsod. Suno kay Councilor Cindy Rujas, Chairman sang Committee on Health, nagpatigayon sila sang committee hearing kahapon kay didto ginistoryahan diin naghalin ang posible nga kontaminasyon apang tubtub sa karon wala na hibaluan ng rason. Suno kay Rojas, pagkatapos ang hearing nagistoryahan na ang duha ka partido kay nahisugtan niya ang ospital ang magapatigan sang immediate consultation para sa hepatitis sa tanan nga pasyente kag sila man ang masabat sang laboratory kag mga bulong. Magasulat man ang Bacolod Queen of Mercy Hospital sa Department of Health o DOH bangod ang ahensya ang nagapatigan sang yearly inspection sa mga pasilidad kay nagahimo sang incident report. For the meantime, after the hearing, ang ginayo naton sa hospital is the immediate consultation sang tanan nga mga pasyente nga kinahanglanon sang consultation right away. Now, after the consultation, marisetahan na matagaan na prescription, the immediate paghatag sang kinahanglan man nga mga bulong para man sa mga pasyente naton. These are all for free. Ang kabayan sa pagpahayag ni Councilor Cindy Rojas, Chairman sa Committee on Health sa sangguniang panglungsod, samtang ginakalipay naman sa mga pasyente nga matapos ang pila ka bulan na hatagan sa solusyon ng ilang reklamo. Suno kay Alma Lamis Decibel, representante sa mga pasyente, nakahatag ini sang kaatagan kay paglam sa ila ilabay na ang suporta kag bulig nagikan sa ospital. Nagaplano sila nga magsapo lagud istoryahan kung ano pagid ang ila nga kinahanglanon. Sunod sa iya nakasugod na ang pila sa ila pa laboratory kay nagalaom ini nga magapadayon ang pagsolbar sang ila reklamo. Nalipay gid ako nga finally after pila ka months na mo na paabot nga sabto ng amon mga concern ari na natigayon paagi sa kay Councilor Cindy Rujas kadako gid ang amon pasalamat sa iya ini subong medyo nakahatag ni sang kaatahagan sa amon kag pag-asa sa mga pasyente nga nagalaom sang suporta bulig halin sa Our Lady of Mercy. Ang kabayan sa pagpahayag ni Alma Lamis Decibel, representative sang mga pasyente. Kag sa katapusan na nga balita lokal, sa good news naman kita, tuman ang kalipay sang tagpasakop sa 1 to Manalo Part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM nga ginbato ng 500 pesos nga cash kag 650 pesos ka balor sang grocery goods matapos nga siyang malawagan bilang daily winner. Suno kay Mamerta Saldivar, madugay na siya nga nagapamati sa Bombo Radio kag basta bisini nagakabatian ang paglawag sa mga tagdaog gani na inganyo manini nga magpasako pa pahayag sang tagdaog nga may mga nagahulog sang entries nga gikan pa sa malagyo nga lugar gani wala sang rason nga hindi siya magpasakop bangod malapit lang ini sa Bombo Radio Bacolod Station kag mayra man ni sa proof of purchase. Dako ang kalipay ni Zaldivar nga pisar first time ini nga magpasakop sa promo nagdaog man ni Gileon nga makabuligid sa iya nga pamilya. Sunod sa iya ginapatay na sini ang radyo kun gabi kag nakibot na lamang ini sa ginhambalan sang kaingod sang pagka
paaga na nga nalawagan ini bilang tagdaog. Dali-dali naman ini nga naghimo sagod nga hindi ma-forfeit ang iya nga premyo. Si Zaldivar ang wala na sang palangitan-an bangon sa edad kag ini ang sagod sang iya nga mga kabataan. Pahayag sang tagdaog kay bakal niya sang maintenance sa high blood kay bakal sang sudan kag bugas ang iya na daugan. Sudo pa kay Zaldivar nga ang nabato niya nga ang makabig sini nga matud-tud gid nga pamaskwa. Una ka hatag? 100. Kadua ka hatag? 100. 300 na. Ikaapat? 400. Kag? Kalima, 500. Ibakal ko na isang akon man bulong sa high blood, maintenance. Kag ibakal ko man siyang bugas kag sudan. Kasi grasya na ni. Pamaskwa gid ni nga tuod-tuod. Sa radyo, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Ang daily winner nga si Mamerta Zaldivar. Ang aton mga pagpandumdum sa aton nga tagdaog nga ginlawag kagabi sa Zona Libre Program. Taga Barangay Handumanan, Bacolod City, Maria Lourdes Española. Maria Lourdes Española, ikaw ang nagdaog kagabi. Ang aton nga katapusan nga tagdaog kahapon nga daw. Magkanto na diri sa estasyon sa Bombo Radio diri gid lamang sa Mandalagan sa Lacson Street. Dala na sa imo duha ka mga valid IDs kay nagahulat na ang imo premyo 1,150 pesos worth of prizes, 500 pesos nga cash, kag 650 pesos worth of groceries, kabahin sa 6 million pesos sa ginapanagdag sang Bombo Radio Philippines sa aton nga promo 1-2 Panalo Part 20. Gani sa tagdaog naton Maria Lourdes Española, kadto na diri sa estasyon sa Bombo Radio antes las 8 subong nga aga. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time 27 minutos na nakaligad sa takdang alas 6 aga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition, mga detalye na sa mga nagapangunang nga balita national, international, kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Eastham 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio number 1. Ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta radyo, Bombo number 1. San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 32 minutos ang nakaligad sa Takna Saga. Padeng kabunga nagapamati nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition sa gihapon kaupod ninyo. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa dugang mga balita. Nagpadulong si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso sa Sitio Liit, Barangay Porokwan agud magtambong sa Dumagoso Sandoy Family Reunion kag makilalang iya paternal relatives. Ang San Joaquin, Iloilo among lugar kung sa diin ginbunag ang amay ni Mayor Isko nga sang pamatalon pa ang nagpadulong sa Hamtik Antique kag nagbalhin sa Manila sang 1960s kag nagtrabaho bilang isa ka contractor sa mga ports sa Manila. Sa Tondo, Manila, nakilalaan ni Joaquin Dumagoso si Rosario Chayong Moreno tumandok sang Allen Northern Samar nga amo ang Iloy ni Francisco Moreno Dumagoso. Suno kay Moreno, tumanin ni kamalipayon nga matapos sa ginabi-abi nga siya lamang ang nagaysaron nga Dumagoso sa Tondo, nakilalan sini ang iya mga ginhalinan. Suno sa iya, hindi na sini makabig nga iya kaugaling nga rare species, bangod na ibaluan na sini nga madamo sila sa mga Sandoy kag Dumagoso. Suno kay Moreno, proud din nga mahinisa ka Dumagoso bangod tungod sa iya may natulan sini ang pagpangabudlay kag pagkamatarong nga among nagatag sa iya kadalagan sa kabuhi. Ginduga man sini ang iya Iloy among nagtudo sa iya sang balor sang disiplina. Gipayag sang 47 anyos nga presidential aspirant nga nagalaw mini nga ang istorya sa iya pamilya ang magaserbeng inspirasyon sa mga ordinaryo nga persona kangay sa mga pumuluyo sang San Joaquin, Iloilo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 34 minutos ang nakaligad sa Takna nga 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Ginrekomendar sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga dapat imando sa mga local government units nga malabayan sang Bagyo Odette ang preemptive evacuation sa mga residente nga nagapuyo sa mga lugar nga prone sa baha kag pag-usmod sang duta. Sa assessment sang NDRRMC, masobra sa 10,000 ka mga barangay sa Visayas kag Mindanao kag pila ka bahin sa Southern Luzon ang apektado sang Bagyo Odette kun ini ang maglandfall. Suno kay NDRRMC spokesperson Mark Casian Timbal, mahimo na nga ipatuman sa mga LGUs ang preemptive evacuation kun ila nakita nga mayera sang imminent nga risgo bangod sa bagyo. Ginpandaman naman ang mga residente kag LGUs sa Northern Luzon angot sa malain nga epekto sang shear line nga mahimo pabaskogon pagid sang Bagyo Odette. Kahapon pa lang, suspendido na sa sea travel o kung ang sea travel sa Bicol Region, Eastern Visayas kag Caraga. Agod masigurado nga wala sang maabutan sang malain nga lakat sang panahon samtang yara sila sa lawod kag wala man sang ma-stranded sa mga pantalan. Wala pa nakapagwa si Presidente Rodrigo Duterte sang rason sang iya nga pag-withdraw sang kandidatura bilang senador sa 2022 national and local elections. Apang sunod sa Malacanang, magaretiro na si Duterte sa patag sang politika. Suno kay acting presidential spokesperson Carlo Nograles, luyag na sang presidente nga makaupod ang iya nga pamilya makaligad ang 4 kadikata nga pagserbisyo sa gobyerno. Kahapon sang hapon, gin-withdraw na Presidente Rodrigo Duterte ang iya Certificate of Candidacy o COC sa pagkasenador para sa 2022 elections. Si Duterte ang nagpadulong sa Commission on Elections on COMELEC sa Intramuros, Manila. Agod formal nga i-withdraw ang iya COC. Kaupod sini sa pagpadulong sa lugar sa Executive Secretary Salvador Medialdea. Ang COC sa presidente ang ginfile sa iya representative sa Nobyembre 15 bilang substitute ni Mona Lisa Visorde sa federalismo ng dugong dakilang samahan. Kahapon sang aga nag-withdraw man sa iya kandidatura sa pagka-presidente ang long-time aide ni Duterte nga si Senator
Christopher Lawrence Bongo. Ilagin withdraw ang ila CUC sa isa ka adlaw. Antes ang petsang ginalauman nga pagwaon sang COMELEC ang opisyal nga listahan sang mga kandidato. Ginpahayag ni Presidential Advisor for COVID-19 Response Vince Dizon nga magapadayon gyapon ang COVID-19 vaccination sa adlaw sang 2022 national and local elections sa Mayo 9. So kay Dizon, hindi mahimo nga untatan sang gobyerno ang pagbakuna sa mga Pilipino gani magapadayon ni bisan tiempo kampanya kag adlaw sang eleksyon. Ginpasalig ba ni Dizon nga hindi paggamiton sa mga kandidato sa eleksyon ang vaccination campaign para sa ilang political agendas. Sunod diri, neutral ang vaccination kag para ini sa mga pumuluyo gani hindi dapat paggamiton sa eleksyon. Sang tinalikdan, gipayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga handom sa gobyerno nga malabot ang herd immunity target nga 90% antes sang adlaw sang eleksyon. Target sang gobyerno nga mangin fully vaccinated na ang 54 milyones ka mga Filipino antes sa matapos ang tuig 2021. Naghanda naman ang Commission on Elections kagiban pa nga concerned agencies sa preventive measures agod nga safe ang mga poll watchers, volunteers kag mga botante sa Mayo 9 nga eleksyon. Aprobado na sang Senado sa third reading ang hagna nga nagatuyo nga magtukod sa Department of Migrant Workers and Overseas Filipinos sa boto nga 20 o konbyente ang nagpabor, wala sang nagpamato kag wala man sang nag-abstain. Ginaprubahan sa mga mamalidha ang Senate Bill number 2234 nga nagatuyo nga proteksyonan ang kinamatarong kag ma-promote ang welfare kag interes sa mga overseas Filipino workers o OFWs kag iban pa nga overseas Filipinos. Sa idalom sa nasambit nga hagna, ang departamento ang mag-absorb sang tanan nga function kag mandato sa Philippine Overseas Employment Administration kag mangin primary agency sa idalom sa executive branch sang gobyerno nga gintulinan nga magprotekta sa kinamatarong kag mag-promote sang kayuhan sa mga OFW sa iban pa nga overseas Filipinos. Sa iluhon man sa departamento ang POAA ang nga gintukod sa idalom sa Executive Act number 247 kag the Migrant Workers and Overseas Filipinos Act, Office of the Undersecretary for Migrant Workers Affairs o kon OUMWA sang DFA, Commission on Filipino Overseas o kon CFO, tanan nga Filipino Overseas Labor Offices o kon POLO sa idalom sa Department of Labor and Employment, International Labor Affairs Bureau o kon ang ILAB sa idalom sang DOLE, National Reintegration Center for OFWs o kon NRCO sa idalom sang OWA, National Maritime Polytechnic o kon NMP, kag International Social Services Office o kon ISO sa idalom sa Department of Social Welfare and Development. Kag sa katapusan na nga balita national, ginpayag ni Vice President Leni Robredo sang Lunes ika-13 sa Desyembre nga kun siyang magadaog bilang presidente sa masunod nga tuig, lauman sa tanan nga isa ka gobyerno nga magapakigbato sa kabuhi kinamatarong kag dignidad sang kada Pilipino. Sa isa ka video message para sa paglunsyar sang HR Vote 2022, isa ka koalisyon sa mga human rights advocates, ginpalabot ni VP Leni ang iyang handom nga hatagan prioridad ang tawhanon nga kinamatarong bilang hanigi sa isa ka madinalagod nga sosyedad. Sino kay Vice President Leni, bago diya kaupod niya mga ini nga nagatindog, nagasali gini nga ilang maplano sang maayo ang kinamatarong nga tawhanon sa 2022. Kinendorso sang grupo ng sang HR Vote 2022 ang kandidatura ni VP Leni sa pagka-presidente bangon sa iya ginpakita nga track record sa pagbulig sa isig kaperyo sininga na Filipinos kaangay sang epektibo nga programa nga nagaresponde sa COVID-19 pandemic, matino nga pagmanage kag pagrespeto sa mga kinamatarong sang kada tawo. Sa nagligad 5 ka tuig, nagpanguna si VP Leni sa pagkondenar sa pagpamatay nga nagtabo nga nangin kabahin sang kampanya batok sa illegal nga droga. Antes pa siya nagsunod sa politika, si VP Leni isa ka abogada sa Public Attorney's Office kag nagapadayon sa Saligan, isa ka NGO nga nagaduso sa kinamatarong sa mga residente apigado. Diri nakilalan si VP Leni bilang taga-pangapin sa mga sektor kangay sa mga mamumugon kag manugpangista subong man sa mga kababainhan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6 aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita international. Sa Estados Unidos, nagsaka na sa
88 ang numero sa mga nagkalamatay kadugan sa paglabay sang buhawi sa anom ka estado sang Estados Unidos. Lakip ng 74 kaginbawian sang kabuhi sa Kentucky. Kaupokon kagabi gindeklarar ni US President Joe Biden ang major disaster sa Tennessee kag nagapagwa sang emergency declaration sa Illinois kadungan sang mando nga mahatag sang federal assistance agud suportahan ang recovery efforts sa mga estado. Isa ka adlaw matapos ang deklarasyon sa major disaster sa Kentucky. So sa National Weather Service, ang buhawi ang naglabay sa Western Kentucky. Ang iyara sa duta sa kalawigon nga 128 milya. So ka Kentucky Governor Andy Beshear, nalakip ang 12 ka mga kabataan sa nagkalamatay kag nalakip man diri ang nagedad sang duha ka bulan. Ang pinakatigula ginabawian sang kabuhi nagedad sang 98 anyos. Aminado naman ang gobernador nga nagaka-eksperyensya sang trauma nga pamuli sa Western Kentucky. Na-report man ang tornado sa Arkansas, Illinois, Mississippi, Missouri kag Tennessee. Apang ang Kentucky among labi nga nahalitan malapit sa 24,000 ka mga customers ang wala gihapon sang kuryente sa Kentucky tubtob sa subong. Sunod sa mga opisyales mahimo nga magdugay sa pila ka semana tubtob pila ka bulan natis ma-restore ang kuryente sa bahin sang estado nga labi nga naapektuhan. Anom naman ka mga taong napatay sa bodega sa Amazon sa Illinois, laapat sa Tennessee, duha sa Arkansas kag duha sa Missouri. Kadto naman kita sa Kentucky, USA. Ginalauman nga wala nasang patay nga ma-recover nagikan sa pabrika sang kandila nga naguba kadungan sang paglabay sang buhawi sa Kentucky, USA sang Sabado sang hapon. Kahapon ginpahayag ni Kentucky Governor Andy Beshear nga nagdangat na sa 74 ang numero sang patay sa estado kag ginatos naman ang dulan sang balay kag nagatiner subong sa mga shelter. Suno kay Beshear, ginalauman nga madugangan pang numero sang patay bangod 109 pa ang missing sa karon. Apang wala na ginalauman nga madugangan ang numero sang bangkay nga ma-recover sa candle factory bangod ginapahayag sang spokesperson sang kumpanya nga walo lamang ang napatay santo sa final counting. Una nang ginpahayag sang nga din asina ang ginakahangawan nga natumpukan sa naguba nga building. 28,000 ka mga balay kay negosyo sa Kentucky ang wala sang supply sang kuryente samtang 1,000 ka mga balay ang naguba bangod sa buhawi. Nalakip sa mga napatay ang 6 ka mga kabataan kaya ang nadulaan sang kabuhi ang kalabanan nagaedad sang 5 ka bulan tubtob 86 anyos. Sunod sa tagpamabas ang candle factory nga si Bob Ferguson ang nabilin nga 102 ka mga workers nga on duty sang nag-igo ang buhawi ang buhi kag accounted for na sa karon. Kag sa katapusan nga balita international sa Mongolia, wala nagaselebrar sang Pasko ang mga Mongolians bangod kalabanan sa mga iniyang Buddhist. Gani nagatipon-tipon na lang ang mga Filipino dito agud diselebrar ang amo nga okasyon. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Father Ronald Magbanwa, live and direct sa Mongolia. Ginpay sila nga wala nagapati sa Ginoo kalabanan sa mga Mongolians gani mga Filipinos ang nagakadto sa simbahan kag dito nagaselebrar sang Pasko. Sunod sa iya, ila ginaselebrar ang okasyon maskin sila lamang. Sunod diri kalabanan sa mga residente dito ang wala nagapati kay Kristo kang ila ginaselebrar ang Mongolian Lunar New Year nga nagakatabo kada Pebrero. Sabay naman sa mga Kristiyano, kada tuig nagatipon sila sa mga dulce, chocolates kag bayo para sa mga kabataan. Kung kay sasuno kay Father Magbanwa, siya nagapailis bilang Santa Claus agud malingaw ang mga bata. Sikat naman ang Mongolian barbecue nga ginakaon sa pungsod kag iniman ang isa sa mga handa nila sa Pasko. Ang mga Mongolian wala nagaselebrar sa Pasko kay tungod nga damuan sa ila mga Buddhist. Aside from Buddhism, mas madamo pa gid ang wala sa Dios. Ang Christmas alos dili lang gid sa sulod sang simbahan namon gina-celebrate. Si Father Ronald Magbanwa ang aton Bombo International Correspondent nagikan sa Mongolia. Sa ito naman nga balita sa negosyo, ginatag sang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP nga ang desisyon agud isla ng disenyo sang 1,000 peso bill sa isa ka Philippine Eagle nagikan sa 3 ka mga baganihan ang wala sang tinutuyo nga islan ang maragtas. Sang tinalikdan nga semana ginpakigbahin sang BSP ang bago nga disenyo sang 1,000 peso bill kung sa diin makita ng isa ka Philippine Eagle sa pwesto Sanday Jose Fallanis Escoda, General Vicente Lim kag Jose Abad Santos. Nakaagom naman ni isang kritisismo nagikan sa mga mamalidha kag historical groups.
Sa isa ka interview ginpahayag ni BSP Governor Benjamin Diokno nga ang ini nga desisyon ang ginsanto sa global trend. Suno kay Diokno, santo sa ila pagtuon sa lain nga pungsod amo ini ang trend. Kindugang man sini nga ang eagle, isa ka pispis nga endangered kag nagasimbolo sang bilog nga pungsod. Ginatag man sini nga wala ini nagapatimaan nga kalimtan na mga bagani. Bangon magapabilin sila nga baganihan, yara man sila sa kwarta o kun wala. Sunod diri, wala ini sang tinutuyo nga isla ng Maragtas bangon hindi maisla ng history sang isa ka pungsod. Ginpahayag man ni Diokno nga ang pagbalhin sa polymero kon plastic bill sa mga sang sa papel ang mas cost effective kag hygienic. Ang bago nga 1,000 peso bill nga design sa polymer bills sang magasunod sa pag-circulate sa masunod nga tuig. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 50 pesos and 33 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 45 centavos, ang Singaporean dollar may baylo nga 36 pesos and 81 centavos, ang Saudi Arabian riyal may baylo nga 13 pesos and 41 centavos, samtang ang euro may valor nga 56 pesos and 80 centavos. Sa average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex ug Petron stations, ang unleaded ang may valor nga 56 pesos and 70 centavos to 58 pesos and 69 centavos, ang premium man nagabalor 57 pesos 70 centavos to 59 pesos 69 centavos. Ang diesel nagabalor 45 pesos 10 centavos to 47 pesos 9 centavos. Samtang sa naman nga balita sa hinampang, bangod sa napulo ka mga positibo nga kaso ng COVID-19, naka-quarantine sa karon ng Chicago Bulls again postpone sa NBA ang ilang hampang bangod sa health and safety reasons. Ang nasambit nga postponement ang natabo sa labing unang kahigayunan sa NBA sini nga season. Suno sa liga, naka-quarantine man ang dugang nga mga staff members. Ang hampang kuntanis ang Chicago Bulls kahapon batok sa Detroit Pistons. Kag buwas nga adlaw sa Toronto, ang gin-isol bangod sa health and safety protocols ang NBA. Gintala na ang petsa sang masunod nga hampang sang Bulls sa Domingo, Disyembre 19 batok sa Los Angeles Lakers. Sa Chicago si Chicago forward Elise Johnson ang pinakaulihing nga nagpositibo sa COVID-19 kung sa diin 8 na lang ang nabilin nga aktibo nga players sang Bulls. Si Johnson ang ikanapulo nga Bull nga nasulod sa health and safety protocols. Ginalauman niya makagwa si Kobe White sa quarantine sa madasig nga tinion agud makahampang batok sa Pistons. Nagsugod si White sang cardio scanning sa Domingo kag ini ang labing unang nga player nga nagpositibo sa virus. Ang iban nga miyembro ang naka-quarantine ang ginalakipan sanday Zach LaVine, DeMar DeRozan, Troy Brown Jr., Matt Thomas, Derek Jones Jr., Ayo Dosunmo kag Stanley Johnson. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa Tactical sa Isaga. Kagsato naman nga showbiz news. Ginpabutyag ni Marian Rivera ang iya pagpasalamat matapos na priyan niya mangin miyembro sa selection committee sang 70th Miss Universe pageant. Sa Instagram, ginpahig sa actress nga bulahan ini nga siya ang naging kabahin sa ika-70 nga Miss Universe Selection Committee kag ginapakabig ini nga dago nga eksperyensya nga hindi niya malimtan. Ginpasalamatan kag gin-congratulate man sini ang mga matahom nga mga kandidata kag judges nga nakaupod niya. Nagpalabot man sa pagpasalamat si Rivera Dante sa iyang #Marian X Miss U team nga nagupod sa iya sa Israel. Gin-shoutout man sini ang fashion designer nga si Francis Libiran sa paghimo sa matahom nga pink gown nga ginsuksok sa final night. Apisa nga hindi ni kabahin sa mga kandidata sa pageant, nagtrending naman si Marian sa social media sa Lunes pabud siya katahom bilang selection committee. Si Rivera ang nagbulig sa pagpili sa masod nga Miss Universe sa preliminary competition kag coronation night. Samtang nakasulod sa top 10 ang Beauty Queen with a Purpose Round o konsang Beauty with a Purpose Round si Miss World Philippines 2021 Tracy Maureen Perez. Sa Instagram, kinansya sa Miss World Philippines Organization ng Pilipinas ang nalakip sa top 10 finalists para sa special round. Kaupod sang Pilipinas sa mga Czech Republic, England, India, Kenya, Madagascar, Nepal, South Africa, Sri Lanka kag Estados Unidos. Gin-release sa Miss World ang mga videos sa Beauty with a Purpose kung saan makitan si Tracy nga nag-advocate para sa mga single mothers. Sa video, ginpag ni Tracy ang ginpadako ini sa isa ka single mom. Kada saksihan siya mga kabudlayan sa iya iloy nga nagatag sa iya sa magkamay apang matahom nga pamilya. So diri ang iyang advocacy nga magpanindugan para sa mga solo parents ang iya lifelong commitment agud hatagan sang honor ang mga sakripisyo sang mga iloy. Si Tracy ang ginkoronahan bilang Miss World Philippines sa Oktubre ang magakompete sa coronation night sa Miss World nga paghiwaton sa Disyembre 17 sa Puerto
Puerto Rico. Siya nakasecure na sang spot sa top 30 matapos nagdaog sa head-to-head challenge. Samtang bangod ini siya ang nalakipman sa top 10 sa Siningat Challenge, siya ang sunod na sa semi-finals. Samtang sa atin naman nga Bombo Health News, normal na sa mga babae ang magpagwa sang fluid sa ilang kinatawo o kon vaginal discharge. Inibangod sa tion sang ovulation period. Nagadasig ang pagwa o kon produksyon sang vaginal discharge. Apang may mga kahigayunan nga sige-sige o kon persistent na ini, kag dapat naman nga panilagan. Santo sa isa ka OB gynecologist, sa tion nga maglain na ang kolor sang vaginal discharge kaya ang isang whitish, yellowish o kon greenish, pwede ini nga senyales ang infeksyon. Dugang pasini nga kon sige kag wala nagauntat apisar sang himuon. Nagakahulugan lang ini nga wala pa masolusyonan ang mayor nga kabangdanan sang vaginal discharge o kon ang infeksyon. Sa tion naman niya ang kolor sang vaginal discharge ang yara sa brownish, reddish brown kag yellowish ang may kaupod nga dugo. May posibilidad naman nga senyales ini sang cervical cancer o kon cancer sa vagina. Kung maka-eksperyensya sang kaanging sintomas, importante naman nga magpa-check up sa gynecologist. Wag god nga matumod ang kabangdanan sang sige-sige nga discharge. Kag sa naman nga balitang espesyal, samtang madamo ang indinuyag magpabakuna batok sa COVID-19, isa ka lalaki sa New Zealand ang nagpatublok sa 10 ka beses sa sunod lamang sang isa ka adlaw. Grabe ba? Matapos naging bayaran sa iban nga tawo agad magpa-vaccine sa baylo nila. Nalutsan ang New Zealand malapit na lang ang makaagom sang 90% sang 2-dose vaccination rate ante sang Pasko apang nagapaday ni gihapon sa paginggan sa mga pumuloy nga wala ginakonsiderar ang magpabakuna. Ibraan nga mga unvaccinated ang hindi maka-enjoy sa makailwayan na ginagam sa mga mayara sang vaccination certificate. Gani may pila nga ginaligar na gabayad sa iban nga tawo agad magpatublok sa ila behalf kung sa rin handa mga ini nga magpatublok sang tub-tub 5 ka doses ang bakuna sang ilalawas kung sa ila iluwas sa insyakto nga balor. Sa tinalikdan nga simana nag-report ang New Zealand News website nga staff sa makakilibot nga kaso sa isa ka lalaki nga wala giningalanan nga ginaligan nagbakunahan sa 10 ka beses sa isa ka adlaw on behalf sa iban nga tawo. Ang mga persona ginaligan nagbisita sa pila ka mga vaccination center sa Auckland kay nagbaton sang COVID-19 vaccine sa baka pila ka beses matapos ginbayaran sa iya serbisyo. Iya ininahimo bangod wala nag-require sang photo identification ang healthcare workers kundi pangalan lamang, date of birth kag physical address. Sunod naman sa mga vaccinologist, hindi naman magsuper ang seryoso nga risko sa isa ka tawo apang posible nga magbatyag sang intense nga mga side effects nga isang hilanat, sakit sa ulo kag pagpalanakit sang lawas apang hindi naman ini seryoso. Pag-imbestigaran naman sang Health Ministry ang ginhimo nga pagpabakuna sang amo nga lalaki. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 7 minutos na nabilin antes magabot ang takda nga alas 7 sa aga. Inidabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Miyerkules, Disyembre 15, tuig 2021. Kag sa naman nga Christmas countdown. 10 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kagami ang inyo ng intag balita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Kaag sa ato ng Bombo News Analysis sa ipadala sa isa kamakod ng tagpalamati sa Bombo Radyo Bacolod. Inangin basa ni Bombo Daniel Lecciones. Kagini ang may tigulo nangin matinuuron. Sa makapila kakagayunan aton masiplatan ang pag-updanay sang duha ka mga nagapadalagan. Mayor Bing kagatay di nga magapapili sa pagka-congressman. Pag-updanay nga hindi nagid mapunggan. Pero antes pa man ang pag-updanay sang duha, madugay na ini nga haka-haka. Amugani nga berde ang kolor nga iya ginpili kay ang duag sang Grupo Progreso pula kag berde ginman ini. Apang sa piyak nga bahin ang ginapasibangdan nga kuno nagtalikod sa grupo kay may gintabukan. Tubtub subong wala naton makitaan nga siya ang nagaupod sa paglagaw sa mga putian. Gani sa karon nagapabilin sa akon paminsaron kung sino gid bala sa ila ang hindi nangin matinuuron sa gin kasugtan nga buluhaton mangin neutral siga sa taya sa palabuton nga eleksyon. Ang ini ang pangunahuna pananawan nangin padala ni Cristina Dumipig sa Barangay Bata, Bacolod City.
Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_Bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon kung ang sintomas nagapada. Dove Awards, Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition ika-15 sa buwan ng Disyembre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Sa ating ulat panahon, mga lugar na nasa ilalim ng Signal Number 1 dahil sa bagyong Odette, lalo pang dumami ayon sa Pag-asa. At ang mga residente naman sa coastal areas ng Caraga Region, pinapalikas na. Maging doon sa Eastern Visayas ay may forced evacuation ang ipinapatupad sa ilang mga lugar dahil pa rin sa posibleng epekto ng bagyong Odette. Samantala, annual growth rate naman ng gobyerno ngayong 2021 hanggang 2024 itinaas dahil sa magandang resulta ng vaccination program. At ang pag-atras ni Pangulong Duterte sa senatorial bid ipinaliwanag ng palasyo. Mga biktima ng online fraud, sinisimulan na hong iproseso ang claims para sa reimbursement ng cash na nakulimbat ng hackers. 2 patay, 4 naman sugatan matapos masagasaan ng isang pulis doon sa Bohol. Sa ating entertainment news, abangan mamaya ang ating update sapagkat yung panlaban ng Pilipinas sa Coronation Night ng 2021 Miss World ay handang-handa na sa kanyang mga preparasyon. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bombo Weather Update. Lalo pa hong dumami yung mga lugar na nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal Number 1 habang papalapit ang bagyong Odette. Ito'y namataan sa layong 735 kilometro sa Silangan Huyan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Inaasahan na makakapekto pa ito sa malaking parte ng ating bansa sa mga susunod na araw. At may taglay na ho itong lakas, 110 kilometers per hour. Yung kanyang gustiness naman ay 135 kilometers per hour. Ang kanyang pagkilos ay west-northwestward direction sa bilis na 25 kilometers per hour. Kaugnay niya, narito pandagdag na paliwanag ni Grace Castañeda ng Pag-asa, DOST. Samantala, yung binabantayan naman po natin na si Severe Tropical Storm Odette ay bahagya pong nag-intensify at kanina huli itong namataan sa layong 735 kilometers silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Taglay po nito yung lakas ng hangin na 110 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa 135 kilometers per hour. Ito po ay kumikilos pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 25 kilometers per hour at patuloy nga po nitong binabaybay ang Philippine Sea patungo po dyan sa central portion po ng Philippine Archipelago. Sa kasalukuyan ay meron na po tayo nakataas na Tropical Cyclone Wind Signal Number 1. Dito po yan sa bahagi ng Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, sa Bohol at sa northern at central portions ng Cebu, kasama na po dyan ang Bantayan at Camotes Islands, maging sa Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Camiguin at sa eastern portion ng Misamis Oriental kung saan inaasahan nga po natin yung malalakas o yung bugso po ng hangin na dulot ni Odette. Kaya po pinapaalalahanan natin yung mga kababayan po natin dyan na mag-ingat po at pinaghahanda po natin sila sa mga posible pong mapanirang hangin na dala po nito ni Odette, lalong-lalo na po paglapit po nito dito sa ating kalupaan. At dahil din po sa epekto ni Bagyong Odette at ng northeast monsoon ay meron din po tayong nakataas na gale warning sa mga dagat baybayin po yan ng northern Luzon, sa eastern seaboards po ng central Luzon, eastern at western seaboards ng southern Luzon, sa western seaboards ng Visayas at sa eastern seaboard ng Mindanao kung saan hindi nga po muna natin pinapayagang pumalaot yung mga kababayan po natin mangingisda pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat.
And also yung mga nabanggit po nating areas kanina na under Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ay hindi din po natin pinapayagang pumalaot yung anuman pong uri ng sasakyang pandagat. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tinig huya ni Grace Castañeda, Pag-asa Weather Specialist. At sa mga sandaling ito, kukuha tayo ng update kaugnay sa kasalukuyang sitwasyon sa Mindanao dahil mga residente sa coastal areas ng Caraga Region pinapalikas na. May live report ng Bombo Radio Butuan. Civil Defense o OCD Caraga ang mga residente na nasa mga coastal areas rin sa banta ng paghakupit ng Bagyong Odette na pumasok na sa Philippine Area of Responsibility. Ito'y matapos rin na iniulat ni Pag-asa Hinatuan Weather Forecaster Jel Balesa na ang storm surges o posibleng magdala ng storm surges ang epekto ng Bagyong Odette. May mga pag-ulan rin itong dala na posibleng ang rainfall intensity nito ay moderate to heavy hanggang sa torrential na magsisimula mamayang gabi o hanggang Disyembre 17. Sa Dinagat Island Province naman, nasa ilalim rin ng Signal number 1. Sinimulan na ang preemptive evacuation sa mga vulnerable individual sa mga bayan ng Libho, Cagdianao, San Jose at Dinagat. Sa inilabas na situation recommendation ng Provincial DRRM Officer Rosario Alon, posibleng aabot ng 4 na metro ang storm surge sa nasabing bayan kung kaya't ipinatupad na ang no-sail policy sa lahat ng mga uri ng sasakyang pandagat sa naturang lalawigan. Sa ngayon ay may mga pag-ulan rin na nararanasan sa buong mga probinsya sa buong Caraga Region dahil na rin nasa ilalim na sa Signal number 1 ang buong rehiyon. Sa kakapasok rin na impormasyon dahil sa mga pagbaha na naranasan sa Tandag City sa probinsya ng Surigao del Sur, may 7 kabahayan na ang natangay ng pagbaha. Bombo Dennis, Bombo Jane. Okay. Bombo Kevin, matindi pala no? Hindi pa man naglalandfall itong bagyo, may mga nasira ng bahay. Okay, so yung evacuation na ipinapatupad dun sa mga residente dyan, yung paglilikasan nila, secured ba ito ng mga opisyal natin dyan? Baka kasi may mga pagkakataon, yung pinaglilikasan kabilang din sa naapektuhan. Bombo Kevin. Roger, that siniguro rin ng mga event ng OCD at sa LGU na magiging secured ang mga residenteng dyan papasok sa mga evacuation center, especially yung Dinagat na nag-preemptive evacuation sila and still accounting pa sa numero ng mga evacuees hanggang sa ngayon. Okay, so how about dun sa mga nasirang bahay na yon? Maaari mo bang banggitin muli, Bombo Kevin, anong parte dyan sa Caraga Region, yung mga pangunahing naapektuhan na? Oo, yung sa kakapasok na information natin mula sa News and Research Department natin, 7 na yung bahay na naanod sa tubig baha doon sa Tandag City sa lalawigan ng Surigao del Sur. At ito ring Surigao del Sur sa ngayon ay itinaas na rin ang Signal number 1. Kaya't patuloy yung evacuation o preemptive evacuation even sa Surigao del Sur na nakakaranas din ng mga pag-ulan. Sa mga oras na ito ay saturated na rin nga yung sinasabi ng mga PDRRMO doon, saturated na rin yung lupa doon dahil na rin sa walang humpay na pag-ulan. Dito sa amin sa Butuan City, sa Agusan del Norte na nakasignal number 1, makulimlim ang kalangitan sa ngayon at yung hangin ay medyo nararamdaman na rin. Bombo Dennis. Sige. Maraming salamat, Bombo Kevin, at makikibalita pa kami pag may mga development dyan sa inyong location. Maraming salamat. Mula dito sa impila ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News, Bombo Kevin Linac para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Gawa rin tayo ng update mga kabombo doon sa forced evacuation na pinapairal sa ilang mga lugar dyan sa Eastern Visayas kung saan nakataas din ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 dahil pa rin dito sa banta ng Bagyong Odette. May pag-uulat ang Bombo Radio Tacloban.
Nang patupad na ng forced evacuation sa mga lugar dito sa Eastern Visayas na nakataas sa signal number 1 dahil sa bagyong Odette. Ayon kay G1 Eastern Samar Mayor Annalise Gonzalez Cuan, sa ngayon ay nakahanda na sila sa posibleng epekto ng bagyo at naka-standby rin ang kanilang rescue team. 3 evacuation centers naman ang tinutuluyan sa ngayon ng libu-libong mga inilikas na residente, lalong-lalo na mula sa mga low-lying areas at mga island barangays ng G1. Pakinggan natin ang pagipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay G1 Eastern Samar Mayor Annalise Gonzalez Cuan. Ika-3 pala, nag-convene na ako ng akong disaster council kung nag-implement ang disaster management plan. Ako nag-meeting gihapon ang akong search and rescue team para liwat in preparation hininga ti arabot nga bagyo. Start na kami ang amon forced evacuation nga tanan nga naukoy di dahal hazard zone. Even kakulot damo na ang nag-evacuate. Samantala dito naman sa Tacloban ay nag-abiso na rin si Mayor Alfred Romualdez sa mga nakatira sa mga coastal areas ng lungsod na mag-evacuate bago pa man itaas ang typhoon signal warning. Nabatid na sa ngayon ay nasa signal number 1 na ang ilang mga lugar dito sa Eastern Visayas. Partikular na ang buong probinsya ng Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran, Leyte at Southern Leyte. At yan ang balita naman sa Bombo Radio Tacloban, Bombo Editor Senyo para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, ang number 1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Yan mga kabombo. At abangan mamaya, meron pa ho tayong mga update hinggil ho dun sa mga kalagayan pa rin ng mga lugar na apektado nitong bagyong Odette. At may mga makakapanayam tayong personalidad na tutugon dito sa mga issue kung ano yung kanilang mga preparasyon. Oy, samantala mga kabombo, mga mami, mga daddy, good morning. Amin hong pagbati, lalo na doon sa mga nakasubaybay sa atin sa pamamagitan ng radyo. Oy, pati na doon sa Facebook at YouTube Live. Alam nyo ba na habang lumalaki ang inyong anak ay nagbabago rin ang vitamins na kanyang kailangan? Ang tuloy-tuloy na paglaki ay dapat suportado yan ang tuloy-tuloy din na pag-inom ng Cherryfer. May tamang vitamins para kay anak anuman ho ang kanyang edad. Simulan ito sa Cherryfer Drops habang siya ay baby at ituloy sa Cherryfer Forte at Cherryfer Syrup for Kids. E pagka teenager naman ho sila, meron namang Cherryfer PGM Capsules. Tandaan, huwag itigil ang vitamins para makatulong sa tamang pagtangkad kasama ng proper diet at exercise. Cherryfer, tangkad sagad. Mahalagang paalala, ang Cherryfer ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa dagdag pang mga balita, naghatid na ng mga relief goods ang mga regional offices ng Department of Social Welfare and Development sa iba't ibang lugar sa Visayas at Mimaropa bagong inaasang paglandfall sa Eastern Visayas ng tropical storm na Odette sa Huwebes, Desyembre 16. Sa Facebook post nitong Martes, sinabi ng DSWD Eastern Visayas na 20,600 family food packs ang naimbak sa iba't ibang warehouses sa riyon na ipinamahagi tulad niya ng sumusunod. 14,626 sa Regional Resource Operations Section sa Tacloban, Leyte, 1,200 sa Eastern Samar, 3,694 sa Northern Samar, 980 sa Samar at 100 naman sa Biliran. Ang kabuang halaga ng food packs ay 10.38 million pesos. Ayon sa DSWD Eastern Visayas, nakibahagi ito sa isinagawang pre-disaster risk assessment ng Regional Disaster Risk Reduction Management Council. Nagtalaga na rin ito ng quick response team para maingat na subaybayan ang paparating na bagyo. Ayon pa sa tanggapan ng riyon, ang mga lokal na pamahalaan ay may responsibilidad na maging mga unang tumugon sa panahon nga ng kalamidad sa ilalim ng Disaster Reduction and Management Act. Nagtalaga na rin ang DSWD Central Visayas ng quick response team at nag-imbak na ng 23,642 family food packs na naipamahagi sa Bohol, Cebu at Negros Oriental. Sa ngayon, ang kagawaran ay mayroong 752,250 na standby fund. Ang DSWD Mimaropa naman ay namahagi na ng 26,771 food packs sa Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, sa Palawan, Marinduque at Romblon. Mayroon itong standby fund na mahigit 1.1 million pesos. Samantala, nakapaghatid na ang DSWD Western Visayas ng 3,400 food packs sa Bago City, Negros Oriental at 1,700 sa Dumarao, sa Capiz at 2,700 naman doon sa Bangaklan.
Sa iba pang mga balita, ang annual growth target ng ating gobyerno para sa taong 2021 hanggang 2024 ay itinas daw dahil sa magandang resulta ng vaccination program at mamaya may update na rin ho tayo sa iba pang mga aktibidad dyan sa Palasyo, Malacanang. Sa pag-uulat ni Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, nirepaso ng Development Budget Coordinating Committee o DBCC ang medium-term macroeconomic target, fiscal program at growth targets para sa fiscal year 2021 hanggang 2024. Sa bagong pagtaya ng DBCC, iniakyat nito sa 5 hanggang 5.5% ang paglago ng medium-term macroeconomic ngayong 2021. Para naman sa 2022, ang growth target ay pinatili ng DBCC sa 7 o 7 hanggang 9%. Para sa taong 2023 at 2024, pinatili rin ng DBCC sa 6 to 7% ang pagtaya nito na target na paglago ng ekonomiya. Tinukoy na dahilan ng DBCC ang mabilis na vaccination campaign ng pamahalaan para muling mabuksan ang ekonomiya. Sa pagtaya ng DBCC, 41.5 million na mga Pilipino na ang fully vaccinated laban sa COVID-19 na nagresulta sa employment ng karagdagang 1.3 million na Pilipino kumpara noong kasagsagan ng pandemya. Dahil din nila sa mga pagluluwag na sa quarantine na restrictions ay nagawang magbukas na ang mas maraming negosyo. Ang DBCC o Development Budget Coordinating Committee ay binubuo ng mga economic managers ng ating bansa na kinabilangan ng BSP, DBM, Department of Finance at DTI. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Okay, Bombo Raymond, may tanong ko lamang, yung ikinukonsidera yung tungkol dun sa bakunahan. How about dun sa iba pang mga factors na tinitingnan dito, Bombo Raymond, ng ating mga economic expert, Bombo Raymond? Bakit nagkaroon ng adjustment dun sa kanilang pagtaya, Bombo Raymond? Yun nga dahil nakita nila na maganda yung resulta ng vaccination, tumaas ang ating pagbabakuna at ganoon din ang epekto ay bumababa, patuloy na bumababa yung kaso ng COVID-19. So nagbibigay daan ito para sa pagluluwag ng mga restriction, mentras nagkaroon ng pagbubukas ng mas maraming mga negosyo, pagbabalik trabaho ng ating mga kabayan, pagbabalik ng mga transportasyon sa publiko at ito ay magresulta sa mas masigla na economic activities. So yan, kaya inasahan nila na kung magtuloy-tuloy ito ay magiging mas malago kumpara sa nilang mga targets, Bombo Dennis. Pero kapag magkaroon ng kumbaga surge, wag naman sanang mangyari pa, pwede namang mag-revise. Quarterly kasi nagmi-meeting or nag-uusap itong DBCC para i-assess kung may kinakailangang mga revision or pag-downgrade ng kanilang mga growth prospects or targets annually and even quarterly, Bombo Dennis. Okay, maiba lamang ako, Bombo Raymond. Si Pangulong Duterte umatras na doon sa kanyang senatorial bid. So, ano mga plano ngayon ng Pangulo, Bombo Raymond? Meron ba siyang susuportahan na partikular na kandidato sa pagkasenador? And si Senator Bongo ay umatras na rin doon sa kanyang presidential bid. Ano yung kanilang mga plano? Walang presidential candidate, wala ding vice presidential candidate yung ruling party, Bombo Raymond. Well, gaya nga na sinabi ni Cabinet Secretary Carlo Nograles, ang spokesperson din ng Pangulo, sa kanyang pag-atras, mas matutukan na ni Pangulo Duterte ang ilang mahalagang trabaho. Kaya umatras na lamang siya sa pagtakbo bilang senador. At ito rin, nais din ng Pangulo na kunin ang pagkataon para makapag-concentrate sa mga ginagawang hakbang ng gobyerno para matiyaka ang transparent, impartial, maayos at mapayapang eleksyon sa 2022 hanggang sa mapayapa na transition of power na kanyang isasalin sa sinumang mananalong presidente. Sinabi pa ni Nograles na matapos ang 4 na dekada
sa pagserbisyo sa publiko, plano ng Pangulo na magretiro na sa gobyerno at ilaan ang panahon sa kanyang pamilya pagkatapos ng kanyang termino sa June 30, 2022. At sa ngayon ay wala pang napipili na i-anunsyo ang Pangulo Duterte na susuportahan niya at maging ng kanyang partido na PDP Laban sa pagtakbo sa pagka-presidente. So marami-rami. Kumbaga, anyone can fill in doon sa mapipili ng Pangulo Bongbong Dennis. Abangan natin. Pero sa ngayon pa lamang, sa nakikita natin, sa mga supporters nila ay meron ng mga umaanib sa kabila dito, sa kabila naman yung iba. So tingnan natin. Pero tingnan natin, ang bantayan natin ay, syempre, pangunahing bantayan yung galaw ng kanyang anak. Si Mayor Sara Duterte, Bongbong Dennis, at siyempre yung kanyang mga pinakamalapit na kapanalig sa politika. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, Bombo Dennis, Bombo Jane, back to you. Dagdag pang mga balita, nakatanggap ang bansa ng mahigit 2 million doses ng Johnson & Johnson COVID-19 vaccines pasado alas 10 ng gabi nang dumating sa Ninoy Aquino International Airport na IA Terminal 3 ang eroplano na pinaglagyan ng 2,011,200 doses na bakuna. Ito na ang pangatlong batch ng bakuna na dumating sa bansa na donasyon yan mula sa the Netherlands. Noong Lunes kasi dumating sa bansa ang unang batch at nitong hapon naman ng Martes ay dumating ang ikalawang batch. Itinuturing naman ni Filipino pole vaulter EJ Obiena na tila sinasabutahe raw siya ni Philippine Athletics Track and Field Association o PATAPA President Philip Wico sa kanyang pagsabak noong Tokyo Olympics. At sa pagdinig nga ng House Committee on Youth and Sports Development, hindi naiwasan ni Obiena na maghinala na tila raw sinasabutahe ito sa kanyang mga balaki na makuha ang gintong medalya para sa Olimpiada. May pagkakataon na niya na hindi man siya nakonsulta sa pagpili kung sino ang bubuo ng kanyang kupunan na sasabak sa Olympics at mali rin ang mga napiling o nabiling gamit ng PATAPA na agad na nasira ilang linggo lamang bago pa man ang pagsabak nito sa Tokyo Olympics dun sa Japan. Magugunit ang inakusahan ni Wico si Obiena na pineke nito ang reimbursement ng bayad sa kanyang coach noong 2017 at kaugnay niyan, narito hong bahagi ng pahayag ng atleta na si EJ Obiena. Babalikan natin ang iba pang mga balita hinggil ho dyan mga kabombo, mga ka-Star Nation. Sa pag-usad ng atin hong mga balita, kukuha din tayo ng mga update hinggil sa mga preparasyon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Kaugnay pa rin dito sa nagbabanta na epekto ng Bagyong Odette dyan sa bahagi ng Visayas at Mindanao. Samantala naman, inatasan ni Pangulong Rodrigo Duterte si Department of the Interior Local Government Secretary Eduardo Año na ihanda ang mga ulat sa kanyang kontrobersyal na war on drugs. Sinabi ng Pangulo na nais nitong ipakita na walang anumang jurisdiction ang International Criminal Court sa anti-drug campaign ng gobyerno. Ayon naman sa kalihim na kahit mayroong pandemya ay patuloy pa rin ang kanilang ginagawang anti-drugs operations. Mula anya noong Disyembre 5 hanggang 11 ay aabot na sa 940 operations ang isinagawa ng mga otoridad na nagresulta ito sa pagkakaaresto ng 1,253 suspect at pagkakakumpiska naman ng 72.87 million pesos na halaga ng droga. Standby ang mga balita natin sa mga himpilan pa rin na apektado ho nitong bagyo na si Odette. Kuha muna tayo ng update dyan sa tanggapan ng Philippine National Police. PNP stricto raw ipapatupad ang 70% ng occupancy rate ng mga simbahan, lalo na sa pagsisimula ho ng simbang gabi. At yan ho ay inaasahan kasi na magkakaroon ng ilang adjustment dito ho sa gagawing simbang gabi.
Okay, so kuha muna tayo ng mga balita mula ho dyan sa tanggapan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Kapiling na ho natin sa ating linya ng komunikasyon si Ginoong Mark Timbal, tagapagsalita ng NDRRMC. Makikikumusta ho tayo sa mga hakbang ng NDRRMC, lalo't unti-unti na ho nararamdaman yung epekto ng bagyong Odette. Magandang umaga po sa inyo, Ginoong Timbal. Si Bombo Dennis po ito, together with me, si Bombo Jane Buna. Good morning, sir. Sir Dennis, Ma'am Jane, magandang umaga po at sa lahat ng mga kaibigan natin dyan sa himpilan at mga kababayan nating abot ng ating broadcast. Magandang umaga po sa lahat. Okay. Unang-una, Sir Mark, may tanong po na lamang, dahil ngayon ho ay nagpaparamdam na yung bagyong Odette kahit hindi pa ho naglalandfall. Oo, ay may mga bahay na palang nasira doon ho sa may parte ng Mindanao. So, kumusta ho ang preparasyon ng NDRRMC, ng national government, hinggil ho dito sa pagtugon na ito? Though may mga local chapters naman ang NDRRMC, Sir Mark. Tama po kayo dyan, Sir Dennis. Ang ating pong paghahanda para kay bagyong Odette ay nagsimula nitong linggo pa, December 12, kung saan nagpulong po tayo para makikoordinate po tayo ng ating preparations down to the community level. Tinukoy din po natin kung ano magiging epekto nitong si bagyong Odette. Kasalukuyan nga po ngayong umaga ay nakataas na po ang signal number 1 sa mga probinsya natin sa Eastern Visayas, some parts of Central Visayas and Northeastern Mindanao. At unti-unti na nga po nararamdaman ang pagbabago ng panahon doon at ang pagsungit ng panahon dahil kay bagyong Odette. Ang ating pong kahandaan dito sa national ay kasado na po. Yung ating relief items na nasa stockpiles natin for position in the different warehouses po ni DSWD sa iba't ibang mga rehiyon ay more than enough pa rin to sustain our operations. 900 million pesos worth po yan, more than 900 million na mga family food packs, non-food items at standby fund na pwede na ready for deployment in case na kailanganin ng additional supply and support ng ating mga local government units. Dito po sa national level, ang ating mga search and rescue teams ay nakahanda na po to provide support. At yung mga search and rescue teams and volunteer organizations sa mga local government unit levels po natin ay ready na rin, along with our DPWH road clearing operations teams and equipment para dagliang makadeploy kapag kinailangan po doon sa mga communities na yan, Sir Dennis. Okay. Ano ho bang protocol, Sir Mark, para sa kabatiran na rin ng ating mga kababayan at ng mga lokal na gobyerno na nakikinig at mga barabarangay na rin? Ano ho ba yung pamantayan para masabi na kailangan na ng force evacuation sa particular na lugar at ano naman yung pamantayan doon sa voluntary evacuation doon sa mga apektado o posibleng maapektuhan ng bagyo? Sir Mark. Ngayon kasi, Sir Dennis, ang binibigyan din natin sa NDRRMC ay hindi po dapat tayo umabot dyan sa yugto ng forced evacuation. Dahil panahon po tayo ng pandemya, ang binibigyang diin po natin ay pagsasagawa ng preemptive evacuation activities na wala pa dapat po yung sigwa ay nakapag-evacuate na ang mga local government units natin sa mga kababayan natin na nandoon sa danger zone. Noong nag-assessment po tayo nitong Lunes, natukoy po natin na may 10,000, higit 10,000 mga barangay across those areas in Visayas, Southern Luzon, and Mindanao na susceptible sa pagbaha at pagguho ng lupa. At ito po ang pinatutukan po natin. Meron pong offline list po ang ating mga local government units at andyan po yung checklist na dapat nilang sundin sa pagsasagawa ng mga preparedness activities po for any possible calamity situation. At kasama po dyan yung pagsasagawa ng preemptive evacuation. Mahalaga po yung preemptive evacuation kasi hindi mamadali yung mga tao, makakapagsuot pa sila ng face mask, matitignan pa po natin yung kanilang kalagayang pangkalusugan. Pwede pang magsagawa ng testing, rapid testing sa evacuation centers para matukoy kung sino yung may sakit. Pag meron po kasing may sakit, hindi po natin dinadala sa evacuation center yan. Sa isolation facility po yan or hospital, depende po sa kalagayan ng ating pasyente. Okay. Yun po yung ating sistema ngayon, sir. Okay. With your indulgence, Sir Mark, may katanungan din ho ang aking katandem dito, si Bombo Jane Buna. Bombo Jane. Good morning po, Sir Mark. Sir Mark, sa tuwing may bagyo, may mga lugar na mas nakakaranas sila ng malakas na hangin kaysa
ulan. Sa ganong sitwasyon po, Sir Mark, ano po ang may bigay niyong advice na gawing paghahanda ng LGU at ng mga residente po? Opo, depende po kasi talaga sa location din yan, Ma'am Jane. Kapag ang ating mga kababayan nakakaranas po ng ganitong lakas ng ulan, dapat po wala sila sa tabing ilog, wala po sila sa tabi ng darisbis ng bundok o burol para makaiwas sa posibleng flash flood o sa pagguho ng lupa. Kaya po kagaya ng nasabi ko kanina, yung sa preemptive evacuation po, yan po talaga ang susi para sa kaligtasan ng kababayan natin. Ang dapat gawin ng ating mga kababayan sa family, sa mismong pamilya nila, ay meron dapat po silang go bags or yung disaster survival kit, nabibit-bitin na lang po nila, mayroong pagkain, may damit, tubig at mga kagamitan na pangailangan nila papunta sa evacuation center. Bago pa po magkaroon ng emergency, dapat alam po nila kung asan ang pinakamalapit na evacuation center sa pakikipag-ugnayan nila sa kanilang mga barangay. Ito pong kahandaan na ito, ang pinakapunto niyan is maialis po ang kababayan natin doon sa mapanganib na lugar bago pa po dumating yung disgrasya, para wala po itong madatnan na mga kababayan natin na pwedeng mapinsala. Okay, sige. Maraming salamat po sa mga ibinahagi po ninyong impormasyon sa umagang ito. At siguro makiki-update pa kami kapag may mga additional information na kinakailangan mabilis nating ma-disseminate sa ating mga kababayan. Maraming salamat po sa inyo. Thank you, sir. Good morning po. Mga kabombo, mga Kastar Nation, natin hong nakausap ang tagapagsalita ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, si Ginong Mark Timbal, kaugnay pa rin ng mga paghahanda dito ho sa posibleng epekto ng bagyong Odette. Sa iba pang mga balita, ang PNP stricto raw ipapairal ang 70% na occupancy rate doon sa mga simbahan, lalo na sa pagsisimula ng simbang gabi. May balita si Bombo Annalise Soberano. Inaalalahanan ni PNP Chief General Jonardo Carlos ang mga dadalo sa tradisyonal na simbang gabi tungkol sa 70% occupancy rate na pinahihintulutan sa mga simbahan sa ilalim ng Alert Level 2. Ayon sa PNP Chief, magiging hamon para sa simbahan, mga pulis, lokal na pamahalaan at mga health authorities ang patuloy na pagpapatupad ng minimum public health standards nang hindi makakasagabal sa pagdiriwang ng Pasko. Kaugnay nito, inatasan ni General Carlos ang mga PNP line units na magsagawa ng kaukulang adjustment sa kanilang mga patrol dahil sa pagdami ng mga aktibidad sa gabi. Kasama na dito ang extended mall hours at misa de Gallo. Sinabi ng PNP chief na asahan na ng publiko ang dagdag na presensya ng mga pulis sa mga simbahan at iba pang pampublikong lugar ngayong Pasko. Hindi lang anya ito pangontra sa masasamang elemento, kundi para matiyak ang patuloy na pagsunod ng mga mamamayan sa mga health protocols. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ipinahayag ni Vice President Leni Robredo na kung siya ay papalari na maging Pangulo sa susunod na taon, maaasahan umano na lahat ang isang pamalaan na magtatanggol sa buhay, karapatan at dignidad ng bawat Pilipino. Sa isang video message para sa paglunsad ng HR Vote 2022, isang koalisyon ng mga human rights advocates, ipinabot ni Vice President Leni ang kanyang pagdanais na itaguyod ang karapatang pantao bilang haligi ng isang mas maunlad na lipunan. Inendorso ng grupong HR Vote 2022 ang kandidatura ni Vice President Leni pagkapangulo dahil sa kanyang umanong track record ng pagtulong sa kapwa. Hindi naman sang-ayon sina partido Lakas ng Masa Tandem, Leody de Guzman at Walden Bello ang kaugnay po ito sa pagpapalit ng hitsura ng ating 1,000 na bill. Sinabi ng dalawa na dapat ay hindi natanggalin ang mukha ng World War II heroes na kasalukuyang nakalagay ho sa nabanggit na pera. Dagdag pa nila na hindi dapat mawala ang pagkilala ng ating bansa sa ating mga bayani. Magugunitang binatikos ang inilabas na
hitsura ng naturang pera ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ito ho ay magiging epektibo sa pagpasok ng susunod na taon, kung saan ay pinapalitan na ang dating hitsura nito, kung saan ay makikita ang mukha ni na Jose Fallanis Escoda, General Vicente Lim at Jose Abad Santos, at papalitan ho ng agila na siyang sumisimbolo naman sa atin hong pambansang ibon ng ating bansa. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Ikinagalak ng Department of Health ang panibagong data entry kung saan ho ay umaabot lamang sa 235 ang bagong kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Yan ho ay isa sa pinakamababang na record mula ho nung buwan ng Mayo ng nakalipas na taon. At kaugnay ho nito, yung active cases ay nasa 10,526. Yung total number of cases naman ay 2,836,868. Yung new number of recovered patients, 780. At yung total recovered patients ay 2,775,991, habang yung panibagong naitalang binawian ng buhay ay 10. Napakababa nito kumpara sa mga nakalipas na linggo. At yung total number of fatalities ay 50,351 na ho ang nai-record ng Department of Health. Pero sa buong mundo, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay pumapalo na ho sa 271.6 million ang mga dinapuan ng COVID-19. Ang mga nasa mild condition ay 22 million mahigit, habang yung mga nasa severe o critical condition, 89,459. At yung total deaths worldwide, 5.3 million mahigit, habang yung recovered patients ay 244.1 million ang nairehistro ng World Health Organization. Samantala, sa mga bansang mataas pa rin ho ang kaso ng COVID-19, namamayagpag pa rin sa listahan ang Estados Unidos dahil meron ho silang 51.1 million na mga kaso ng COVID. At yung new cases sa kanila nasa 74,000 o halos 75,000 na. At yung new number of deaths ay mahigit 1,000 pa rin. Kaya ho, meron na silang total fatalities doon na 820,000 mahigit. At sa recovered patients ay 40.2 million ang mga gumaling matapos ang gamutan at quarantine procedure doon sa Estados Unidos. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, ang Quezon City Government gumawa ng paraan para mapabilis na matugunan ang pang-aabuso sa mga kabataan at kababaihan. Samantala naman, solar electric vehicle charging network binuksan na sa UP Diliman. May karagdagang pag-uulat si Bombo Jovino Galang. Inilunsag ng Quezon City Government ang Unified Database sa mga kaso ng pananakit sa mga kababaihan at kabataan. Ang QC Violence Against Women Centralized Data Bank System ay magagamit ng mga Violence Against Women Children Desk Officers sa lungsod at sa 142 barangays, police stations at Gender Development Council. Ipinagmalaki ni Quezon City Mayor Joy Belmonte na ang nasabing programa ay siyang kauna-unahan sa bansa. Ipinatupad ang nasabing programa dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso pananakit sa mga kababaihan at kabataan sa lungsod. Base kasi sa kanilang record, mayroong pagtaas na 66.67% ang kasong pananakit sa mga kababaihan, habang tumaas ng 21.54% ang kaso ng panggagahasa sa lungsod. Inatasan na rin ng alkalde ang lahat ng mga ahensya gaya ng PNP na agad natugunan ang mga inilalapit na reklamo na sangkot ang mga kababaihan at kabataan sa kanilang opisina. Sa nasabing lungsod pa rin, pinangunahan ng Department of Energy o DOE, Department of Science and Technology at University of the Philippines Diliman ang pagpapasinayan ng bagong solar electric vehicle charging network na matatagpuan sa UP Diliman Electric and Electronic Engineering Institute. Kasabay din ay inilunsad ang bagong charging station sa Barangay Payatas Environmental Building. Layo ng proyekto na magkaroon ng charging station ang inisyatibo ng lungsod ng Quezon sa pagpapalawig ng green at sustainable transportation tulad ng paggamit ng electronic tricycles, e-bikes, e-scooters at iba pang mga electronic
vehicles. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Habang inaanunsyo ng mas maraming paaralan ang pagpapatuloy ng face-to-face classes sa susunod na taon, isang grupo naman ng mga manggagawa sa sektor ng edukasyon ay nagpahayag ng pagtutol sa plano ng mga otoridad na magtalaga ng puwersa ng pulisya sa paligid ng mga paaralan, kolehiyo at gayon din sa mga universidad. Sa isang pahayag, tinutulan ng Alliance of Concerned Teachers ang plano ng Philippine National Police na magtalaga ng mga tauhan ng PNP na malapit sa mga paaralan upang masiguro ang kaligtasan ng stakeholders. Sinabi ng grupong ACT na kailangan ng mga nurse, hindi ng mga pulis para sa ligtas na pagbubukas ng paaralan. Inakusahan din ng naturang grupo ang pulisya ay maaari daw na higit na banta kaysa pa na purpose na positibo para ho sa mga estudyante. Itinuturo ng naturang grupo ang insidente sa isang pampublikong paaralan doon ho sa lalawigan ng Pangasinan kung saan nakuhanan ng larawan ng mga armadong tauhan ng PNP na namamahagi pa raw ng module sa unang araw ng pilot face-to-face classes sa basic education noong Nobyembre 15. Pero may paglilinaw na dyan ang PNP at ito'y bahagi lamang ng kanilang aktibidad sa naturang pagkakataon at hindi naman nananatili ang mga armadong pulis sa loob ng paaralan. Sa halip ng mga puwersa naman ng pulisya, sinabi ng grupo na mga health workers ay dapat na i-deploy sa loob ng mga paaralan at komunidad na nakikilahok sa limitadong pag-aaral sa loob ng silid-aralan. Hinikayat ni Senator Risa Ontiveros ang Bureau of Customs na imbestigahan at magsumite ng report sa mga palagiang lumalabag sa pagpuslit ng mga agricultural products. Sa isinagawang pagdinig sa Senado ay muling ipiniresenta ni Ontiveros ang dokumento ng mga matrix na isinumite ng BOC na nagdedetalya ng operasyon ng gobyerno sa mga smuggled agricultural products. Nakasaad sa nasabing matrix na mayroong 4 na kumpanya ang nagkaroon ng paulit-ulit na transactions. Lahat anya ng mga 4 na kumpanya na paulit-ulit ang paglabag ay naaresto na sa Port of Subic. Pinayuhan naman ni Senator Joel Villanueva ang BOC na dapat mayroong suot na body cameras tuwing may raids o inspeksyon para tuluyang mahinto ang nagaganap na pagpuslit ng mga agricultural products. Abangan mamaya mga kabombo, yung mga biktima ng online fraud ay sinisimulan na hong may proseso yung pagbabalik ng cash na nakulimbat sa kanila ng hackers at alamin mamaya kung paano mga proseso. Baka kayo ay isa ho sa mga nabiktima, alamin ho mamaya sa atin pang pagpapatuloy. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang BDO, hinimok na ang kanila mga kliyenteng biktima ng online fraud na agad pumunta sa pinakamalapit na branch na naturang bangko para yan sa reimbursement ng cash na nakulimbat ng mga hackers. May live report si Bombo Gerald Ule. Bombo Jane, Bombo Dennis, tuloy-tuloy na nga itong pagproseso ng naturang bangko sa reimbursement ng halos 700 nilang kliyente matapos mabiktima nitong online fraudulent transactions. Ayon sa pamunuan ng naturang bangko, hiniling na raw nila sa kanilang mga kliyente na magtungo nga sa pinakamalapit na branch at magsumite ng kanilang documentation para sa isasagawang refund. Tiniyak naman ng naturang bangko na tuloy-tuloy din ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga otoridad kabilang na dito sa Bangko Sentral ng Pilipinas para hindi na maulit ang naturang insidente. Una rito ay pubutok nga itong balitang may naganap na bank transfer mula sa naturang bangko papunta naman sa Union Bank account ng nagngangalang Mark Nagoyo. Sa panig naman ng naturang bangko, sinabi ni Henry Aguda, itong Senior Executive Vice President
Chief Technology and Operations Officer at Chief Transformation Officer na nakahold na raw itong nasa 5 milyong pisong perang sangkot sa naturang illegal na transaksyon. Samantala, mistulang isinantabi na ng Bangko Sentral ng Pilipinas itong anggulong inside job, itong naturang insidente. Sinabi ni Melchor Pabasan, itong Director ng Technology Risk and Innovation Supervision Department ng BSP, na na-trace na nila itong 2 sa 4 na kataong sangkot sa hacking incident, at lahat daw ng mga ito ay hindi naman empleyado ng naturang mga bangko. Hindi naman tinukoy ng opisyal kung mga Pinoy o nakabase dito sa bansa ang mga umatake sa naturang bangko. Sinisilip na rin sa ngayon ng National Bureau of Investigation ang involvement naman dito ng mga local syndicate na nambibiktima, at napasok nga itong online bank accounts ng daan-daang katao. Ayon kay NBI Cybercrime Chief Vic Lorenzo, base raw sa kanilang assessment, isang local syndicate at hindi international itong mga sindikato na nasa likod ng naturang hacking. Samantala, nanawagan na itong Bankers Association of the Philippines dito sa publiko na gawin nila itong kanilang bahagi para maprotektahan itong kanilang mga sarili laban pa rin dito sa mga cyber scams. Bombo Dennis, Bombo Jane. Okay, Bombo Gerald, yung concern natin dyan, kung halimbawa may mga, kasi ang issue kasi sa mga depositor yung secrecy, Bombo Gerald. Kailangan ba nilang personal na magtungo dyan, o may hotline ba na po pwedeng tawagan, o may opisina na pwedeng alternatibong dun lakarin yung mga concern ng mga customers na naapektuhan itong hackers na ito, Bombo Gerald? Well, ang payo ng naturang bangko, Bombo Dennis, magtungo dito sa pinakamalapit nilang mga branch para mas sigurado yung pagproseso at para personal nilang makausap ito mga biktima ng naturang hacking incident, kung saan nga ay nasa 50,000 hanggang 100,000 daw yung mga nahack dito sa kanilang online transactions, at yung pera na yan na ipon dito sa nasa 700 na katao, nasa 5 milyon din, Bombo Dennis, yung nakulimbat na pera ng mga hackers, at yun nga ang sinasabi ngayon ng BSP ay nasa 2 hanggang sa 4 na katao yung involved dito pa rin sa naturang insidente, Bombo Dennis. Okay, so mga gaano naman katagal yung proseso ng pagbabalik ng pera na nakuha doon sa accounts ng mga customers nila, Bombo Gerald? As soon as possible daw, Bombo Dennis, dahil aayaw ng naturang bangko itong kahihiyan na idinulot ng naturang hacking. Kaya kapag naiprosesa itong kanilang mga documents, ay agad namang i-release itong pera, lalong-lalo na apektado itong maraming mga kliyente nila. Nasa 600 or 700 itong mga biktima, yung kanilang mga kliyente. So ayaw nilang kahiyan ay ibabalik kaagad itong mga naturang pera, lalong-lalo na palapit na rin itong Pasko. Kailangan yan ng kanilang mga kliyente, Bombo Dennis. Oo, actually, Bombo Gerald, hindi lamang yung Bangko de Oro yung may mga ganyang insidente. Meron din yung ibang malalaki pang bangko. Imagine, malalaking bangko pa yung concern dyan. At doon sa impormasyon na nakuha natin, may umabot pa ng kalahating taon para maibalik ng kumpleto yung nakuha doon sa mga biktima, Bombo Gerald. Nangyari ito the past months, so may ganito na naman palang insidente. So paano yung monitoring naman dito ng Bangko Sentral, Bombo Gerald? Baka naman statement lamang. Paano yung malalaman nila kung naibalik ba talaga, o meron ba silang paraan para ma-monitor ito, Bombo Gerald? Oo, yung BSP makikipag-ugnayan ngayon dito sa naturang bangko para syempre ma-monitor nila kung talagang naibalik na itong mga claims nitong mga nawalan ng cash dito sa kanilang actually dito sa mga ATM to kasi na transfer dito sa kanilang mga account sa naturang bangko.
at inilipat doon nga sa isang bank or bangko sa pamagitan nitong isang bank users daw na Mark Nagoyo. So iniimbestigahan na rin kung sino nga itong Mark Nagoyo na to na siyang pinaglipatan ng mga pera na nakuha naman sa naturang bangko sa pamagitan ng daan-daang mga kliyente ng naturang bangko, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa lungsod ng Makati, Bombo Gerald di ulit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ako muna tayo doon sa Davao City. Ano kaya reaksyon ng pamilya Duterte dito sa naging hakbang ni Pangulong Rodrigo Duterte na i-withdraw na yung kanyang senatorial bid, pati na kay Senator Christopher Bongo na formal na rin hong umatras doon sa pagtakbo bilang presidente. Alamin natin ang iba pang mga reaksyon ng kampo ng mga Duterte at mga taga dyan sa Davao City. Mula sa Bombo Radio Davao, Bombo Eman de la Peña, please come in. Bombo Dennis, sa kasalukuyan nga hindi pa nga nagbigay nagpalabas ng kanilang pahayag yung pamilyang Duterte matapos nga yung naging desisyon ni Pangulo Rodrigo Duterte na umatras sa kanyang kandidatura sa pagka-senador para sa 2022 national and local elections sa susunod na taon. Kung maalala, personal na tumungo nga yun siya sa COMELEC kahapon sa Intramuros, Manila, yung Pangulo para formal nga ilabas o isumite yung kanyang COC o Certificate of Candidacy. Kung malala, Bobo Dennis, nauna na rin na inihayag ng kanyang anak ni si Davao City Vice Mayor Sebastian Baste Duterte nung nauna nang na-desisyon ng Pangulong Duterte sa kasagsagan ng pag-filing ng COC na posibleng mananatili na lamang dito sa Davao City si Pangulong Rodrigo Duterte kung mag-retiro na ito sa kanyang sa politika. Samantalang sa suportado naman, Bobo Dennis, ng ilang mga Davaoenyo yung desisyon ng Pangulo, lalo na't matagal na rin nagsilbi nga sa politika si Pangulo Duterte simula pa nung naging alkalde or mayor siya ng lungsod. At ito na rin, matanda na rin umano yung Pangulong Duterte at mas mabuti rin umanong ilaan na lamang nito ang kanyang oras sa kanyang pamilya. Ganun din, Bombo Dennis, yung mga naging payag ng ibang Davaoenyo sa naging desisyon naman ni Senator Christopher Bongo kung saan ay mas mabuting pagkasenador na lang muna yung pagsisilbihan ni may malaking pagkakataon pa naman. Tatakbo man ito sa mas mataas na posisyon. Ito sa mas mataas na posisyon sa darating pang mga taon. How's it, Bobo Dennis? Okay, so anong inaasahan na mga aktibidad ng pamilya Duterte after this development, Bombo Eman? And of course, yung mga alam mo, kahit sinabi na dati ni Senator Christopher Bongo na hindi na siya tutuloy sa kanyang presidential bid, ang dami pa rin na nakatambay sa tanggapan ng COMELEC at hinihikayat siya na ituloy yung kanyang presidential bid. Pero wala na, iniatras na. How about just sa Davao? Dito sa mga, sabi nga nung iba, parang circus na development sa politika. Yung mga taga-suporta ng pamilya Duterte, di ba sila nalilito? Dahil, syempre, ibang grupo yung kinabibilangan ni Mayor Sara and si Pangulong Duterte nasa ibang panig naman. Pero ito nga, umatras na. Hindi ba nalilito yung kanyang mga taga-suporta niya na Bombo Eman? Noon kasi, Bobo Dennis, yung nagdesisyon si Pangulong Duterte, lalo na yung lalo niyang tatakbo bilang vice Bobo Dennis? Ni Bombo Eman? Bobo Dennis? Yes, Bobo Dennis? Mga kabombo, mga Kastar Nation, kuha pa tayo ng iba pang update hinggil dyan sa mga aktibidad. May mga kukumustahin pa sana tayong iba pang issue. Samantala, oras natin sa buong kapuluan, 53 minuto na ho. Makalipas ang alas 7 ng umaga. Kuha muna tayo ng report mula ho dun sa mga hakbang naman na ginagawa sa lalawigan ng Albay. Kaugnay ho dun sa kanselasyon ng ilang mga biyahe doon dulot ng posibleng epekto ng sama ng panahon dyan sa lalawigan ng Albay. May report ang Bombo Radio Legazpi.
Kansilado na rin ang lahat ng biyahe ng mga sasakyang pandagat sa Pudaran Port sa Albay kaugnay ng sama ng panahon dulot ng bagyong Odetta. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Noel Ordoña, head ng MDRRMO Pudaran, bilang paghahanda sa sama ng panahon, inilikas na ang nasa 50 pasahero at dinala na muna sa mga hotel at lodging houses para magpalipas ng sama ng panahon. Mahigpit rin na binabantayan ang pila ng mga sasakyan kung saan pansamantala munang hindi ito makakasakay sa vessels dahil sa kanselasyon ng biyahe. Maging ang mga nasa Maynila pa at patungo sana sa bayan ay inabisuhan na munang huwag bumiyahe upang hindi na makadagdag sa stranded na mga pasahero. Abiso ng opisyal na maghintay na munang makalabas ang bagyo sa bansa at oras na bumuti na ang lagay ng panahon ay ibabalik na sa normal ang biyahe. Kaya ako na mismo nagtaram sa internet na kung mapapwede dahil na magbiyahe. Sigurado stay ang biyahe. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. Samantala, mga kabombo, may nangyari hong insidente. Nagkaroon ho ng aksidente dyan ay 2 yung naitalang patay, 4 naman ang sugatan ng masagasaan ng isang pulis sa lalawigan ng Bohol. At may pag-uulat dyan ng Star FM Cebu. Binawian ng buhay ang 2 individual habang 4 naman ang sugatan matapos makailang beses na nakabangga ang isang pulis sa lungsod ng Tagbilaran, Bohol. Kinilala ang suspect na si Patrolman Ruben Ayuban, 31 anyos, at sakop ng Regional Mobile Force Battalion 7. Idineklarang dead on arrival sa pagamutan sina Lisa Jimenez, 55 anyos, at Aileen Apatan, 31 anyos. Sugatan naman sa insidente ang 4 na individual matapos bumangga na naman ang sasakyang minamaneho ng suspect sa isang motorsiklo at tricycle. Nakilala ang mga ito na sina Ella Jean Gabian, 23 anyos, Edwin Alcoran, Aris Pigorta at isang minor de edad. Inihahanda na ngayon ang kasong reckless imprudence resulting to double homicide, multiple physical injuries and damage to properties laban kay Ayuban. Mula rito sa impilan ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Nagbabala ang World Health Organization ng Omicron variant ng COVID-19 ay may mabilis na pagkakahawa. Sinabi ni WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus na dahil sa bilis na pagkakahawa, hindi malabong kumalat na ito sa lahat ng bansa kahit hindi pa ito nadidetect. Dadag pa nito na hindi dapat maliitin ang nasabing variant at hindi pa ito lubusang napag-aralan ng mga eksperto. Kahit anya na hindi gaano grabe ang pinsala ng Omicron, subalit makakaapekto pa rin ito sa healthcare system ng bansa dahil sa dami ng bilang ng mga maitatakbo sa pagamutan. Pakinggan natin si World Health Organization Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus. 77 countries have now reported cases of Omicron. And the reality is that Omicron is probably in most countries, even if it hasn't been detected yet. Omicron is spreading at a rate we have not seen with any previous variant. We're concerned that people are dismissing Omicron as mild. Surely, we have learned by now that we underestimate this virus at our peril. Even if Omicron does cause less severe disease, the sheer number of cases could once again overwhelm unprepared health systems. I need to be very clear. Vaccines alone will not get any country out of this crisis. Countries can and must prevent the spread of Omicron with measures that work today. Inyong napakinggan si WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus. Bombo Sports News. Hindi pinayagan ng Commission on Elections o COMELEC ang hiling ng Philippine Sports Commission o PSC na isama sa listahan ng local absentee voting ang mga atleta na sasabak sa Southeast Asian Games na gaganapin sa Vietnam. Idaraos ang SEA Games mula Mayo 12 hanggang 23 sa Hanoi na ang opening ceremony ay 3 araw matapos ang national at local elections sa Mayo 9.
Sinabi ni Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino na karamihan sa mga delegado ay magtutungo sa Vietnam 1 linggo bago pa man ang opening ceremony para sa makapagsanay yung mga atleta sa klima at gayon din ay makita ang naturang venue na kanilang gagamitin. May tuturing na lamang na isang sakripisyo para sa mga atleta na magre-representa ng bansa ang hindi nila pagboto sa darating na halalan. Bombo Entertainment News. Si Tracy Maureen Perez excited na i-represent ang Pilipinas sa Coronation Night ng 2021 Miss World. May pag-uulat ng Star FM Bacolod. Excited na si Miss World Philippines Tracy Maureen Perez na i-represent ang bansa. Ang 26-year-old Cebuana beauty queen ay kasalukuyang nasa Puerto Rico para sa Miss World Pageant Coronation sa December 17 Manila time. Sa exclusive interview ng Star from Bacolod kay Miss World Philippines Tracy Maureen Perez, sinabi niyang gagawin niya ang lahat para magdala rin ng bagong karangalan sa bansa sa larangan naman ng beauty pageant. Excited ako na maging best representative ng country po natin the best way I can. Kasunod ng panalo sa head-to-head fast-track event at makasecure ng spot sa top 30 ng Miss World Pageant, napagpapatuloy ni Miss World Philippines sa Tracy Maureen Perez ang momento matapos na pabilang naman sa top 10 finalists para sa Beauty with Purpose Video Challenge kung saan binigyan din ang importansya ng single parents empowerment. Tatangkain niyang masungkit ang second crown para sa Pilipinas kung saan unang naiuwi ni Megan Young ang corona noong 2013. This is Tracy Maureen Perez, your Miss World Philippines 2021. 95.9 Star FM, it's all for you. Basta Radyo Bombo. Yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod. Para sa Bombo Network News, Star DJ Jessie nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa samang-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Para sa mga sambal, maligayang Pasko at masayang bayon taon. Sa ating Christmas countdown, 10 days na lang at Pasko na. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaaring mag-log on sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas
Merry Christmas and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa babang agad isang bombohanay big time adlaw sang Miyerkules sa petsa 15 sa bulan sang Disyembre sa buong tiga 2021. Ikatatlo na ning adlaw sang Miyerkules sa katapusan nga bulan sa buong year 2021. Napulo na gid lamang kadlaw ang nabilin ante sang adlaw sang Paskwa. Ina-welcome nato ang atong mga suking mga taga-Balamati diri sa maya syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa bilog nga Negros Island sa bilog man ng Western Visayas. Sa ring nga bahin sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod kaga syempre sa atong YouTube account sa Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa babangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Sa buong aga mangin kaupod ang inyo alagad si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita hasta las 9:30 ang atak na sa buong aga. Sa udalong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa buong maan, mga balita sa batag sa inambang, balita sa artista. Karon sa mga balita sa buong man mga tubeko nga mangin sentro sa nga talakayan subong nga aga. Siyempre una kita sa mga balita lokal. Kaga sa lakata sa nga panahon nga ginabantayan nato na bangod sa ning bagyo nga si Odette. Pila ka mga lugar ang ginapaydalom na sa aton nga State Weather Bureau sa may tropical cyclone wind signal na number 1 na bangod sa ning bagyo Odette. Nga sunod sa may pag-asa sa 4 kay na sa nga kagahon siya ang medyo nagbasko gabanwa kaga malapitan na sa may typhoon category. Ang sentro sa nasambit ang bagyo yara sa may 735 kilometros sa nasidlangan sa hinatuan na Surigao del Sur. Dala sini ang kabaskogon sa hangin nga nagadangat sa 110 kilometros kada oras malapit sa sentro kaga pagamadlos nga nagadangat sa 135 kilometros kada oras. Siyempre monitoring karon sa aton lang provincial government labi na sa may provincial disaster management program division. Maginakapod nato na si Dr. Zifard Gerhard Kailian kaga siyempre ba napagidasuning mga reminders sa aton ang mga pumuluyo sa probinsya sa Negros Occidental. Kadungan na sining pagkasulod na sa bagyo sa may Philippine Area of Responsibility kagabi. Sa may Negros Oriental, actually, nag-abiso na ang Negros Oriental Electric Cooperative sa ilang mga customer nga preparahan ang ining epekto sa bagyo Odette kaya siya ang magatabok sa mga probinsya diri sa may Western Visayas anta sa magapadulong sa may Sulawesi. Ang Department of Social Welfare and Development siyempre preparado na para sa mga relief goods. Ilabi na sa mga pumuluyo dito sa may Central kaga Eastern Visayas. Antay sa paman ang pag-landfall sa nasambit ang bagyo. Ang Cebu City nagapreparar naman na dito Banwa and then isa na diri siyempre sa mga pagbaha and landslide kay mayara na sa abiso kahapon ang National Disaster Risk Reduction and Management Council nga dapat sini igapatuman ang preemptive evacuation kung nakita na sa mga LGUs nga ini ang kinahanglan. Ilabi na sa mga lugar ang prone sa may flash flood and then pagbaha sini Banwa. Kasabayan na karon sang aton nga mga sister stations manginakapod dato na parang sa sitwasyon na dito sa mga areas sang Tacloban. Kagiba na sa nga parte sa Eastern Visayas si Bombo Eden Tereseño from our sister station sa may Bombo Radio Tacloban.
Siyempre sa iba na pang mga balita ang update sa Gapon ni sa may lakatas ang panahon ang pila ka mga area sa northern Mindanao naka-active or naka-aktibo or naka-alerto naman sa mga daman sining bagyo nga si Odette. May pila naman ka mga pumuluyo nga nag-evacuate na dito sa may area sang Mindanao. Samtang sa iba na pang mga balita lokal, way payasang storm signal diri sa aton sa may Western Visayas and then Isla sang Negros. So sige gyapon ang biyahe. Ang biyahe sa mga barko nga nagatabok Isla sang Negros and then padulong dito sa may Isla sang Panay. Pero tinabaya pila lang ka mga changes sa may biyahe sa mga fast craft nga nagalayag sa may Bacolod, Iloilo, vice versa. Ibalot na karon sa report ni Bombol Yanizil Minardo. Sa iba na pang mga balita sa mga balita national, preparado naman ang mga evacuation na plans sa mga area sa may Visayas and then Mindanao. Mangod man sa ning ginalauman na to ng pag-landfall sa bagyo nga si Odette Banwa. So, check na to na karon pila pag ginaton ka mga sister stations sa may area sa Mindanao. Ilabi na sa may Bombo Radio Butuan. Sa mga balita international, 2 ka bulan ng lapsag ang nalakipas sa 12 ka mga kabataan ang nagkalamatay sa paggalabay sa buhawi dito sa may Kentucky, USA. Ang mga rescue workers sa padayon sa Gapon ang paggalantawan nila diri sa mga debris o kon sa mga rubble banwa kaya pila ka mga factory ang nagkalawasag na nagkalagoba gid. So parayon sa Gapon ang search and rescue operations. In fact, sa pila ka bahin sa Kentucky, pila ka mga tornado survivors sa nagpahayag nga way gid sila sa may nasalbar bisan isa ka gamit kundi ang bayo lang gid nila nga suksok sa time nga naggalabay ang buhawi. Sa aton ng Christmas countdown or sa aton ng Christmas around the world, ang India naman nagkaroon ng aton sa nga pagbisitahan. Ilabi na nga subong bauti grabe nga nang kalipay man sa mga taga-India pagkatapos nga sila ang nagadaog sa may bago lang nga natapos ang Miss Universe 2021. Kaga maka-share man na karon sa ilang mga tradisyon sa Banwa, may kang tanan sa may selebrasyon sa Christmas, nagligad ang mga binula ni man to lango-lango ang nalabayan sa India bangod sa may third wave sa COVID-19 pandemic. Direkta karon sa may Gujarat, India, manginakapod nato na si Bombo correspondent Princess Manalese Patel. Kagiban pa nga mga informasyon ka mga balita Banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalagad ang Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time 12 minutos sa nakaligad sa takna ang alas 8 sa aga. Palapitan na sa may typhoon category kon ang kabasugon sini ang pag-istoryahan ining severe tropical storm Odette nga medyo naggabasko gapagid suno sa tropical cyclone na bulletin kag ginapagwa sa ngaton nga State Weather Bureau kaina sang kaagahon. In fact, mabatiagad na naton ng pagatupa sa ulan diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, kagasiba ng parte sa Negros Island. Ang sentro sa severe tropical storm Odette alas 4 kay nasang kagahon ang yara sa 735 kilometros sa nasidlangan sa hinatuan Surigao del Sur. Ini ang mayara sa kabasugon sa hangin nga nagadangat sa 110 kilometros kada oras malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagadangat sa 135 kilometros kada oras and mayara sa central pressure nga 980 hectopascal. Si Bagyo Odette ang nagahulag padulong sa nakatungdan na aminhan nakatungdan nga direksyon sa kadasigon ng 25 kilometros kada oras. Kay nasa kagahon na lang sa 4, ginapaydalom sang pag-asa
sa tropical cyclone wind signal number 1 ang mga masunod. Diri sa aton sa Maya Visayas, we have northern Samar, eastern Samar, Biliran, ang Leyte, southern Leyte, ang Bohol, ang northern and central portion sang Cebu. We have Daan Bantayan, Medellin, City of Bogo, ang San Remigio, Tabogon, Borbon, Sugod, Catmon, Carmen, Danau City, ang Compostela, Liluan, Tabuelan, Tuburan, Asturias, ang City of Carcar, ang Pinamugahan, ang San Fernando, Toledo City, ang City of Naga, Balamban, Minglanilla, Cebu City, ang City of Talisay, ang Consolacion, Mandaue City, Lapu-Lapu City, and then ang Cordova, kalakipan na diri ang Bantayan, and then ang Camotes Islands. Sa bahin naman sa Mindanao, wala sa idalom sa tropical cyclone wind signal number 1 ang Dinagat Islands, Surigao del Norte, ang Surigao del Sur, Agusan del Norte, ang Agusan del Sur, Camiguin, and then ang eastern portion sa Misamis Oriental, kalakipan na sa may Magsaysay, Gingoog City, Medina, Talisayan, Balingguan, ang Kinugitan, Sugbong Kogon, ang Salay, Hasaan, Balingasag, Lagonglong, Binuwangan, and then ang Claveria, ang Villanueva, and then ang Taguluan. Subong sa adlaw sang Miyerkules may eksperyensya sang manipis sa tubdaba kasarangan nga mga pag-aulan kun kaysa madamo lagi ng pag-aulan sa Maya Dinagat Island, Surigao del Norte, ang northern portion sang Surigao del Sur, Agusan del Norte, ang northern portion sang Agusan del Sur, Camiguin, Misamis Oriental, Southern Leyte, ang Bohol, Negros Oriental, and then ang Cebu. So, kasalangan na tubdob madamol sa nga ulan kun kaysa tamagid sa niya kadamol o kun intense range ang magabubo sa may Leyte, ang southern portion sa eastern Samar, Siquijor, and then ang nabilin ng bahin sa Caraga. So, ang manipis tubdob kasarangan kun kaysa madamo lagid ang pag-ulan na banwa ang yara sa may Bicol region naman may eksperyensya na nila subong nga Miyerkules. Bicol region, Zamboanga del Norte, Oriental Mindoro, ang Romblon, the rest of Visayas, and then ang northern Mindanao. So, by Friday through Saturday morning, ang aton ng State Weather Bureau ang nagpahayag nga mayara sang madamol nga pag-ulan na eksperyensyahan na diri sa aton sa may western Visayas, ang northern and then ang central portion sa Palawan, kalakip na ang Cuyo, and then ang Cagayan de Silio Islands. Santang kasarangan na tubtob madamo lang pag-ulan maeksperiensyahan sa may Occidental Mindoro, ang Oriental Mindoro, and then ang Negros Oriental. Manipis tubtob kasarangan ng pag-ulan naman ang mabatyagan subong ng Miyerkules sa may Bicol region, Northern Mindanao, ang Caraga, Zamboanga del Norte, ang Quezon, Aurora, eastern portion sa Cagayan, and then ang Isabela, and ang nabilin ng bahin sa Visayas. Abo ng mga residente sa ning nasambit ang mga lugar ang ginapandaman sang pag-asa ang magbantay man kamagaligbat bangod sa ning lapta-lapta kun kaysa mayara sang lapnagon ng pagbaha banwa, kalagipan na ang flash floods and rain-induced landslides ginalauman sa mga susceptible areas. May mabatyagan man ng mamadlo sa paghuyop sang hangin, and kun kaysa strong breeze to near gale sa mga lugar ngayara sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 1. Sa masunod ng 24 oras sa mabatyagan ang kasarangan na tubdob matagas gidang balod sa may seaboard sa mga lugar ngayara sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 1, making the coastal waters
risky para sa tanan ng mga sahis ng sea vessel. That is why ang automatic na ina basta mayroon sang storm signal number 1 again cancel ang biyahe sang mga sakayang pandagat. So, si Bagyo Odette ginalantaw ang magahulag padulong sa nakatungdan ng direksyon hasta na subong ng Miyerkules pero karon sa hapon. And then, magahulag ini padulong sa nakatungdan anda sa siya mag-landfall sa may vicinity sa Caraga o kon Eastern Visayas buwas Thursday afternoon o kon evening and then mapadulong sa may Central and Western Visayas region antes sa siya magapadulong sa may Sulusi sa Biyernes ang hapo asang aga. Biyernes ang aga hasta na sa Biyernes ang hapon. Yan sa piyakalinya ang pinuno sa Angatan Provincial Disaster Management Program Division, Dr. Zifard Gerhard Kailian. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod, dapod mo si Bombo Erlin mayong aga. Mayong aga, Bombo Erlin, mayong aga sa tanang tagpalamati, no, kag sa viewers man sa aton nga Facebook sa Bombo Radio Bacolod. Mayong aga. Sir, wala pa kita sang storm signal pero mabatyagan na gid nato no sir no ang kasarangan ng mga pag-ulan today. Yes, no may ara kita mga kuno but hindi pa na siya sa ano gid no. Mga wasik pa lang na kung that's ano pa na effect pa man gina sa aton nga shear line no. Pero ang aton nga kunya weather system ta for the for sa aton nga bagyo no mabatyagan ta gid ang iyang paghihos ini kun lapit-lapit na gid ni siya no. Again ang aton nga pag-asa lantaw sini nga magapalapit siya may 16 or 17 no. Actually ang akon ginalantaw no nga ma-change pa ni siya ang forecast sang aton nga pag-asa no pag tungod nga layo-layo pa man gid ni siya sa aton may mga changes pa ini for the tropical cyclone advisory naton no. So lantawon naton ang paghulag sini kay because nakita naman nato na Bombo Erlin no ang bagyo may ara sang changes every time no nga mag siya no nga maghulag so we are on 24/7 monitoring sa subong sa atong command center. Okay, so bali malabaya siya diri sa aton sir. Buwas pa ya sa hapon. Yes, Bombo Erlin no ang forecast subong sang pag-asa is about December 17 no 2 AM ang iyang center or location can be located at 100 or 10.3 degrees north and 123.0 degrees east no in the vicinity of La Castellana, Negros Occidental. Okay. Therefore amo na siya ang aton nga no amo na dang makita nyo ang center sa aton bagyo. But pwede then again this is still too far pa ni no. We have days to go nga mag-change ang iyang direction. Okay. May picture ka da sir no? Pwede mo ma-share sa screen mo sir? Yes so. Sige sir. Pwede. Para sa mga viewers na nato nila binadala sa may southern Negros parang makita gid ninyo ang traka sa bagyo pagalabayan diri sa ato sa may probinsya. Sige doc. Okay. Hindi ko screen share. Hindi disable yan. Na-disable ang screen sharing. Hindi ko gani allow Bombo Kimi. Sige, para ma-allow namon na diri sir kay kuha na gid na siya mo no inang makita gid like ang labayan niya gid sir it is dira sa may southern parts ang province naton. Okay. So gidalauman nang magalabaya buwas sa hapon asa na sa may Biyernes ang aga ang ining bagyo diri sa aton sa may initial forecast Negros for this time Bombo Erlin but again hindi pa ni siya final. We can surmise na sa dugay pa ng experience sa pag lantaw sa movements ng ining bagyo it can change no kay tungod nga wala pa man siya gid na
nakapalapit, no. Siguro one day before, may ara gani nga 12 hours or 6 hours before, no. Nag-change pa siya, no. Remember nga may bagyo kita nga nagsaka, no, imbis sa labay sa Central Negros, nagsaka siya, no, sa Iloilo. So bantayan ay ni subong mga inoras, no, especially nga crucial or critical ang aton nga critical ang aton nga hour subong. Sa part naman niya sir sang Northern Negros, anong epekto dra sa ila? Yes, sa part sa Northern Negros, we are in the conclusion nga nagasaka ang bagyo naton kay isang nagligad sa kawayan ang iyang sentro, no? Nga malabay kuno, no. But nagsaka ni siya sa La Castellana, and we are also on the belief nga mag-change pa ni siya and magsaka pagid siya. Okay. So kalabanan ulan man sir, no, adra sa may Northern Negros. Ang forecast niya sini is mag-ara siya sa La Castellana is may ara siya nga estimated wind speed nga 130 kilometers per hour. So mabaskog nga hangin and may dala ni siya nga ulan, heavy to torrential rains, no. So amo na ang gina-forecast ng Pag-asa. So we have to be prepared on this. Okay. May yara kita diba sir sang geohazard map sir, no? Gin-prepare na ang Mines and Geosciences Bureau. So Yes. ang mga flood-prone areas from Northern and Southern Negros, basi pwede naton na ma-recap, sir? Flood hazard map naton, dali lang gina. Para sa mga flood-prone areas, kaya nagligad na to di siya inaruno gid sa 2021 after siguro more than 1 decade man ginasugata sa mga pagbaha dra sa may Northern Negros sa nagani sa may syudad sang Sagay to nagligad ang mga pagbaha, but mostly ang ginabaha gid sir is from Victoria sir, no, mostly, and then Ibi Magalona down to Talisay. So okay, sige, hamayan ni kay parang makahanda na dayon ang mga kotoran naton na dira sa may Northern Negros. Ang dalasang bagyo is ulan na gid kag hangin. So kung human sa light na material sa mga balay nila, mas mayo gid siguro sir, we have the preemptive evacuation. Yes, oo. Amo ginabang Berlin ang aton nga preemptive evacuation dapat tagid kay because nga hindi tani ma-underestimate ang aton nga bagyo. We are in the kung mag-hit siya, minimal lang ang epekto, but still, no, ang aton nga probinsya must be prepared on this, no. Kaya ang aton nga ang aton nga mga LGUs are now being warned, no, and may mga meetings naman sila subong sa pre-disaster risk assessment sa kada ahensya, no, or kada syudad, kada munisipyo sang aton nga banwa. Ang pinaka-baskog sir nga storm signal nga possibly ipasaka sa aton is 2. Ano ganito sir? 3, no? Okay, ang pinakabaskog nga signal nga pwede ipasaka sa Pag-asa is storm signal or tropical cyclone signal number 3. But then again, we will hulatunta ang pronouncement sa ating Pag-asa. Okay. So, mabatyagan ng mga pag-ulan na subong. Wala pa man so far, sir, no? Sa mga naka-report ang may naka-experience wala sa pa man. pagbaha. We are closely monitoring sang aton nga mga LGU subong. Okay. So, wala gid sir sang COVID vaccination? Subong niya, sige ang aton nga COVID vaccination. It will be kung maulan or may ara na kita sa kun. But still, sa subong may ara kita mga COVID vaccination. Sige, final na mabili ni mga mensahe sa mga pumuloy, both na sir, sa Southern and then Central and Northern Negros. Yes, as our governor is saying, taga kahapon na pirmahanan ni Gob ang aton nga red alert status. We should be preparing for the entry of the storm.
hindi kita maghatag sa complacency, no. We will be on 24/7 monitoring. All equipments must be ready, all response cluster must be ready, and tanan, no, ang preemptive evacuation is encouraged. No, so Bomberlin, no, again, let us pray, magpangamuyo kita nga maglikaw ang bagyo sa aton. Let us prepare and be proactive in our preparations. No, this is the message of our good governor, Governor Eugenio Bong Lacson, for the province of Negros Occidental, and let us all be proactive in preparations naton. So Bomberlin, salamat gid, no, kag sa ngalan sa aton Governor Bong, mayong aga kag let's stay safe kag magpreparar ang tanan. Okay, sige madam, mga salamat kaya Dr. Zifard Gerhard Kailian. Nakaharapala si sir sa mga tawag kay kadamo man sa mga nagkakwasang update. Aga syempre harap ang ato ng mga provincial government official. So, ira na sila sa buong sa ato na Provincial Command Center. Ang aton Provincial Command Center is dira sa may Parangada Park and Stadium. Kaya nag-invest man na dira ang ato ng Kapitolyo para nga mayaras kita sang mga facilities wala sa pag-monitor sang bagyo at the same time sa pagbato na sang mga tawag. Kag mga report nagikan sa tanan nga mga LGU sa diri sa may probinsya. Sa Tacloban area ang mga pumuloyo at syempre and then sa iba ng bahin sa Eastern Visayas. Tamo naman ang ginapreparahan nila subong ang paglalabay sa nasambit ang bagyo. Kahapon na pala ang ginapahayag sa Department of Social Welfare and Development ang preparado na ang mga relief goods dito sa may Central and then Eastern Visayas. Tibisan na ganit diri sa ato na sa may Western Visayas. Preparado na ang mga relief goods nga ginapain kag ginatigana sa Department of Social Welfare and Development Region 6. So, ini ang parang naka-standby na bala and may rasang madasig man ang pag-responde ang DSWD kung kinanglanon sa mga LGUs but mas mayo gid kung wala tani sang mga mag-evacuate and why sang mabiktima sang mga pagbaha o kung magubana sang balay. However, hindi nato na ma-underestimate ang ining kabasugon sang bagyo. Nagpreparar ang Department of Social Welfare and Development Offices sa may Central and then Eastern Visayas sang mga relief goods nga panagtaga sa mga pamilya nga mapektuhan sa ning severe tropical storm Odette nga kagabi nagasulod sa may Philippine Area of Responsibility. Ang Region 7 kon ng DSWD Central Visayas nagapain sa family food packs nga maigo sa 23,642 ka mga pamilya. 6,658 ang para sa Bohol, 14,000 plus ang para sa Cebu, and then 2,063 ang para sa may Negros Oriental. May standby funds man ang DSWD Central Visayas nga 752,250 para nga may hulagon na baladayon kung kinahanglan nga magabakal sa nga dugang nga dira nga inog panagdag sa mga pumuloyo nga nagatener sa mga evacuation centers o kung ang iban dati yara nagatener sa mga pamilya nila. So, may mga hygiene kits diri, may mga habol, may mga family clothing, may modular tent, and then iban is banig. Kaya syempre mo gini ang kinahanglanon. So, mansig pa-alerto, pa-activate na naman na subong sa mga quick response teams, mga DSWD, kagiban pa nga mga ahensya sa gobyerno. Sa bahin na sa Tacloban, i-check nato ng pilaman na mga sitwasyon na dito sa ning pagsulod na sa Bagyo Odette dali sa may Philippine Area of Responsibility.
Nasa kabilang linya si Bombo Eden Tereseño from our sister station sa Bombo Radio Tacloban. Bombo Eden sa Bombo Radio Bacolod po. Magandang umaga. Yes, magandang umaga, Bombo Erlene. At dito nga sa region Eastern Visayas, ipinatupad na ang forced evacuation sa mga lugar dito sa rehiyon na nakataas sa signal number 1 dahil sa bagyong Odette. At ayon pa kay G1 Eastern Samar Mayor Annalise Gonzalez Juan, sa ngayon ay nakahanda na sila sa posibleng epekto ng bagyo at naka-standby na rin ang kanilang mga rescue team. At 3 evacuation centers ang tinutuluyan sa ngayon ng mga inilikas sa mga residente, lalong-lalo na mula sa mga low-lying areas at mga island barangay sa kanilang bayan. Samantala dito naman sa lungsod ng Tacloban ay nag-abiso na rin si Mayor Alfred Romualdez sa mga nakatira sa mga coastal areas na mag-evacuate. At ilan nga sa mga residente dito sa Tacloban ay nakapag-evacuate na sa ngayon at patuloy na binomonitor ang sitwasyon dito sa lungsod at yun din sa buong Eastern Visayas. Nabatid sa ngayon ay nakataas na ang signal number 1 sa buong probinsya ng Samar, Eastern Samar, Northern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte dahil sa nasabing bagyo. Bombo Erlene. Pero kumusta yung panahon na dyan na ngayon na Bombo Eden? Dito sa amin may mga manipis na pagulan na ngayon. Dyan sa inyo, kumusta? So dito sa amin, dito sa Tacloban, Bombo Erlene, ay hindi pa naman masyadong ramdam itong epekto ng bagyong Odette, pero may mga pag-ulan na itatala na rin sa ngayon. Mula kaninang umaga, Bombo Erlene. Yung yung mga trips ay canceled na yung mga sea So travel. mula pa kahapon ay kinansela na yung mga land trips papunta dito sa Eastern Visayas upang mapigilan nga yung dami ng mga tao sa mga pantalan at ports dito sa buong Eastern Visayas. Mabuti na lang ngayon at least naka-learn na rin ng lesson yung mga kababayan natin. Siguro din dun sa itinuro ng Bagyo Yolanda. Kayo yung isa sa mga hardest hit years ago. Tama, Bombo Erlene. At yun nga, inansela na rin ng pasok sa klase at trabaho ngayon sa iba't ibang LGUs dito sa Eastern Visayas bilang paghahanda na rin dito sa maging epekto ng bagyong Odette. Okay. Sige, maraming salamat, Bombo Eden. Ingat po kayo dyan. Thank you. Maraming salamat at yan muna ang latest update mula dito sa Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Eden Terseño para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, ang number 1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Madamang salamat kay Bombo Eden Terseño from our sister station sa Maya Bombo Radio Tacloban. Yan na sila sa buong sa idalom sa tropical cyclone wind signal number 1. Mga dasaning bagyo nga si Odette pod ang iban nga mga areas dito sa may Eastern Visayas. So, Northern Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, ada nga Bohol, Northern, ada nga Central portion sang Cebu. Yara sa buong sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 1 mga dasaning bagyo nga si Odette. So, mayara man sang mga pagmadlo sa nabalasang hangin nga maeksperiensyahan within any of the areas nga ginapaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 sa ning paggalabaya sang severe tropical storm and mayara sang posibilidad nga magtuga ini sang light man lang light damage to structures and vegetation. Ay temo gini sama-sami ang ginabilin sang bagyo ang mga panando man naton hindi gid makasalbar. Bantabantayan naton karon ng masunod ng weather bulletin sang Pag-asa alas 11 karon sa udto. Sa masunod ng 24 oras sa moderate to high seas or 1.2 to 7 meters ang maeksperiensyahan sa may seaboard sa mga lugar nga ginpaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 ilabi na sa mga open sea areas. So sa aton nga State Weather Bureau.
ang mga kondisyon ng this is risky for all types of sea vessels. That is why nga ginaabiso sa Philippine Coast Guard kung pwede nila nga na magpalawod ang mga kautoran nato ng mga mangingisda nga nagagamit sa magagmay nga mga sakayang pandagat. Sa severe tropical storm Odette and ginaupdan na paningadaan sa northeast monsoon, mayroon sa gale warning in effect sa mga seaboards sa northern Luzon, ang eastern seaboard sa central Luzon, eastern and western seaboard sa southern Luzon, ang western seaboard sa Visayas, and then ang eastern seaboard sa Mindanao. Bisan na pang tiwala sila sa storm signal. Yaman ni ang ginabiso na sa pag-asa, kaya sa masunod na naman ng 24 oras, kasarangan na tubdob mabalod ang ato ng karagatan, 1.2 to 3.1 meters ang maeksperiensyahan sa nabilin ng karagatan sa Central Luzon, Southern Luzon, Visayas, and then ang western and northern seaboard sa Mindanao. Ngati wala man na dre sa may storm signal. So risky inigapon sa mga nagagamit sang magagmay nga mga sakayang pandagat. Kung na pwede pa man lang ipaiway lang ginanay ang pagpalawod. Parang hindi na kita drama alangan na bala sa may lawod and mabutang pa sa peligro ang kabuhi sa mga kotoran nato ng mga mangingisda. 40 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Karon ang mga biyahe naman sa mga barko, kaya tibisan na wala sang storm signal sa regular nila nga biyahe. Mayroon sa mga changes dara sa may Inora sa bala sang ilang trip. Alin na dre sa may Bacolod, patabok sa Panay and vice versa. Yari na sa aton nga studio ang tagdaog sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Magabato na sang 500 pesos nga cash, kaga 650 pesos nga valor sang grocery goods nga nabutang sa balde sang Orocan. Sa Studio B, Bomboliani Zil Minardo. Come in. Yes, sa Bombo Erlin, kaupon naman naton subong ang aton nga tagdaog nga si Ma'am Maria Lourdes Española sa nga Santo Domingo, Barangay Handumanan. So, ari di siya subong Bombo Erlin sa aga padri nagapadulong si Nanay Maria Lourdes Española. Diri nanay. Nay, maayong aga, kamusta nay? Mayo man. Yes. So, alas ano? Yes, Bombo Erlin. Natugnawan, wala. Natugnawan, hagid na Bombo Erlin. So grabe, ang uyok sa ngangit. So nay, tugnaw, get? Tugnawan man si nanay, Bombo Erlin. So din ka pahalin sa bong nay? Santo Domingo, Barangay Handumanan. Yes. So, kamusta ang imo nga pag-apangabuhi? Subong nay, ano ang imo nga palangitanan? Pensyon. Umulang na. Pensyon. So, sino ang upod mo sa inyo nga balay, nay? Ang utod ko lang. Utod mo. So, may mga kabataan pa ikaw, dira? Single. Single si nanay, Bombo Erlin. So, wala sa nga bana si nanay, so single. So, nay, ano imo nga proof of purchase nga gani, nay? Silver Swan, soy sauce. So, namin siguro magluto si nanay. Oo. Yes. So, nanay, kabaloy ka kung pilang imo nga pagadagon? 500. 500 ka? Ang 650 awards ang goods. Yes, so 500 pesos kag 650 worth of gift packs na nga may ara kabugusan nga 1,150 tanan. So na-excited ka nang mabato nimo premyo? Siyempre. Yes, so ready na? Yes, ready na. So Bombo Erlin, ipaghatag ta na kay nanay ang iyang nga premyo. So nay una nga hatag 100. Ikadua nga hatag 200. Ikatatlo nga hatag 300. Ikaapat nga hatag 400. kag ikalima nga hatag 500. Yes, so nay ara na sa imo mga kamot ang 500 pesos. Ano ang imo ninay nga paghimuon sa imo nga nadagan? Ibakal sang mga kinahanglanon sa sulod sang balay, katulad sang sudan, bugas, dagdan pa. Yes, so nay ari man ang imo nga grocery no, nagabalor sang 650. So kompleto ra na may biho, ra may mga tinapa kag tuna, may ara man nga sanitizer para iwas COVID-19. So nay ano imo nga gusto nga mahambal? Madama nga salamat gid sa mahal nga Dios sa Bombo Radio. Sa grasya nga nabaton ko sining tiyempo sang pandemya.
Kabay nga ang pagpakamayo mangin sa aton nga tanan sa gyapon. Pasalamat ako sa Bombo Radio, basta Bombo Radio, basta Radio Bombo number 1. Di ba? Tapos Nay, ang imo banding nga mensahe sa aton nga mga tagpalamati. Ang sa mga tagpalamati sa Bombo Radio, mag-intraman kamo sa promo sang Bombo. Basi kamo man ang mabunutan. Ilabi na gid sa grand drawing nga sa December 25. Basi mangin maswerte man kamo kag mabunutan makadaog kamo sing 1 million. Okay, so Nay, basta radyo? Bombo number 1. Anta, Nay, be? Number 1 ang Bombo Radio. Number 1 ang Bombo Radio. Okay, so Bombo Arlene, ang aton nga tagdaog, si Ma'am Maria Lourdes Española. So Nay, thank you so much again. Bombo Arlene, live gikan diri sa Studio B, ini si Bombo yan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Madamong salamat kay Bombo yan ni Zil Minardo. Parayon lang kamo sa pagpapadala sa entry sa aton sa nga promo diri sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Sa Disyembre 25, may kita sa ika-74 na nga milyonaryo diri sa mga promo sa Bombo Radio Philippines. Magabato na sa grand prize nga 1 million pesos. 45 minutos na ang nakaligada sa takna ng alas 8 sa aga. Pagbalikan nato na report sa ating mga field reporters. Kaga siyempre ban pa nga mga impormasyon dari sa Bombo Hanay Big Time. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Eastham 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga kalaway gid nagasagrak. So amon na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio. Bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon. Upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio number 1. Ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta radyo, Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
bilang nagapanag-iyas ang ido sa garuduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo,
ibalubala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutan sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Arlene Ruiz,
taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, kay nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang nga, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, bumbo. Number 1 ang bumbo radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent,
overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Paano ang maging safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akong negosyo man. Para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ila. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 9 Saga. Pabalikan na dari sa pagpangalagad sang Bombohanay Big Time. Atensyon sa mga nagahulog sang entry sa 1-2 Panalo Part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Yarin na ang aton labingunang daily draw winner para subong nga adlaw sang Miyerkules. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras ng 5 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga, yari ang aton sa nilabingunang daily draw winner para sa buong adlaw sa Miyerkules sa Disyembre 15. Siya ang nagamit sa Rexona bilang proof of purchase. Taga Poroca, Bayabasan, Barangay Bata, Bacolod City. Poroca, Bayabasan, Barangay Bata, Bacolod City. Congratulations sa Edna L. Ganza. Edna L. Ganza, sang Poroca, Bayabasan, Barangay Bata, Bacolod City. Ikaw ang atong nga taga-daog subong nga aga, meron ka sang ano maka-oras para nga i-claim ang imong premyo dari sa estasyon sang Bombo Radio. Magdala sang duwa ka valid identification card with picture and signature. Ipa-photocopy mo na nga daan, pero dalon mo gid dari ang original nga ID. Alas 9:05 subong, meron ka sang tub wala stress. 5 karon sa hapon sa mag-claim sang imong nga premyo sa liwat. Edna L. Ganza, sang Poroc, Bayabasan, Barangay Bata, Bacolod City. Himos na! Congratulations! Sige, 6 minutos sa nakaligada sa takna ng alas 9 sa aga. May pila ka mga na-suspended na nga biyahe. Ilabi na dira sa may Northern Negros. Patabo ka dito sa may isla sang Cebu. Or patabo ka sa may Cebu, Banwa. Kay may rasang storm signal. Wala sang changes sa mga biyahe dari sa aton sa mga nagalayag, Bacolod, Iloilo, vice versa. Pero may mga changes lang sa inoras sang trip sang mga barko. Halin na diri sa mga isla sang Negros, patabo ka dito sa mga isla sang Panay. And amo nga mga binulan na tiyamat-amat nagiman na kuntani nga nagadhamo ang mga pasahero o galing kay mayara sang mga restrictions sang makapagusto lang subong tabok sa mga kotoran nato ng mga fully vaccinated na.
mga fully vaccinated batok sa coronavirus. So kung may tiyempo man lang kag may ligwadera, may bastante na kita subong supply sang bakuna. In fact, meron kita subong sang ikaduhan na nga leg. Ang ikaduhan ng pagbatigayon sang National COVID Vaccination Days, and ang ginasuspend lang diri isang sa mga lugar nga yara sa idalom sang tropical cyclone wind signal. Pangod sa may Bagyo Odette, so sa mga lugar niyang while man lang sang storm signal, para yon sa Japon ang pagpatigayon sang second leg of the National Vaccination Days. Amo sa nga biyahe sang fast craft, and latest update naton coming from Philippine Coast Guard with Captain Ludovico Librilla. Sa Piakalinya, Bamulian ni Zil Minardo sa report. Kamin. Yes, Bombo Erlin. So, padayon sa gihapon sini ang biyahe sang fast craft no sa likod sini Bombo Erlin sang ginahulat-hulat no ako na asahan naton nga magatupa subong ang bagyong Odette Bombo Erlin. So wala pa sa memorandum nga mayara cancellation sa biyahe sang fast craft kagaruro Bombo Erlin. Apang may ara pipila ka mga biyahe na yang na cancelar, which is amo ini ang Escalante pakadto Cebu, ang Sagay pakadto Tabuilan, Cebu City Bombo Erlin, ag ining San Carlos going to Toledo Bombo Erlin, amo pa lang ini ang nakanselar. Pero ang sa diri sa bahin sang Bacolod to Iloilo is padayon sa gihapon ang biyahe Bombo Erlin. So gani kay Sir Frank Carbon, ang CEO ini sang MBCCI no, samtang wala pa sang storm signal o kung wala pa signal number 1 Bombo Erlin, so padayon sa gihapon ini ang biyahe. Pero hindi buot silingon nga may biyahe pa subong. So bas kung may storm signal number 1 na bino, ibutan tang example, so makanselar gid ini sila sa nga biyahe Bombo Erlin. So ang mga sa malayo ni nga halin pa sa mga kawayan, Calatrava, para hindi sila mahulaan na Bombo Erlin, sa kinanglan magpamati gid ini sila sa mga balita kag sa mga informations no nga base makancel ang biyahe sini kung in kaso nga mag-signal number 1 diri sa may Negros no, kay from point of origin to destination sini Panay to Negros man or Negros to Panay, ang signal number 1 is makanselar gid sang biyahe ini ang sa parte sa fast craft Bombo Erlin. So Bombo Erlin, that is why ang dira sa may Tabuela no, Sagay and Escalante, since nga Cebu is signal number 1, bisan why pa diri sa aton sa Negros Island, kanselado gyapon ang biyahe. But for the meantime, subong may biyahe pagid yang mga fast craft. Yes, correct yun Bombo Erlin. So as of time, padayon sa gihapon ini ang biyahe. So kagapahanugyan gini si Sir Frank Carbon, no, padayon nga gid ini nga ginakampanya Bombo Erlin, ini balang pagpabakuna sa nagabiyahe. Which is Bombo Erlin, no, medyo mabudlay gid man kung nagabiyahe ikaw nga hindi ka pa fully vaccinated, kay magasto ka pa sang 1,800 o kuno sobra para sa RT-PCR. So kung pwede pa lang, so wala pa nakapabakuna, magpabakuna gid Bombo Erlin, kag sa aton man ng mga radio station o kan sa mga media nagapangayo gid sang abulig man ini nga kung from to time kung pwede maka-update gid kita diri no sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental para ma-update ining mga kauturan naton in kaso Bombo Erlin nga makanselar ini ang biyahe sa Negros from Bacolod to Iloilo and vice versa Bombo Erlin. Alas 11 karon na sa udo, may panibago naman ning weather bulletin igapagwa ang pag-asa. So hulat-hulaton sa mga kauturan naton. Pero kung makabiyahe man lang sila sa temprano, mas mayo gid Bombo yan. Especially kung importante ba ng katuan nila dito sa may Panay or pakadto na diri sa aton sa may Negros. Yes, Bombo Erlin, kaya nagapasalig man ini ang Philippine Coast Guard nga mag-update man kita sila sa aton. So kung pwede gid kita maka-update sa ila from time to time in kaso kung may ara na nga memo nga cancellation sini sa mga biyahe sang Roro kag fast craft Bombo Erlin. Okay. So Bombo Erlin, pamatian naton ang pahayag ni Sir Frank Carbon, ang CEO sang MBCCI. Una-una ay tungod sang pasulod nga bagyo, may biyahe pa kita subong. Kaya ay pata storm signal dire sa Negros at sa Panay. So sige-sige guys, ng Roro, sige-sige man ang biyahe sa fast traps. Yes. Oo. But
doesn't mean may biyahe sa subong, may biyahe sa what? Subantayan tagis every day, no? No, ako, adasig, kan sa baskog sang bagyo, kay base, kung dahil sa magagi sa aton, by tomorrow, siway na sa biyahe. O kung bakit ma-delay siya. So, kinanglan, pagbantay ka is every day, no? Every night. So, muna ka. O as of today, wala pa ta storm signal sa Negros, kag sa Panay. So, sige pang biyahe sang Roro, kag Pastra. Yes. So Sir Frank, sinimana ako nahalin sa nagliligad. Kamusta ang mga pasahero? Madamo man ang nagabiyahe? Sige na damo ang biyahe, ta? Oo. Halos mapuno-puno na namon ang kapasidad nga ginatag sa amon sang regional ICTF. Oo, ang 70% sa capacity daw halos madapot na naman. Sir Frank, ang imo nga mensahe ni sa aton nga mga kauturan sa nagabiyahe? Number one, labi na gid kung dito ka salin sa out of town, no? Pangkalan o Kawayan, Palatraba, malayo ka, kung matabok ililo, pamati igid anay sa radyo o kadto ka sa Pag-asa, tanaw mo ang weather report kung may storm signal ang Negros kag Panay. Kay kung biskan storm signal lang na uwan, hindi na nakabiyahe nga itong paska sa Roro. Ha? Hindi mahulan. Basi maabot mo di way biyahe, mas stranded ka di 2-3 kadlaw ba o gako nga gasto mo, no? So, number one, amo makuhan kita, bantay kita, kung bala may biyahe pamangkot sa radyo, sa bombo, tawag kita, nag-monitor. Ikadua, mapabakuna kita, kaya kung wala ka bakuna, so siyado ka budlay magtabok, ma-RT-PCR ka nga sa 1,800 na, no? Pas ka na requirement, pero kung nabakunahan ka na, 2 ka dose ka na, why na? ID mo na lang ganyan yung vaccination card. Libre ka na, kadto pa kari ka na. So, kinanglan, mapabakuna din kita, kag mag-practice din sang minimum health protocol, distancing. Hindi kita tagyapon subong ang ibarway na mask. Istorya pa face-to-face. So, hindi gid, no? Hindi ginatanay. So, kinanglan, distancing, may mask gid, no? Kag sige, kag hunda mo tao, ma-facial kita. Kasi hindi ka kapakot, no? Kung silang may kwan, wala bakuna, kaglaway nila. Kalban mo, laway sining makatransmit. Yes. Ang laway nga gagawa sa baba mo, makadto sa luya mo, mapahid mo sa kamot mo, abutang mo sa baba mo. Kaya mo na, so kaya kung may facial dati, wala. Kung gans ng facial, so situate mo lang mo, gasa ng facial mo, pero may mabungkan mo alcohol. So kung damo tao, chances nga may laway sila na kaya pas laga face mask, facial to. Kag sige pang alcohol and or hugas ka mo. Yes. Parang kuwan na. Sir Frank, kung signal number 1 is may posibilidad na mag-cancel ini ang biyahe sang Roro kag Fast Track. Negros kag Panay. Yes, Negros kag Panay. Biskan ang Negros siya wala siya biyahe, pero ang destination niya may signal like Panay. Hindi magkagkuhan. Meaning from origin to destination, why ka storm signal. Bantay kita, so napangabay mo namon ang mga radio stations nga bantay man, tawag man sa PDNP sa province bala kag mag-announce gid para mabuligan taman ang traveling public sa nga hindi mo sila mahulaan bala. Aha, kag banted man nila sa aton na Facebook page, Bombo Lian, na basta may magwa nga weather update. So, wag na post sa ginaton na dayon na dira. Para nga kung meron sang storm signal, hindi na sila magkadto sa may pantalan. Kay kung nalayo pa ba na ginalinan ni Monte Kasayang sang plete, and then maplete ka naman pabalik. Yes, porque da Bombo Erlene, kay from to time nag-update nan kita sini sa weather diri sa ato na Bombo Erlene kag in kaso gid man ma-cancel ining biyahe. So lantaw-lantaw lang sila ako nagpamati sini sa radyo, ako nag-update man sa Facebook Bombo Erlene. Okay, sige. Kamusang panahon na subong, damo lang ulan na Bomolian? Bombo Erlene, da nagsanag ani no, do may adlaw nga nagabutlak naman sa sagwa sa pagpanaog naton ini. No, wala na ako na kagina gapulo pa nalithi subong naghulaw-hulaw na Bombo Erlene. Okay, sige. Thank you gid, Bombo Lian. Yes, sa Bombo Erlene, para sa pagpangalagad sa bumbuhanay big time, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo Lianizil Minardo.
So, ang kanselado sa buong biyahe ang halina dira sa may Escalante and then Sagay. Patabo ka na dito sa may Cebu. Kaya timayaran sa storm signal sa may Cebu City, Banwa. Storm signal number 1. But then naton na karon alas 11 karon sa Udo. Mayroon naman sa bagong weather bulletin or tropical cyclone bulletin nga pagwa ang pag-asa kaya tingnan bantayan nato ng ining paglabay sang bagyo Odette diri sa aton sa may Western Visayas. Antay sa magpadulong sa may Sulu Sea kag tiamo na ning rason kung nga ang ma-experience nato ng mga pag-ulan-ulan. Ang pag-ulan kag pag-mulamadlos na sang hangin kaya bisan na way pa man ni ang bagyo tawatag ka na nato ng matugdaw ang huyo pa sang hangin. Jesse 8 minutos na nakaligad sa dakna nga alas 9 sa aga ang aton nga paglugayawan sa bilog nga kalibutan nagapadayon and ginaliili naton ang mga selebrasyon nila, ang ilang mga tradisyon sa pag-selebrar sang adlaw sang Pasko. Kabaya pa nga tiwan sang magasunod nga bagyo no sa kay bagyo Odette. Kaya ti gusto man naton sang medyo mamalaman nga Christmas. Pagka-celebrar sang New Year and way kita sa mga kotoran nga mga mahalita na gidbala sang weather disturbance dahil sa may Philippine Area of Responsibility. O galing nga man siling ini man nato na pwedeng putson na sang trapalo kon na nano dara ang pungsod da. Kaya ginalabayan na kita sang bagyo, average, viente ka mga bagyo, tag sa katuig. So, naanad naman na kita and mansig aligmat langgid. Alerto lang sa aton sining mga kauturan. Sa aton nga Christmas around the world, kadto kita sa may pungsod India. Kaya sang tinalikdan langgid ang mga inadlaw. Tiperte man ang paghugyaw sang mga pumuloyo dito sa may India. Pagkatapos nga koronahan bilang Miss Universe 2021 si Harnaaz Sandhu. Ang ilasan nga candidate sa may Miss Universe 2021 naging patigayon dito sa may Eilat, Israel. Linibo ka mga Pilipino ang nagatrabaho kag sa man ang nakapamana na bala o nakapangasawa sa mga Indians. So nagligad na to pila man sa ilang mga naka-share diri sa aton sa gina-experience to nila kay ang India sa dinalikdan na ilabi na bulan sa Abril sa first week sa bulan sa Mayo. Nag-experience sa third wave na sa coronavirus and kanamo sa mga nagkalamatay. But fortunately, tigalayon man na silang nakabangon. Dahil sa maya epekto sa coronavirus, ngayara na sila sa maya third wave. Sa aton ang Christmas around the world, mga kabombo, aton nga bisitahan ang pungsod India. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Kadto naman kita sa isa ka pungsod dali sa South Asia nga nagapangaduha sa may pinakamadamo nga populasyon sa bilog nga kalibutan sunod sa pungsod China, ang India. Ukon opisyal nga ginatawag Republic of India nga ang kapital amo ang New Delhi nga ginapamunuan karon sa ilang presidente nga si Ramnath Kovind. Ang ila Vice Presidente nga si Venkaya Naidu kag Prime Minister nga si Narendra Modi.
Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang pungsod India ang nagapangaduha karon sa bugos sa kalibutan nga may pinakamadamo nga populasyon sunod sa China. Kun ang China may masobra 1.4 billion population sa sining nga tuig 2021, ang India mayara sang masobra 1.3 billion. Kalabanan sa mga Indians ang tumuluo sang Hinduism, nagadangat ini sila sa 79.8%. Nagapangaduha ang Islam nga may 14.2%, kag nagapangatlo ang Christianity nga mayara lamang sang 2.3%. Amo ini ang rason kun nga wala tanto ginasaulog diri ang Paskwa bangod mayorya sa India ang mga Hindus. Apang kaangay man sa mga non-Christian countries, may mga Kristiyano man sa India nga nagaselebrar sang Christmas. Bangod sa ila, mabatyagan sa gihapon ng Espiritu sang Paskwa. Many Christians in India celebrate Jesus Christ's birth on Christmas Day, which is annually held on December 25th. Sa Christmas Eve, ang bugos nga Christian families kalabanan nagalinakat ini padulong sa simbahan agud magtambong sa midnight mass. Makitaan sa mga kasimbahanan ginaadornohan sang mapula-pula nga mga bulak sang poinsettia flowers kag may mga kandila para sa midnight mass service. Samtang sa pagsinalo-salo sa mga Kristiyano sa India sa Christmas Day, hindi madula ang popular nga Christmas dishes. Ang ila ginatawag Allahabadi cake. Christmas cake nga daw kaangay sang fruit cake kundari sa aton sa Pilipinas. Ang ila traditional flaked biscuit nga ginatawag mathery. Samtang, paano magtinamyawanay sang Merry Christmas ang mga Christian Indians sa ila official language nga Hindi? Well, mga kabombo, ang ilang Christmas greeting nagasiling, Krisamas ki Badayi. Sa liwat, Krisamas ki Badayi. Merry Christmas, nagikan sa India. Sige, yara sa piyakalingan direkta sa may Gujarat, India. Si Bombo Correspondent Princess Manalese Patel. Mapangamusta man nato na dito ilabi na subong nga nagadaog ang India sa Miss Universe 2021 na siyempre mas malipayon ang Disyembre sang mga Indians ilabi na sa mga nagabantaya gid sa may pageant. Ma'am Princess, live po tayo sa Bombo Radio Bacolod kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po. Bombo Erlin, and advance Merry Christmas sa inyong lahat dyan. Advance Merry Christmas po. Yes. Talagang napakasaya ng Christmas ninyo ngayon, lalo na yung month of December kasi for sure nagbantay din po kayo sa Miss Universe, Ma'am Princess. Yeah, actually nakita naman namin, napanood naman namin na nanalo nga ang Miss Universe. Pero dito kasi sa India, since nandito ko sa India, you know, Indians, they're not really like the Filipinos. Kung nasan bansa ka man, nasa ibang bansa ka man, panonoorin mo siya, di ba? Aabangan mo kung mananalo yung Philippines. Pero sila, wala lang. Hindi, it's not a big deal for them. Actually, date ko na lang siya nalaman. My friend tagged me in a Facebook. Tapos sabi niya ngayon, oh, nanalo tayo. Sabi niya, India, kasi she's also married to an Indian. So tapos, kung hindi ko lang siya nabalitaan, hindi din malalaman ng asawa ko. So they're not really, you know, into that Miss Universe. Pero but I'm proud, you know, like being married to an Indian na hindi man nakapasok ang Philippines sa top 5, pero syempre India, nandun din siya. So masaya na din naman kami. Talagang parang dalawa din yung ano ninyo, yung inyong pinasalamatan. Kasi dalawang pambato from Philippines and India po yung nakapasok. So pag ganun po, talagang walang mga nagbabantay like sa television or sa internet? Pag may pageant? Wala po. Wala talaga. Kasi parang normally kapag merong mga big events na ganyan, magsisirculate yan sa WhatsApp or sa news. Parang it's not really that very, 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 very big deal pag mga pageant na ganyan. Pero syempre, sa national news, eventually it will be there. Pero it's not like a very big thing compared to the Philippines. Opo. Maliban siguro doon sa mga, kahit po yung mga youth, mga teenagers,
Hindi din po ganon No. yung pagbabantay? Hindi sila. Okay. Parang ganon. Kaya nga kami mga married, kami mga Filipina na married to mga Indo, nagtatawanan kami. Yung mga asawa natin na mga walang pakialam sa Miss You, kaway-kaway. Tapos nagtatawanan na lang kami. Pero kung cricket yan, ay naku, uupuan nila yan kahit magdamag yan. Yung iba naman yung hilig ng mga Indians. Pero for Yes. sure, nag-congratulate din ma'am yung national officials ninyo dyan sa India. Oo naman, syempre. It is something that they should be proud of. Kasi hindi naman yan yearly na nakukuha nila yung title, di ba? It's been a while then since na nakuha nila yung crown. After 2 decades, nabawi na rin po ng Yes, India exactly. yung corona. So, inaabangan din po. Pero kahit yung homecoming, ma'am, hindi inaabangan, Ano yan? I'm sorry? Yung pag-uwi niya, hindi binabantayan? Hindi pa. Actually, hindi pa namin nababalitaan kung meron ba siyang parade or salubong like kamukha nung sa atin, di ba? Talagang super bongga, super grande. So, ngayon titingnan natin, ngayon ko malalaman kung paano ba nila sasalubungin ng Miss Universe nila. Si Harnaas, ano ba ito ma'am? Harnaas talaga, no? Harnaas Sandhu. Ano siya? Opo. Taga Punjabi siya. So, sa kabilang, sa Punjab siya. Medyo malayo Malaki po kasi ito ang India. sa Gujarat. Oo, malayo yun. They are close to Delhi. Okay. Mas malapit So, doon sa sa capital. Yes. Yung pageant pala dyan, ma'am, unlike dito sa atin, hindi siya parang Miss Universe India, but Miss Diva yung inyo. Miss Diva, hindi ako sure about that, Miss Diva. I never heard about that, pero... Kasi unlike dito sa atin, you have the binibining Pilipinas, dyan yung Miss Diva. Anyway, isa din itong pride para sa India and laking karangalan para sa inyo dyan. Ano po yung mga pinaghandaan ninyo ngayon? We are 10 days to go before Christmas, Mama Princess. Can you share ano po yung difference or meron ding parang similarity yung celebration ninyo kagaya dito sa atin, sa Pilipinas? Okay, this is my second Christmas now dito sa India. So last year pandemic yon, pero nakatira kami talaga originally in Gujarat. So nag-travel kami ng Mumbai. In Mumbai, somehow you can feel it dahil mas madami ang mga Christians doon, mas maraming mix. Sa Gujarat, it's like a majority dito is Hindu. But when you go to the big mall, yung biggest mall nila dito, may nakatayong isang malaking Christmas tree. So yun lang. But you wouldn't see anything like on the street na mga Christmas lights. Pero somehow sa yung mga side vendors, mayroong mga nagtitinda na Santa suit, mga pambata, ganyan yung mga headband. Ganun lang naman sila. Hindi siya talaga na super, mafe-feel mo na talaga yung spirit ng Christmas. Kasi yung sa kanila, meron silang ibang celebration. But you can compare it like kung paano natin sineselebrate yung Christmas. And it happened last month. They call it the Diwali Festival. So yun talaga yung tinututukan. Pero sa mga bahay, ma'am, Yes. like sa bahay po ninyo, meron po kayong Christmas lights or Christmas tree? Yeah, okay. Sa bahay namin, kasi nga last November, Diwali yun. Normally, Diwali, they put so many lights, Christmas lights. So, nandun pa rin yung Christmas lights namin sa labas. Hindi ko talaga siya pinatanggal. Sabi ko, it will be our Christmas celebration. So, nandun pa rin siya. So, yung pala, dito sa India, during Diwali, lahat ng mga malls, pati sa daan, may mga lights. Kasi it's festivals of lights. So, nag-advance na ako ng yung Christmas feels. Like kasi, di ba, madaming ilaw sa daan, sa mga establishment. So, parang feeling ko noon that time na yun, Pasko na. Pero syempre, I'm preparing something different this year sa bahay namin. Yung Christmas lights, ikinabit talaga siya for the Diwali po, and not for Christmas Yes. talaga. Yes. Pero nandun pa rin naman siya. So, ngayon, excited ako sa Christmas namin kasi I'm inviting another Filipinas na kakadating lang nung August, yung isa this month lang. So, syempre, mas masarap na maraming yung maghahanda kami kasalo kang mga Pilipino. So, I'm looking forward next week pupunta nga sila dito sa bahay. Mag-get together kami para mas ma-feel naman namin yung Christmas as we feast on the Christmas Eve. Yun pa talaga yung nakaugalian natin dito sa Pilipinas. Yes. At talagang nag-get together yung mga magpamilya. Doon ma'am sa mga parol, kasi dito sa atin sa Pilipinas, talagang
parang mabenta yung mga Christmas lanterns. Hindi nilalagay doon sa mga plaza or sa mga daan. Ano yung sitwasyon dyan sa inyo, ma'am, sa India? Wala. It happens Wala. during the Diwali. Meron silang mga lanterns, Christmas light, or parang parol nila. Aha. Noong January, November. After that, tinanggal na nila, wala na. So, wala na. So, yung mga Christian na lang, yun na lang yung may makikita mo na may mga Christmas light sa bahay, tapos may mga Christmas tree na nakatayo. Pero may simbang gabi din po dyan, ma'am. Last year wala, pero kasi ngayon dito Catholic, I don't hear any Catholic church here. At saka iba kasi yung nila, yung mga ibang sekta ng Catholic, merong Protestant, merong mga ganun. Hindi parang katulad ng sa atin na Roman Catholic. So I never heard if there is a simbang gabi dito sa area namin. Okay. Sa mga pagkain naman po, ano yung mga inihanda ninyo? Okay, yan, isa pa. Kasi Kapampangan ako, so mahilig ako magluto. At saka yun nga ang parol na yan, sinabi mo sa akin, parang na-excite ako. Pampanga is known for, lantern capital and then cuisine. So, syempre, maghahanda ako ng, yung usually na hinahanda natin. May ubi dito, nag-uubi kami. Nakakagawa ako ng ubi halaya. So, di ba, isa yon pag Christmas and New Year na ihahanda. Yung mga cassava cake yan, ganyan. Syempre, yung mga salad, grilled chicken, yan. Pero walang ham. Yun lang ang talagang wala. Wala talagang ham. Opo. Kasi yung mga Hindus hindi kumakain ng pork. Oo, hindi kumakain. Tsaka, meron din namang ibang Indians na Christian, pero hindi pa ako nakakita ng ham na meron sila talaga. Pero syempre, kahit na meron, gusto ko pa rin yung ham natin. Oo. Pero meron din pong Noche Buena. Noche Buena, no. They don't do like what we do in the midnight. Normally, no. They don't do it midnight. Like, kung sa atin, sa kanila sa Diwali nila, it will be in the morning, on the daytime. So they don't celebrate how we do it, like Christmas Eve or New Year's Eve. Pero kayo na nakapag-asawa ng Indian, siguro kumakain na nag-gather December 25? Nung nasa abroad pa kami, it depends on the weekdays. Pero it's a must, either 24 or 25. Kasi usually, di ba, pag nasa Gulf countries ka, hindi mo naman off yun. So, kailangan mo magtrabaho. So, we're adjusting it a little. So, it will go like between 24 or other 25. So, ganun siya. So, but now this one, it falls on a weekend. And then my husband is planning to go for a leave. So, tapos we're expecting some guests. We'll definitely do it on the 24th. So, yung 25, ma'am, hindi po holiday dyan sa India? Holiday sa India, hindi pa ako sure eh. Kasi pero normally they recognize naman yung mga Christian, Muslim at Hindu holidays. Pero ang alam ko, ang major holiday nila dito is somehow they're getting it January 1st and December 25th. I'm not really sure. Ano talaga yung parang signature na makikita doon sa hapagkainan ng mga Indians? Yon, yung fruitcake nila, there's one thing na meron silang mga fruitcake. Yun yung parang similar siya sa atin. Pero yung it's a must. Yung mga menu naman po? Yung mga menu nila, kasi it depends on if they're vegetarian or non-vegetarian eh. You cannot compare like how Filipinos, it's Christmas, we must serve like, Bake Mac or something na kinakain lang natin tuwing Pasko, 'di ba? Pero kasi sila, it depends yun kung some places sila nang galing, kung ano yung like yung Christian, yun nga, nakikita ko lang dati like they will have the fruitcake, tapos kung vegetarian sila, yun, they will have their normal dish. Kasi it's not really a big event, like they will cook something, different for them. Pero nagbibigayan din po ba ng regalo? Nagbibigayan ng regalo Christmas, yeah, they do that. They do that naman. Yung mga Christians na nagbibigayan ng regalo, syempre. So, dun sa mga anak din po ba ninyo, ma'am? Hindi din syempre sanay dun sa mga Santa Claus? Yeah, nakabili na ako ng mga regalo. Yon sa mga bata. Tapos ito pa, yun nga sa mga expect namin na bisita. And then one more thing, sa mga schools naman, kahit papano, they celebrate, they make it aware to the, to the children, like it's Christmas. Para, di ba, maging aware din naman sila. Okay, it doesn't matter if they are, the kids are Hindu or
basta Muslim. Pero yun, nag-ano pa rin sila. May Christmas somehow activity pa rin sila. Pero syempre, hindi nga rin as big as ours na Christmas party. Hindi siya gano'n. Parang one day lang, they will make cards like that. Tapos, they will come, like they can wear their Christmas headbands, hat, or Santa suit. Yung pang gano'n. Kasi, it is something like they are adapting also. Kasi nga, India is, malaki naman. Different festivals they're trying to celebrate. Pero may pasok pa ngayon, ma'am, hindi Christmas break? Hindi, may pasok. May pasok siya. Okay. So, may mga din po ba, ma'am? Pag New Year, ma'am, may mga fireworks display, mga ganon po? Very less. Actually, yung fireworks din nila, it happened during the Diwali. As in, super daming fireworks. Oo. Yun nga sabi ko nga sa inyo, yung combination ng parang Christmas and New Year nila. And yung din, pumupunta sila sa mga bahay-bahay, nagmamano sila, tapos bibigyan sila ng pera. Alam mo yung parang sa atin, di ba? Ginagawa natin yun every Christmas. So, yun yung ginagawa nila every Diwali. Tapos nighttime, dami-dami sobrang paputok. Pero dito din, New Year din, meron ding mga nagpapaputok. Kasi, di ba, syempre, it's still New Year. All the world celebrates New Year. Opo. Kasi yung Diwali nga, yun po yung reason kung bakit parang tumaas yung air pollution doon sa Delhi. Last month. Kahit naman, siyempre sa capital naman, yung talagang Hindi, tsaka sa mga big cities na ganyan, binabawal na din nila kasi, di ba, high-rise Opo. So, depende din siya sa area. Sa area namin sa Gujarat, as in, talagang, ang daming paputok. Even my husband, dahil 18 years bago siya umuwi ng India at celebrated Diwali, talagang bumili siya ng madaming paputok. Sobrang usok, sobrang ang dami nagpapaputok dito sa area namin. Kasi open siya. In the village, restricted siya dahil mga high-rise Oo, doon sa city bawal. Pero ma'am, dito sa atin kasi may mga lights on ceremony, yung mga city hall, mga capitol, meron po talagang maraming Christmas lights. Diyan po walang ganon? Wala. Ano lang, yung malaking Christmas tree lang. At saka syempre yung mga Christian church, meron silang mga lights and Christmas tree. And then Christian houses lang. Pero not in general like that. So hindi mo talaga siya ma-feel. Nakausap po kita nung last week ng April kasi doon sa third wave ng COVID. Kumusta na po kayo dyan ngayon, ma'am? Dito okay naman. Safe naman. I mean, like, I don't live in the city. So, hindi naman siya ganun talaga kagrabe na talagang kalat. And stricto naman dito sa Gujarat. So, okay na. Then, yung mga bata pumapasok na rin sa school. Tapos, ang work okay na rin naman. So, normal na ang lahat. Pero wala nang ang mask minsan. Hindi na po ganun kataas yung kaso? No, wala na. Controlled na nila kasi nga dahil dun sa vaccine drive naman nila. So, marami na po yung mga nabakunahan. Naabot nyo na po ba yung herd immunity? May yung immunity booster nila? Opo. You're saying ba? Oo, meron. Pati dun sa mga seniors. They're offering it now. Lahat, majority ng India, vaccinated na sila kasi meron na, sila mismo na produce ng vaccine nila. So it's not that difficult. Even mayaman ka, lower class or whatever, libre yan. Makukuha mo yan, madali, mabilis. So siguro more than 70% na ng total population ay vaccinated na? Not even 70%. Merong iba 100% na ng area nila vaccinated. Okay. So you cannot even say 70% kasi yung mga health workers, they go village to village. So hindi kailangan pumunta ng tao sa health center. Sila ang mga health workers mismo ang pupunta sa kanila. Ay mabuti naman po kung ganun kasi yung iba ay talagang abala doon sa kanilang trabaho. Walang time for the vaccination. Anyway. No, in the company. They provide in the company itself. In-house yan. Mandatory kasi yan eh. Even in the mall, hindi ka makakapasok sa mall unless wala kang certificate ng vaccination. So we have an electronic certificate na it will show, okay. Kasi ang guard haharangin ka show your vaccine certificate. So papakita namin. So wala kang choice. Dapat wala kang choice kung magpa-vaccine. Magpabakuna din. Sige. Baka pwede po kayong mag-greet, ma'am, ulit sa mga tagapakinig po natin sa Hindi. Ng Merry Christmas. Okay.
Yeah, dito kasi sa Christmas, they don't say Merry Christmas. They just say Happy Christmas. This is how they greet Christmas. You say Happy Christmas everyone. Ayan. So, ganun lang sila mag-greet ng Merry Christmas. Okay. Sige, advance Happy Christmas po sa inyo dyan sa India at ingat po Sa inyo kayo. din lahat dyan. Maraming salamat Thank you sa po, ma'am. pagpunta ko ulit. Sige, Okay. thank you so much for joining us. Maraming salamat kay Mama Princess Manalese Patel from Gujarat, India. Medyo malayo-layo ini siya sa dutang na tawhanan ni Miss Universe 2021 na Harnaaz Sandhu ang Punjab. So, galing nga duway sila ito nagkabantay, Bombo Jazz, no? Why sila talaga bantaya sa mga pageant, sa mga Miss Universe. That is why ang ilagan niya nga pageant is Miss Diva, not Miss Universe India. So, dariya sa Miss Diva, dari nagadaog si Harnaaz Sandhu from Gurdaspur, Punjab, India. Bata pa ni siya, 21 years old. Pero nagpadangat naman na dari sa pagpanginbulahan si Prime Minister Narendra Modi sa sining pagdaog sa model and actor nga si Harnaaz Sandhu. Sige, bumukim. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Okay, iba na nga mga pungsod. Kadtuan naman naton sa iba naton nga mga public affairs program. Kanami manino nga nagalibot agad sa bilog nga kalibutan. Para nga makashare man na sila sa mga bagay nga why naton nahibaluan. Angot sa ilang selebrasyon sa adlaw sa Pasko. Tiang dito sa Maya, India, kalaban na nagid sa Diwali na nila. Diwali Festival nagligad ang bulan sa Nobyembre, wala? Nga nagkasaka ang air pollutant sakay sa kalawig-lawig nga palok-panay. At mga fireworks dito nga nag-contribute sa pagsaka sa level sa air pollution. Pero kada country depende man sa relihiyon, kagay syempre sa tradisyon nila, may mga kaugalingon ng mga pagpaagi sa pag-celebrar sa adlaw sa Pasko. Sige, so thank you gid sa aton nga mga Bombo correspondents. Ang time subong sa may India alas 7:15. Because alas 2 we are 2 hours and 30 minutes nga ahead sa oras nila. Sige, kolabo sa nang aton nga tiyempo dari sa babangalaga isang Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Delegate lamang sa matutuod nga numero 1. Ang masunod nga weather bulletin, bantayan natin alas 11 karon sa Saudo. Opta na kita buwas sa maman sa gyapon nga oras. Sa katapusan, ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Bombo